Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuya ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo bagaw, may nilang ang tulang awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa atin ko. Aming ligaya na pag may mamating, at namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs
need your helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo, Bombo Radyo. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mahidaiton nga Merkoles, kag malipahan nga pagpamati sa inyo tanan. Dayawon nga pasalamatan nato ng aton mahal nga Diyos sa tanan niya nga kaayos sa aton. Sa gihapon, sa ngalan sa mga Madres and Daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano, nga nag-aabi-abi naman sa inyo sa sining kaagahon diri sa aton programa. Malipahan nga pagpamati sa inyo tanan. Subong adlaw, Merkoles, Agosto 9, kapistahan ni Santa Teresa Benita de la Cruz, Birhen kag Martir. Magkalipay ka maginugyaw kita, kayang Ginoo sang tanan, nagigugma sining Birhen nga santos, kag mahimayaon. Mangamuyo kita. O Diyos sang amon mga katigulangan, imo gintuytuyan si Santa Teresa Benita, isa ka martir, sa pagkilala sang imo anak nga nalansang sa krus, kag sa pag-ilog sa iya, bisan pa tubtob sa kamatayon. Itugot nga paagi sa iya pag-ampo, ang tanan makakilala kay Kristo nga manluluwas, kag paagi sa iya, makaagom sang walay katapusan nga himaya. Siya nga nagakabuhi kag naghari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton karon ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 15, versikulo 21 tubtob 28. Si Jesus naghalin sadto nga duog, kag nagkadto sa duta nga nasakpan sang Tero kag Sidon. May isa ka babae nga Kanaaneyo nga nag-abot halin sa sadto nga duog, kag nagsinggit. Ginoo, anak ni David, kaluoy ako. Ang akon anak nga babayi, gingamhan sang demonyo. Apang si Jesus wala magsabat sa iya. Ang iya mga gintutunan nagpalapit kag nagpangabay sa iya. Pahalin na siya, kay nagasinggit siya sa likod naton. Nagsiling si Jesus, ginpadala ako para lang sa nadula nga mga karnero sang panimalay sang Israel. Apang ang babae nagpalapit, nagluhod siya atubangan kag nagsiling. Ginoo, tabangi ako. Nagsabat si Jesus, hindi nagakaego nga kuhaon ang tinapay sa mga bata, kag ihaboy sa mga ido. Nagsabat ang babae, Matuod gid Ginoo, pero ginakaon sa mga ido ang usik nga nagakalahulog halin sa kalanan sang ila mga agalon. Si Jesus nagsiling sa iya, Babaye, kadako sang imo pagtuo.
matuman ang imo ginapangabay, suno sa luyag mo. Sadto nga tion, nag-ayo ang iya anak. Sa aton pagpamalandong karon, ginakalipay man naton nga makaupo diri si Reverend Fidel Talabon, OMI, isa ka deacon sa Congregation sang Oblates of Mary Immaculate o kon OMI, nga subong na assign sa Our Lady of Guadalupe Parish, Masiag, Bagumbayan, Sultan Kudarat, Archdiocese sang Cotabato. Maayong aga, Reverend Fidel. Madamo gid nga salamat, Sister Mercy, kag isa kapag tamyaw sang maayo nga aga sa imo, kag sa tanan naton nga mga tigpalamati sa kahanginan. May ara bala kamo nga ginapangayo sa Ginoo o ginaampo sa Ginoo, nga kung kaisa daw wala niya ginapamatian. May mga tion sa aton nga kinabuhi nga may ara kita handom matabo. Makapasa sa exam, kaayuhan sa may sakit, kadaugan sa kompetisyon, kag iban pa. Kag sa atong pagpangayo sini sa Ginoo, daw ginapabungol-bungulan niya kita kung kaisa. Ang atong mga pagbasa subong nga adlaw naga-remind sa aton nga ang Ginoo nagasabat sa aton mga pangamuyo. Pero ang aton pagpangamuyo kinahanglan kaupdan naton sang madalong nga pagtuo. Sa una nga pagbasa, nagpahayag ang Ginoo sang pagkadismaya sa mga Israelinhon. Bangod kay biskan, iya pa sila ginpromisahan nga iya igahatag sa ila ang tanan nila nga ginapangayo. Madamo gihapon nga reklamo, puro sila reklamo. Pero sa Ebanghelyo, si Jesus natandogid tungod sa madalom nga pagtuo sang babayi nga taga Kanaan. Abiskan pa ginsulay ni Jesus ang iya pagtuo, padayon siya nga nagasalig, nga siya pagapamatian sa iya handom, nga mag-ayo ang iya anak nga babayi. Ginaupdan man bala naton sang madalom nga pagtuo ang aton mga ginaampo sa Ginoo. Kung kaisa ang aton pangamuyo, manabaw. Kasubong gani sang siling sang isa ka pari, do pamatyaga naton kung magampo kita, nagagrocery kita kung mangayo kita sa Ginoo. May ara kita madamo nga mga petitions. Lord, gusto ko sin amo ni. Lord, gusto ko sin amo na. Kag gusto naton masabat initanan sa lalong madali nga panahon. Kag kung hindi gani matuman ang aton gusto, dayon kita sunggod sa Ginoo. Ang pamangkot, nagahatag man bala kita sing higayon, agud mapamatian naton ang Ginoo. Ubasi kasubong kita sa mga Israelinhon sa una nga pagbasa, nga puro lang reklamo kag kulang sa pagsalig kag pagtuo sa Ginoo. Mga utod, ang Ginoo wala nagapabungul-bungol. Siya nagapamati sa aton mga ginapangayo. Pero kinahanglan nga ang aton tagipusoon sinsero kag matuod sa aton ginapangayo, kasubong sang babayi nga taga Kanaan. Subong nga adlaw aton man ginasaulog ang kapistahan sang isa man ka babayi nga si Santa Teresa Benita de la Cruz, o mas kilala bilang si Edith Stein. Siya wala nagatuo sa Ginoo sa umpisa, pero sa mga pagbasa niya sa mga buhat ni Santa Teresa de Avila, siya nagpabunyag sa pagtuluohan nga Katoliko, kag nangin isa ka madre nga Carmelite, kaupod sa iya utod nga si Rosa. Kag sila duha nangin martir sa panahon sang pagpatay sa mga Hudyo nga gitawag nga Holocaust sadtong World War II. Siya man isa ka modelo sang madalom nga pagtuo sa Ginoo, nga biskan tubtob sa iya kamatayon, iya gintindugan ini nga pagtuo sa Ginoo. Kabay nga sa aton pagpangamuyo, aton usisaon ang aton mga kaugalingon. Kung kita bala angay, kag dapat man nga pamatian sang Ginoo. Kasubong sang babayi nga taga Kanaan, kag kasubong man ni Santa Teresa Benita de la Cruz, ang aton pulong kag buhatani ang mangindako nga ehemplo sang matud-tuod nga pagtuo kag pagsalig sa Ginoo. Amen.
Madamo gid nga salamat Reverend Fidel sa imo nga pagpaambit sang imo reflection diri sa aton programa sa kahanginan. Kabay pa mga kauturan nga makita man sa aton mga pulong, buhat ug ehemplo ang matuod kag sinsiro nga pagtuo sa Ginoo. Mga kauturan, ipangamuyo man naton sa Reverend Fidel Talabon kag ang iya palaabuton nga ordinasyon sa pagkapari sa October 21, 20 matanon nga luyag makilala kag makig-angot sa mga pari kag brothers sang Oblates of Mary Immaculate o kon OMI. Pwede ka mo mag-contact sa LFB page OMI Philippines Das Vocations o kon mag-call or text sa numero 090-535-20869. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intentions sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilope Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches.
Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas sa Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Subong nga adlaw sang Miyerkules, pet sa 9 sa bulan sa Agosto sininga tuig 2023. Kag sininga aga inyo mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa ato nagapanguna nga mga balita, sa balita lokal, kahapon ginpatigayon ang State of the Province Address o kon ang SOPA ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bonglacson nga naglawig sang masobra isa ka oras. Ginpatigayon ini sa Session Hall and gintambungan sang Vice Gobernador ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, mga board members kag mga department heads sang provincial capital. Wala dito no sang mga alkalde nga nagatambong bangod nga mayara man kuno sang Zoom or mayara man bala sang live stream sa provincial government page.
Tingin patpato sang gobernador ang pila ka mga accomplishments sang provincial government at the same time ang mga plano pagid sang administrasyon sa palaabuton. Ginpatpato no ni Gov ang mga challenges balangan atubang tabat may mga pagpasalig man ang gobernador like sa bahin sang rice production mayara kita sang nagakaigo nga supply and sigurado bala ang aton nga food security tubtob matapos ang tuig. Sa bahay naman sa mga kasapatan, mga livestock, especially ang aton bala nga pagpakibato sa African swine fever kay ti madako-dako gid ang halit nga gintuga sang hog mortalities no dire sa mga baboy naton sa probinsya sang Negros Occidental. Di ba dayon ang aton nga pagpakibato sa African swine fever and actually kung makitaan ta no nang ara na lang gid sa 1 digit ang nagaka-record nga hog mortality so far sa nagliligad nga mga inadlaw. Sa bahay naman sa infrastruktura, sa mga healthcare, gipatpat man ini sa gobernador sa iyang State of the Province address. Nalakip man sa plano ni Gov Lacson para sa palabuton nga magatukod bala sining happy house para sa mga rebelde nga nagbalik sa sabak sang gobyerno. Mga former NPAs, no, diri sila magatiner anay sa happy house samtang ginaproseso pang ilang mga papeles sa ilang pagsungka and ini ang ginaplanuhan nga ipatukod or igahamtang sa may Panaad Park. Sa dugang pangabalita lokal, mayara na sang final list sa mga official registered voters ang Commission on Elections Negros Occidental para sa mga kwalipikado nga makaboto sa barangayan sang Guniang Kabataan Elections sining bulan sang Oktubre. Si Reverend Father Orlando Gargar sang Triumph of the Holy Cross, ang parish priest sang Triumph of the Holy Cross, nagtaliwan siya kahapon and may information naging pagbahin ang iyang hinablos nga sa masunod nga Martes, no mga kabombo, Agosto 15 pati kayunon ang iyang lubong. Dito subong nakahaya si Reverend Father Orlando Gargar sa may bahin sang Triumph of the Holy Cross. Dito siya nakahaya and ang iyang lubong is this Tuesday but ang misa pati kayunon sa may San Sebastian Cathedral. Mga alas 2 sang hapon no and then amoy na pagdulong sa iya sa Roslona. Kuha kita sa dugang detalye no natuhoy sa background ni Reverend Father Orlando Gargar sa interview man sa iyang hinablos. By the way, kamusta ang internet nyo mga kabombo? Ang PLDT kaga smart down na naman. Madamo ganis ang mga naga-mention bala sa ilang social media kaya wala malang bala sang notice, no? Gulpi lang ganyan na dula ang connection. Kahapon, karami namin pa sang browse na mga hapon. Tapos gulpi lang, hindi ka nakakonect. Hindi ka nakapadala sang message. Especially kung nagagamit ka bala sang mobile data sa smart, hindi ka gidya ka-connect yan, no? Messenger man na o na Facebook. Asa subong gani guro do, hindi paghihapon, wala paghihapon nakabalik ang connection. Sa bahay naman niya sang wifi, ti hinahinay, gaigod man ang internet. Di kalain bala sa feeling, no? Do permi na lang ni nagkakatabo, no? Last week amo maning natabo, ti pila na naman iko no karelasyon ang mabutang sa ital-ital ang bal nila, ang mga long distance relationship na bala. Ay ti wala bala naka-reply abing ilang mga nobyo, especially sa mga pamatanon kung mga bata pa bala ti importante gid ako no ang maka-reply bala, no? Ang imong nobyo ko nang imong nobya. Pero subong ko amo ning katabo expect na nga normally ang smart may amo ning nga mga ginapang may amo ni bala nga mga nagakatabor mga disruptions. Last week dumiyara to sila gina may naguba to bala no sa ilang fiber something to. But subong so far do wala pa nakapagwa sa information ang PLDT kag ang smart. Sa balita nasyonal, si Senate President Juan Miguel Zubiri ginaduso no ang pagban sa mga Chinese firms sa mga proyekto sang gobyerno. Nagpanawagan man ini nga i-boycott ang mga produkto sang China. Ini may kangtanan sa gihapon sa ginimo to bala nga pagpalupok sa water cannon sa mga Chinese Coast Guard sa mga barko sang Pilipinas nga magadulong lang to kuntani sang supply sa may West Philippine Sea.
So nag-adapt ang Senado sa isa ka resolusyon na batok sining nagapadayon nga incursion sa China kaga naga-condemn nagpatikayon man sang speech gani ang Pilipinas na pabutyag sang condemnation bala kaupod man ang pila ka mga allied countries batok sa ginhimo sining mga coast guard sang China. Pabangangkat pagid ni Senator Juan Miguel Zubiri nga i-boycott man kuno ang mga produkto sang China. Galing kiti kung lang tawon do hindi ini mapos nga imuon, especially suno gani sa ka former cabinet member kay isa ka economist kay ti madamo man bala sang mga import bala madamo sa mga pungsod nga naga-import sa China. Ti ko ang Pilipinas sabi mag-boycott do hindi gin man abi nila mabatyagan bala ang epekto sini. Example lang guro, kumiyara, pagid bala mag-join nga mga other countries, kangay abi, sang Estados Unidos, kiti do kadako gid sa mga significance ni sa Estados Unidos. Pero sa Pilipinas, guro, do dako ang mga epekto sini, kiti sang tinalikdan nga tuig, ang China, do gigin kilala, nga pinakadako bala nga trading partner sang Philippines. Mga $39 billion to o na 18% sang total foreign trade sang pungsod Pilipinas. Dayon kalabanan pagid sa mga imported goods bala nga nagasulod diri sa pungsod ang nagikan sa China. Itong lang taon ta kalabanan magdito sa mga supply na puro made in China bala. So 20% sang total imports sang pungsod is nagikan man sa pungsod China. So kung himuon ang Pilipinas more mga maga-suffer bala sang sa China. Unless lang kung maka-import kita sa mga kinahanglanon naton sa ibang pungsod nga hindi naton ma-import sa China. Hindi ko lang tawon, ang China is ang largest trade partner bala sang pungsod Pilipinas. Yung China nagpagawa man sang statement, hambal nila, handa sila nga padayunon ang paghinon-anon sa Philippines sa pungsod tuhoy sa issue gihapon sa West Philippine Sea. Diplomatic man kuno gihapon nga pamaagi bala suno sa China kay ti suno sa nasambit nga pungsod sa Chinese embassy na luyag nila kung tani ma-meet bala halfway ang Philippines sa ila kag maghimo man kuno sang joint efforts agod nga masuguran ang negosasyon na tuhoy sining ginaagawan nga teritoryo. In the first place, kung tani, wala na bala dapat sa negosasyon, kay ti wala na din sila yadeber, kay ti isang 2016 pa lang, sa ruling sa Permanent Court of Arbitration, ato niya dapat ang West Philippine Sea. Sa dugang pa naton nga balita nasyonal, pila ka mga manufacturers nagapanawagan sang pagsaka sa presyo sang 43 ka mga produkto. Mga hindi magnubo sa 13 to ka mga manufacturers ang nagpasa sang ilang application para sa pagpasaka sang presyo sang 43 ka mga produkto. Nagpasa sila sa application sa Department of Trade and Industry. So ang ining mga products mga canned sardines, condensed milk, evaporated milk, powdered milk, kape. Madamo gid mga mahilig sa kape, instant noodles, bottled water, canned meat, kag toilet soap. Ang ginapropose nila sining mga manufacturers nga price adjustments is 10 centavos tubtob 7 pesos para sa mga pagkaon kag 1 peso and 50 centavos tubtob 9 pesos and 75 centavos naman para sa mga non-food item. Pati kayo ni masakit-sakit ni Ang rason kuno sa mga manufacturer sa pag-request nila or sa pag-propose nila sa pagpasaka sang presyo is nagasaka man kuno bala ang balor sang raw materials. Ba't padalman pa ni sang DTI antes sila magpagawa sa desisyon kung aprobahan gid Manila ang hingyo sang mga manufacturers. Sa balita international, ang mga finalists sang Miss Universe Indonesia Beauty Pageant gin-report ang mga organizers bangod sa ginalegar sexual harassment. Kagipatigayon ining pageant sa Jakarta, Indonesia sa July 29 tubtob Agosto 3. Iduha ka adlaw antes ang crowning ceremony, ginambalan sila kuno sa mga organizers nga mag-uba maghublas para sa body check. Kaya rason sa mga organizers kikinanglan kuno bala nila i-examine ang mga scars, kumiyara abi sa mga scars, kumiyara sa mga tattoo bala sa lawas ining mga contestants. Di paninduga naman niya sa mga abogado sining mga complainants nga wala man niya sila ginpaibalo nga may amo ni gali nga procedure. Una pa lang kayang plano man lang kuno is mapatigayon sila sang fitting.
Ang 30 ni ka mga finalist gin subject gito sila sa body check no gipobla sila and 5 ang ginpicturan ginkuhaan sang litrato ti do makaduluda bala no 7 to sa karon no ang napasaka na sang reklamo kag ginalauman or ginaalantaw nga posible madugangan pagid ang mga candidates nga magapasaka sang reklamo na tuhoy sining issue or sexual harassment. Sa karon ginaimbestigaran pa ini sang mga otoridad. Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Checkero nato no ang pila ka mga reports nga natipon ni Bombo Gracelyn Lubaton ang sitwasyon subong nga kaagahon sang syudad sang Bacolod and especially natuhoy mabala sa update no kay Reverend Father Orlando Gargar, ang parish priest sang Triumph of the Holy Cross kay may pahayag to ang iyang inablos no ang iyang inablos malapit man sa iya natuhoy sa background man bala no ni Reverend Father Orlando Gargar. Kay ang Triumph of the Holy Cross dira kita nga daan mga kabombo nagahook up bala. Dira kita nagapatigayon sang coverage sa aton nga misa kada Domingo no mga 7 AM na di ginapatigayon ang misa ay nagahook up kita dito sa ila before ang Good Morning Philippines. And then after na sang misa naga-interview man kita sina no nag-interview man ang Bombo Patrol naton didto ngato dito sa may Triumph of the Holy Cross kag amo na no ginapamangkot pag itong further details ti humalin sang bulan sang Hunyo si Reverend Father Orlando Gargar siya na to ang parish priest sang Triumph of the Holy Cross mga duha pa lang gani no ka bulan mga 2 months pa lang siya nga na-assign didra although before ya madamo na siya sa mga assignments na nakilalain man nga mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. For 2 months, si Bombo Grace man na ang naka-assign dito no, sa may Triumph of the Holy Cross. Siya man ang nag-interview kay Reverend Father Orlando Gargar. Sige, checkero naton sa piya ka linya. Sige, nagapakigangot kita ng mga kabombo kay Bombo Gracelyn Lubaton. So sa karon dito no nakahaya sa may Triumph of the Holy Cross si Reverend Father Orlando Gargar. Ti karon ta kung open man to bala for public viewing ano nga mga adlaw kag kung may patigayunon man nga misa didto sa Triumph of the Holy Cross antes ang iyang lubong sa Agosto 15. Sa adlaw na siya sang Martes, next Tuesday no mga kabombo. And next Tuesday, so sa nasiling tanan no, ang misa or ang antes siya bala ilubong no, ang misa is patigayunon sa may San Sebastian Cathedral. And napalabot naman gani sa pagpakiunong ang Diocese of Bacolod no, and even kita diri sa Bombo Radio nagapalabot gid sang pagpakigunong kag kasubo man no sa pagtaliwan ni Reverend Father Orlando Gargar. Ang iya edad mga kabombo no is 63 anyos. He is 63 years old and sa karon do wala pagid kita sang information no kung ano ang gintunaan sa iyang kamatayon but do ginalantaw nga mayara na siya bala ginasuprer nga asthma mo no mga kabombo do na nga mayara siya sang ginasuprer nga hapo. Based man sa mga nakakilala sa iya but check karon ina naton karon sa report man ni Bombo Grace sa interview bala sa iyang hinablos kay dito malawig-lawig tong interview sa iyang hinablos pag-describe man sa iya bilang family member at the same time paghatag man ino sang tribute kay Reverend Father Orlando Gargar. So he is 63 years old no mga kabombo sang nadulaan siya sang kabuhi sang adlaw sang Lunes. Sang Domingo ti si Reverend Father Gargar pa ni ang nagdala sang misa no siya pa to ang naghatag bala sang mensahe sa Triumph of the Holy Cross ang pamatian ta do wala man gani sang signs bala nga do naglain tong iya pamatsyag ano to siya nang dupagsik pa bala, no? Si Father Gargar. And amo na siya, no? Nakibot na lang gid ang kadamaan, nakibot na lang gid ang tanan subong nga amo na no nadulaan na siya sang kabuhi. But ang iya tong ulihi nga mensahe bala, siya nga homily is manami man to no mga kabombo. Kulang tawon ta ang homily ni Reverend Father Orlando Gargar
last Sundays, amo na to ang iya nga ulihiman nga humili, no? Do amo naman to ang iya panugyan sa mga Kristiyanong Katoliko bala, no? Sa katapusan nga kay gayunan, and amo man ang panugyan niya man, especially man sa mga nakakilala sa iya, kay madamo ini, no? Sang kilala personally si Reverend Father Orlando Gargar, suno man gani kay Bombo Carla, kilala yagid ni personally, no? Malapit gid ini sa ilang pamilya, and maaluwan ini siya klase taho, no, mga kabombo. So amo na siya ang mensahe to gani, no, ni Reverend Father Gargar sa iyang homily sa tinalikdan nga Domingo is about to sa pagpangangkat man bala, no, sa mga Christians nga hindi lang bala magdayaw sa Ginoo kun mayara sang kuara lang sa maayo nga kahimtangan. Kumbaga, ginanoyagin nga i-expect naton ang problema sa kinabuhi kay te normal ina. Amo na siyang iyang do last message man bala, no, last yang homily sa Triumph of the Holy Cross. So nagpanumdum ini, no, nga na ang taho nagaka-experiensya or ang taho bala, no, normal ang pag-atubang bala sa problema, dapat hindi magkahadlok, dapat hindi pagbasulon ang Ginoo. Madamo gin mga kabombo actually ang nagapalabot sa pagpakiunong, especially sa ginpost naman bala, no, nga pagpost naman to kahapon sang condolences man kay Father Gargar, kay ti madamo man bala nakakilala sa iya, and especially nang pari bala, no, servant man siya sang Ginoo. So amo na, no, but we can rest in the fact bala mga kabombo, no, nga ti may purpose si Lord, no, tinagakasubo, nagaupo di kita sa kasubo sang tanan, especially sang pamilya ni Father Gargar, but amo na we can rest in the fact nga may purpose gid ang Ginoo sa tanan nga hitabo, and he has lived his life man, no, sang maayo based man sa mga nakakilala sa iya. Philippine Standard Time 52 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Sige, balikan ta lang na, no, si Reverend Father Gargar. Diri kita anay, samtang nag-aplastar pa to si Bombo Grace Lynn Lubaton. Diri kita anay, no, mga kabombo, kay ti week 3 na, no? Week 3 na sang aton nga swerte sa Palengke 2023 promo. And sang Lunes, no, sang tinalikdan nga Lunes, nakabato naman sang papremyo ang anom ka maswerte nga mga tagdaog sa aton nga swerte sa Palengke promo 2023. Tisubong ara na kita sa week 3. Timiyara kita gihapon sang tatlo ka mga pamaagi agod nga magdaog sang premyo, mga kabombo. So kada Sabado ginalauman gid ini sang aton nga mga entry senders, especially sang aton mga kabombo ang adlaw sang Sabado. Kay ti kung Saturday mayara kita sang ginapatigayon nga market draw, and then mayara man kita sang ginapatigayon bala, no, nga mga games sa Palengke draw. Kadungan inano sang Palengke draw, may ginapatigayon kita nga mga games, and mayara kita sang ginapatigayon nga studio draw. So agad nga magdaog ka mo, no, sa mga kabombo dira naton, magpadala lang sa inyong mga entries gamit ang mga masunod nga proof of purchase. Una, efficacent oil. Trusted ginhawa for sleep problems. Isa ka efficacent oil cover in any size or variants. Pwede ina magamit ng mga kabombo kay ti ining efficacent oil trusted brand gid nga pamanyos kag paborito sang mga Pinoy. Makatag no sang alibyo sa atong ginabatyang nga mga back pain, muscular pains, joint pains kag kung ano pagidira nga mga palanakit sang aton nga lawas. And then ang Knorr broth cubes, no, isa ka empty pack or box ang Knorr cubes on any variant and flavor sang nasambit, no, nga cubes. And then ang Orocan, maayos ang buhay mo, isa ka product sticker or coupon bearing all Bombo Radio promo title. And then pwede man magamit nga proof of purchase ang Silver Swan, soy sauce or sukang puti man na siya, no, isa ka anti-stada pouch or paper label of at least 3/4 holes ang Silver Swan or soy sauce or sukang puti. And our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa kakapon, for every 100 pesos purchase of jewelry, watches, or any pawned item. So ang imuon, isulod ang mga proof of purchase nga napilian sa isa ka puti nga sobre, silyuhan sang maayo, agon nga hindi madula. And then sa guwas ng sobre, isulat ang masunod nga mga detalye, complete name, complete address, edad, cellphone, or any contact number,
Pirma, week number 3 na kita subong ngalan sang proof of purchase ang ginlakip. Title sang promo, swerte sa Palengke 2023 kag ipadala diri sa Bombo Radio Bacolod sa second floor CBS Development Building, Lacson Street, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Hulog lang diri no sa office sang Bombo Radio kung mayara makita sa mga drop box nga nahamtang sa palibot sang syudad sang Bacolod o sa malapit nga mga component cities. Philippine Standard Time, 55 minutos ang nakaliga sa takna alas 4 sang aga. This time, checkaron nato ng mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning. Please come in. Bombo Jaire, good morning. Time of the Holy Cross Parish, medyo madulong-dulong. No? So, subong adlaw, Bombo Jaire, pag-ulagit, abot ukon sa kagilala mga alas 2, alas 3, abot ang release o ordo ng body ni Father or Reverend Father Orlando Gargar diri sa may Triumph of the Holy Cross Parish. So, subong aga, walang di ka persona ang ako sa mga na abdan. Tuwain ka mga lalaki, so sa siguro pa rin tigyan niya. Kasi ang isa, kailang gagawin mo, Cherry. I-improve ko lang ito ni audio. Oo, sige Bombo Grace. Oo, so gina-establish lang nga mga kabombo ng audio ni Bombo Grace para at least mathag man bala mag-abot dira no sa inyo. So ato to siya subong live sa Triumph of the Holy Cross. And suno sa iya no mga alas 3 nag-abot naman dito ang lawas no ni Reverend Father Orlando Gargar. So check karon nato karon ko madamo man dito ang nagbulaw, ang nagkadto dito sa nasambit nga simbahan kung ano ang mga activities wala mga schedule no nga pati kayo nun tuhoy sa haya ni Reverend Father Orlando Gargar. Sige Bombo Grace. Yes, okay na ba mo, Jare? Go ahead. Yes, so again, ari ka diri sa may Triumph of the Holy Cross Parish, kung sa diin bag-ulanggid nga kita nag-abot diri sa mga alas 2, alas 3 sang kaagahon halin sa St. Peter's bala nga gindulong na diri si Reverend Orlando Gargar Bombo Jaire kag diri sa sulod sa simbahan na plastar ang iya sini nga lawas kag mayari diri sang nakahanda naman nga daan for siya mag-abot bala ang iya sini nga picture no diri sa kilid nayon sang simbahan kag gihari lang gid sa tuo nga bahin no kung makatubang ka sa simbahan mo po Jaire mag-abot ka diri bala sa tuo lang nga bahin na plastar ang iya sini nga haya kag ikiti subong lang man nga kaagahon nag-abot mayari man diri nga mga persona, mga pamilya, posible nga pamilya nga nagatinir man diri no sa kilid bala sa simbahan may mga canopies diri ko sa diin magatinir ang mga maga-visit sa iya o kon maga-wake no sa iya sini nga lawas man kagati subong angkot ko tadani sa duha diri ka mga sirs o Bombo Jaire. Oo, kay pa Sir, good morning. Bombo Grace kung open sila dira bala adlaw for public viewing man. For the information man nga makuha naton kay para nga madugangan man no ang mga utod ta bala kay ti ang ibang pakaybalo wala Bombo Jaire. Kay unexpected ini kagapon or sa naligan nga magabi kay sa Domingo nakaupod ko pa si Father, interview ko pa siya. Ano nyo si Father? Magulang. Mag-utod. Kamo, 3. Oo. Bali lang git. Do kasilaw. No. Sir, anong pangalan ta, sir? Police Bernard. Bernard. Oo, si Sir Bernard. How about sir, ikaw? Artemio. Si Sir Artemio. So, pila ka matanan ka mag-utod, sir? Siyam kami. Siyam. 3 ka babae, 6 kami kalalaki. Oo. Ay kapila si Father. Ika-6 na siya. Siya pa lang ang nag-rest in peace. Ay, oo. Sa siyam ka mo. Bali, magulang mo sa sir?
Dason ko sa iya. Okay, kapila siya. Ikanom, no? Ikanom, ikapito ko. Ngini kasyam. Ay, okay. Pinakamanghod. Oo. Bali, sir, saan lang kayo nag-abot, gid? Alas ano, gid? Mga 3 o'clock. Okay. Saan sini nga kaagahon? Hindi isang hapon. Sang hapon. Okay. So, sorry, Mamo Jaire, sang hapon, kayo nag-abot dire sa simbahan. Okay. From St. Peter's, Rolling Hills, Bombo Jaire. Sa, sa Alihis? Sa Aliso. Okay, sa Alihis. So, sir, bali pila di kadlaw magatinir ang haya ni Father? Ang plano namon, ilibing siya sa Tuesday. Sa diin? From here, dalo na siya, na dito sa katedral, tapos may misa to siya. Tapos dito sa Ruslon sa Bata. Dito siya Ilubong. Oo. Bali, kompleto ka mo di sir nga siyam? Kumplito kami nga siya. Nga walo. Nga walo. Ikasyam sa iya. Kaya ang parents namon na why na mga parents na Oo. Pero taga-diin ka mo ya, sir? Taga 25 ka lang ba? Taga Mandalagan kami. Pero may sarili na nga pamilya. May kanya-kanya na kami lugar. Oo, pero diin, di ka mo yagin bata, tanan? Sa Barrio Gait, Ibi Magaluna. Taga-Ibi Magalona? Oo. Original Ibi. Original ginanamon yung lugar. Oo. So, bali, ang information nga aton siningi pa nagman sa atong mga kauturan, sir, para makabalo sila anong mga na preparahan or kung ang inyo sa nga istoryahan sa public viewing, sir? Wala pagin man kami kuan kay ti sa subong na kuan ginamo na pagadulan ni Padre kaya daw gulpi lang bala. Panawag ko siya, Padre. Oo. Gulpi lang gali, no? Sa nung last nyo nga istoryahan? Ang sakon guro a month ago before siya mag-transfer dere, pero ang brother ko daw pero na diga. May kadiga ka to, sir. Sir Bernard naman, di ba mo Jaire, no? Ang kamanghuran sa ila. Oo, sir, saan ka mulas ka ng istoryahan? Ang kwan to sang daw first week sang subong August, daw August 1 ko dinagadto siya. August 1. Oo, ikaw yang utod nga nakaistorya siya fresh pa August 1. Nakakuan mo ko siya nga nakakuan mo ko kung kamusta sa niya. Nakaschedule do sa mapa doktor sa mo. Makatus doktor ti niya way pamangkin makuan nga iyang kuan nga kung anong iyang kuan si doktor kay way pa man sa kuan mo kay gaplano sa tayo mapopera sa biopsy. Biopsy sa heart na. Sa heart na niya. Ano kay ginabat siya ni Father? Ate mo ginang heart niya kaya mo na po isa din sa mayo ka ginawa daw hindi sa bla gusto sang pulyot damo tao kay daw mawadan sa angin nga kuno tiya mo nang kuan niya mo naging pili parokya gurong gamay kay para daw jutay lang tao hindi na sila mga nagko nga parokya kay daw nabudlayan siya. Gani man. Sige. Bali, sa pagkakilala nyo siya bilang utod, ano ang iya sini nga mga personalities nga ninyo malimtan, ma-describe nyo? Ang isa ako lang ma-describe ko kay Padre nang ang iya lang niya nga pinangkuan ginamon siya niya nga hindi sa bla gusto nga Arab lang nga may paano siya sa isa ka tao lang parnabi nga siyempre is Padre damon sa kilala mo sige dere buligi ko na bisa kuando hindi sa bala gusto sa mga palakasan nga kuno hindi na siya gusto kabisan kami nakigan nyo na yung kuan kag isa nga dre sa simbahan ko di na sa masay hindi sa gusto nga permemento magato siya kinuya na sa mga tao kay di tao ganok mo di sa kuan man di sa gusto masilingan di ka tulog ka sa gabi sa hindi na papuliho niya ka na hindi ka din mo kuan na doon na sa hindi sa kuan daw conservative sa kayo nga kuan hindi sa gusto nga may makuan tao siya nga muna Sa gusto may isyuhan. no may siyan sa kuan naman nga kuan Okay lang man sa inyo. Ati uy pag kuan mo singing isang dito na sa Nigaran mas ling makuan ko tayo der basta mo puli hindi ka din mo kuan manok di man puli to sa balay
Hindi na sa gusto nga mga monake daw, pansya daw. Mas special treatment ka mo. Or na siya, may yung kasi si sa katao nga may, daw may kwan ka bla kayo, usap nga pan, di na sa higa niya ka na. May panaw lamang sa kwarta kay mangirit na sa nga kami mo, tod lamang sa kwarta mangirit sa pagkonsiling nga masing dali buligi ko da sa muning nga tao, way na higa niya kasi na. Oo. Hindi na sa gusto nga Hindi siya gusto yung padrino system. padrinos, hindi siya gusto. Ilabi na gid pagutod ka mo. Oo, magutod. Kaya kung siyempre damon sa pangilala, si Derbulig, ito tapos mo kilala, piga niya kami hindi sa gusto. Hindi sa gusto sa molestya ang inatawag. Ginabiliban mo man, sir. Oo, pero din siya bulig sa akin. Alam mo ni siya. Nagay naman nagulpihan ko nga sa tanan ko to ngutod sa gining daw kung sa kwan daw matawag naman nga why ka kwan siya nga kung basta may problema lang siya kung open yun sa kwan. Sige. Kay Sir Tem, yun naman yung last mo, share. Anong malamdaman mo? Sir, kay Father Gargar. Madamdaman ko siya, ti daw siya sa simple lang siya nga tao, wala? Oo. Ang pinaka gusto niya lang, nga kung may kinanglan ka sa iya, diretsoon mo lang siya. Hindi sa gusto, wala nga mapapati-pati ka. Basta pag may needs ka, hindi ka mauya sa iya pagkanto. Oo. Kaya siya ang iya, amo mo na lang gusto niya nga magkuhan mo, nga matabo na. Para pag may needs kami, kung sa bagay talaga, sama lang kayo Kung may kinanglan kami sa iya, especially sa mga financial nga kuando wala man masyado problema kaya nga mo isa as a family mo nang isa nga donate law kami makadto kami siya then pero pag-abot ni nato kabalo man kami nga nabatyagan niya nga palangga man sa namon kag palangga man kami galing tang iya bala isa pangguto niya ka maano ka di ari man ka di at masiling kailangan nga pero pasyal kay Idlaw mo kami sa iyo. Kag saya makita mo, permin siya seryoso mo. Amo na bilangan daw, kada mo sa suplado. Pero kung makilala mo siya sa totoo yan ang pagkatao, simple lang ni saya, kag mabinuligon ni saya. Momo Hindi lang niya Grace. sinisamon, kundi sa mga tao, sa iya palibot. Yes, Mamo Jaire. So, Pwede ta ma-verify, Bambo Grace, ang activities, rabi kung open sila for public viewing, kag kung sa Tuesday, man tuod, no, ang lubong ni Father Gargar. yes. Sir, open gid ka mo yan for public viewing, no? Kita mo gidaan na ano ni si Father, na anhan ba lang ang mga areas, no? Serbisyuhan? Kung sa amo na akuan, Oo. Pero wala pa na-decidean kung pila ka adlaw. wala pa Before siya na lubong. decidean. Oo. Pero mas namin tani ang ma-interview nyo ang pinaka-close gid sa iya ng mga utod naman. Kaya sila ginaya nakakilala gid kay Padre kay kami talagsama namo. Kaya before kami siman kami abroad kami. Oo. Magangamon nga kada ng bakasyon pero hindi man. Pag-ari kami din, hindi man kami pirmi kakitanay. Pero sila sila gid ang nakabalo kag nakapan kay Padre kung ano si Padre ka. But, confirm na sigurado sa Tuesday siya ito po. Sigurado na sa Tuesday. Oo, sa Rose Dawns. Oo. Sa Bata. Sa Bata. Yes. Mama Jaire. Pero may ari ka diri nga interview with his niece. Oo, niece. Ni si Ma'am Ami Grace Gargar. So, ang hambal dira ginsay-saya kung paano natabo nga si Father nagtaliwan bala dason syempre ang pagkatiyo yaman sa iya sa mga hinablos Babo Shaire. So Babo Shaire aton pamatian. Sige. Bambo Grace, pamatian tayo na bit, no, ang interview sa hinablos ni Father Gargar ket i-close yaman ini nga hinablos ipamatian ta lang sa nga ang malipot lang no nga bahin man kay tinakatag na madira sa statement ang yaman duha ka mga utod bala no Bombo Grace. Yes. Madamo-damo Yes, sila Bombo galing Jerry. nga magululutod Bombo Grace no and ginalauman nga siguro mapauli gid ang
mostly sa iya nga mga utod. Sige, ara na pamatian ta ang utod or ang hinablos no ni Father Gargar, si Ma'am Ami Gargar. Wala tanan ka preparar. I mean, kabalutan nga may ginabatsyag siya, kag may ginabatuan siya nga masakit. Pero nagbaskog, gusto mo kay kung ginalayo mo siya, gikapa-admit sa hospital. Pero ti nakibot kami, kay ti wala, taya ka preparar tanan. Kay nagkamisa pa siya kagapon, kanami pa siya homily. Tapos nang nami pang among pag-part ways, kay gahambal siya kung layo matsyag niya. Sa Monday, naka-attend pa daw siya meeting for the car for gate do sa iya ka car sa bilog sa Alangilan. Then nami daw kaon niya sa lunch. Tapos ang gabi nagtipon pang mga pare kani Father Aris, ara pa sila nagstay in host niya pa. So nag-late iya dinner. Nagsaka lang siya sa kwarto. Kag nasa pala siya gigda, pero gintry ginamon nang basta i-revive pero nang tulog kag tawhay. Okay kami happy tayang ingkuha siya ni Lord kay masikapoy na siya sa ginbatsyag kay malawig or may ginaagyan siya. There's even though nga servant ka ni God, as human being, there is also the fear of death, no? And even if He speaks of life after, hindi ta na madula sa iya. So, may ara man pain nga he's trying to facade kay gusto niya, you don't want na mag-worry siya tao. That's the kind of person he is, di ba? Na balaan tagin niya ever since hindi siya makaul sa ibang nga tao. Mayo lang na iya nga dugi na try gid best nga wala siya favors nga ihatag kay he's a strong person, kaya niya tanan, very independent. That's the personality ginapakita sa tanan. So, sa pagkataliwan niya, wala pa, he will never be ready, no? Kaya labi nagit sa amon niya nga, kinablos niya nga. Nagdako kami, palanggan. Ang akon ayaw ka po, halina siya. Ang picture sa amin kami sa gamay. Nagdako kami apigado, pero wala, ikipabat siya apigado kami, kiging paskwela kami sa mayong eskwelahan. Kami kiging maguluto na 3, ang iban ko man nga pakaisahan. Tapos kung tanan nga major decisions ko sa life ko, haragin siya. Kaya nagwa ko lo, happy gina siya because another reason nga nagwa ko lo. Kay tungod nga sa una sa Victorias, kapakaon na siya sa mga priso. Di nurse pa lang ko na that time, nursing ko, na ako na gina-assign sa clinic sa Victorias. So gaupod ko na da siya kakaon, kung kapanyaga ko na while kahulat kami sa mga bata. Pero ang pinaka namin nga significant memory yan sa talang ng mga parishioners niya sa mga officers naman sa church, ang pakaon niya sa mga piso, din abtan na siya sa Jubilee year. Sa Jubilee sa Biblia, ginadula na din tanan nga utang, kinapagwa tanan nga priso, kaya sa amula na nga year nga gina-allow sila freedom. Sa pagpakaon niya sa priso, gamba siya nga tani, no? Next mission niya, ano pa ko na, innocent ka pa, college ka pa lang, ang tanan, naman niya tani, no, eventually, ang mga tao nga hindi ma-represent, mabuyan, mapadula ako na, nag-register lang guro sa mind ko. And then I think he was touched when I said na, Dad, nagloko. Amo na, pero may yung action, si Father Gargar is plado, amo na relationship to, mahal na konde, kag prinsipi Sedi, na kay, hindi mo na siya makita with emotions. So nabatian mga kabombo no ang kabahin man sa nga pahayag ni Ma'am Ami Grace Gargar ang hinablos ni Reverend Father Orlando Gargar. Ti emotional gid no si Mama Ami kay ti santo man siya pagistorya malapit gid ini no sa iya nga tiyo si Father Gargar and grabe man bala ang suporta no sa ila sang iyang tiyo even sila nga pag-eskwela halin sang gamay ini hasta man sang sila ang nagdako suno man gani kay Bombo Carla nga sang nakagraduate ng iyang mga inablos gipimuan niya gina sang tarpaulin no kay ti proud na proud gyud siya bala nga nakatapos sa pag-eskwela ang iyang mga hinablos and amo na siya mga kabombo no nang gin-confirm man to sang mga utod di Father Gargar ti madamo-damo man sila galing nga magululutod no nga ang iyang lubong is patigayunon gid man sa adlaw sang Martes and subong no ato dito nahaya ang iyang lawas sa may Triumph of the Holy Cross. At open man siguro pwede man dito makakadto no ang luyag man bala magbisita, magpalabot sa ila pagpakikunong sa iya nga pamilya. Balikan naton si Bombo Gracelyn Lubatona. Mabo Jere.
Yes, sa Bombo Jaire, may ara gali sa nabatsyag na si Father Gargar, no? Meaning COPD, bala? Chronic obstructive pulmonary disease. Tikambal sa ginablo siya sa matawag wala gid sa kapangaya siguro tabang. Tulog na siya. Tapos bakit nga unexpected. So sa i-share ko lang man lipot, no? Sang Domingo. Okay pa man siya Bombo Jaire. Actually last yang mass or hambal sa ako, hindi ko sa ako napagtawagan nga very reverend father. Gusto niya father. Father, kay father. So wala ko expect. Medyo nasubuan gid ko eh. Amo gani ba mo Grace? So na gali no na taliwan si Father Gargar sa yaman nga pagtulog Bombo Grace, doon mo na siya. Yes, so katawhay bala Bombo Jaire, wala sang struggle nga grabe lang nga struggle compare sa iba nga gabatsyag sinisang COPD. Kay may problema ka sa heart ni mo kung sa uron mo bala. So amo na baka simot ka lang mga smoke bala, tapos mga baho, gakapektuhan ka man kag kung makapoy ka Bombo Jaire, mabatsyag ka gid. Sige Bombo Grace, isundan ta lang ni kung may mga dugang pagid nga updates, especially man sa haya no kag sa lubong ni Father Gargar. Thank you gid. Yes, Bombo Jaire. Live kita diri sa may Triumph of the Holy Cross Parish. Ini si Bombo Grace and nabato nag-report para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton live didto no sa Triumph of the Holy Cross sa subong nga aga. Philippine Standard Time 17 minutos na nakaligad sa takna 5 sang aga. Dugay-dugay no pagbalik sang atong palatuntunan may pila pagitita ka mga topiko nga pagadiskusyonan. Standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure. 21 minutos na nakaliga sa tak na alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong panatuntunan, Bombo Reports First Edition. Mayara na sang final list sa mga official registered voters ang COMELEC Negros Occidental sa mga qualified bala no nga makaboto sa barangayan Sangguniang Kabataan Elections nga patigayunon sa Oktubre 30. Sa press conference ang impatigayon sang COMELEC kahapon no COMELEC Negros Occidental, 2,147,725 ang mga regular voters. Samtang 660,709 naman ang mga sangguniang kabataan voters diri sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. So far, almost prepared naman no ang COMELEC Negros Occidental and maipagwa sila gani nga resolusyon bala natuhoy sa vote buying sa barangayan sangguniang kabataan elections. Ining vote buying do halin pa man isang unang do mambal tabla hindi bala madula-dula how? Ginabawal pero mayara gyapon. Di samtang nagadugay naga-innovate man kita nga daan bangod sa teknolohiya, no? Bangod sa technology. So aside sa cash, kwarta lang yatag, iga-monitor man sang COMELEC ang mga GCash o kon ang mga mobile apps na bala for payments, mga bank transactions, money remittances, kaya pwede man din ako no pagyan bala sang vote buying. Very naging nga daan subong bala no ang aton nga technology. Even ang iban gani bala nga nagapanglimos ko no nagagamit na lang sila sang GCash. Makita lang nilang QR code. Di mayara no sang tagsa-tagsa man nga mga penalidad sa sini nga mga offense. But normally do wala man gani nagakadalman kaya suno gani sa Provincial Elections Officer si Attorney Ayan Liana Noria kulang bala sa ebidensya and nagakadula man ang mga witnesses tuhoy sining may filean mabiabi kaso sa vote buying wala man normally nagakadalman. But naghatag ang COMELEC sang warning nga election offense gihapon ang pagbaligya sang boto. So, ang election period and implementation sang gun ban is pagsugod no sa Agosto 28 tubtob Nobyembre 29, no August 28 to November 29, and then ang filing sa Certificate of Candidacy will be from August 28 to September 2. Starting September 3 until October 18, ginadumlian no ang campaign na ang pagpangampanya balo no ang campaigning. Kay ti ini ang maghahatag sang ligwa para sa campaign period nga magasugod sa Oktubre 19 tubtob sa Oktubre 28. And then ginadumlian liwat ang pagpangampanya humalin sa Oktubre 29 tubtob sa Oktubre 30 kasubong man ang pagbaligya, ang pagbakal kag ang pag-inom sa makaulubog nga ilimnon. So mayara no sa liquor ban October 29 to 30. And then sa adlaw sa eleksyon October 30 ang amo na ini ang pagboto no. It will be from 7 AM to 3 PM. And then after sa pag-isip kapag canvas bala no sa mga votes ang mga winning candidates iga-proclaim na and immediately iga-proclaim ang winning candidates
after no matapos ang polls, after nga matapos man ang counting and canvassing sining mga boto. Sa ulihing adlaw sa pag-file sang SOSE sang State of Contributions and Expenditures is natala na sa Nobyembre 29. Tanan nga mga barangay, no, mga incumbent bala sa karon ang tanan nga mga barangay ang sangguniang kabataan officials dapat magpatigayon sila sang inventory sang government properties, no, nga nakakustudiya bala sa ila and dapat i-turn over ini nila sa mga magasunod nga mga barangay opisyales, sa mga opisyales ng barangay not later than November 30. So, no, sa COMELEC, dapat hulton anay or hulaton anay nila no, ang filing sang Certificate of Candidacy which will be this August 28 antes magpagwa ang poll body sang election watchlist area. Ang mga areas bala nga mahambal naton nga mainit gid bala or dapat balantayan bala or sa color coding pa red bala, red areas. So hulton anay ang pagpagwa sang or hulton anay no ang filing sang Certificate of Candidacy agud may baluan kung sino ang mga mapadalagan. Kay ti isa ini sa mga factor no sa pagdetermine man bala sang election watchlist areas, of course aside sa presensya abi no sa insurgency sa isa ka lugar, ti may baluan pag na sa mga magapadalagan no kung sino ang magapadalagan o kung may mga kontra bala. So amoy na siya no ang mga updates sa Barangay Sangguniang Kabataan elections. Subong gani damo kita sang nakitaan sa social media ginapanawagan an ining SK debates no magapatigayon kuno wala dapat sang debate sa mga magapadalagan sa Sangguniang Kabataan. Inisubong, gina-share, inisubong, kag ginapanawagan ini sa social media, agod balang ang mga magapadalagan bala no, mapabutyag nila, ang ilang mga ihibalo, kag ang mga ma-offer abi nila, ma-propose nila, ma-suggest nila ang mga solusyones na tuhoy sa mga issue sa karon diri sa sosyedad. Especially diri sa aton nga pungsod. At least mapakibayin bala nila ang ilang mga platforms no kag kung ano ang ilang mga plano. Kay ti kung lang tawon tanong mga kabombo, ang mga pamatanon subong no ang generation tabla subong no very active. Kung term pa gani bala lang term woke generation gani bala no nakahibalo sang mga kinamatarong nila. Basta hindi lang masobrahan no kay ti mayara man times nga nagakasobrahan na bala. So dito so ining SK debates kay ti ko lang tawon ta hindi man bala nga daan joke o kon lang ulango ang pagpadalagan bilang SK officials, especially kung SK chairman ka no. Dapat arang may plano kagid bala para sa barangay no, may plano ka para sa mga constituents, para sa mga pamatanon. Hindi kaya maklaim ka lang yasang posisyon no, i-acknowledge mo lang for the sake of pangalan no, mabaton lang bi allowance, ma-avail lang sa mga benefits, kay lapit kay amo ni, lapit kay amo to, wala man sa may ginahimo nga proyekto para sa barangay. So dapat maihibalo gid bala no ining mga magadaog as SK officials sa mga nagakatabo no diri sa sosyedad, diri sa pungsod Pilipinas, sa komunidad no kay ti agud may baluan nila kung ano ang mga projects, kung ano ang mga activities ang ilang hatagan sang pagtamod. And of course dapat may tagipusoon gid no sa pagserbe, sa pagserve. Kay ti kadamo sa nga pwede nga mahimo sa barangay, no? Dako man akon gamay ang imo nga nasakupan kung gimutang kada abi as leader, as official, kadamo no sang pwede mahimo ti ang next nga daang election will be 2025 pa. Sumiyara sang duha ka tuig nga term ang mga ma-elect nga mga barangay and SK officials. Subong nga tuig ti especially bala para sa mga pamatanon subong no sa mga youth bala ti kadamo kita nga daan sang nagakabalitaan nga mga nagakapariwara bala nga mga kabuhi no, mga pamatanon nga mga naga-engage abi sa mga illegal nga mga buluhaton. Ti dira pwede makadiho no sang plano ang mga SKB kung paano mabuligan ang amo sini nga problema, especially kung sa ila barangay madamo sang na-record nga mga amo sini. And kanamo pagid sang pwede mahimo no sa bahin sang health, sa bahin sang environment no, kag iban pagid nga mga sectors nga pwede bala mahimuan sa mga aktibidad dira sa barangay. So muna isa man sa mga rason nga ginatuso ining SK debates agon mabalaan man nga aware bala no ang mga officials, aware ang mga candidates sa mga nagakatabo nga mga issues diri sa pungsod Pilipinas, diri sa syudad, even sa ilagid nga community mismo no, kung ano nga mga solusyon ang ila pwede mahatag. Paano sila makabulig sa ilang barangay no, kag at the same time makahibalo man ang mga pamatanon man nga magaboto bala kung deserving sila sa amo sina nga posisyon.
So if ever ginman suno sa Commission on Elections nga magpatigayon abe sa SK debate no mga kabombo, nagapanugyan ang COMELEC nga dapat patigayonon ina sa campaign period. October 19 to October 28 na siya dapat patigayonon timiyara man sang siyam no kadlaw nga makapangampanya ang mga barangayan sang guniang kabataan candidates. Kay ti ginadumilian sa karon no kung after na bala filing sang certificate of candidacy ti ginadumilian na ang pagpangampanya unless and until maglabot ang campaign period which will be on October 19 to October 28. Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay ng mga kabombo, magasulod naman ang aton nga mga sister stations, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Ang trending to bala nga video bala sang Iloilo, no? Sa Iloilo to ang babayi to bala nga nagasaot sa bar noon labot pa diri sa Negros sa iban pagid nga bahay naman sa pungsod ang iyang video nga nagtrend to bala no nga nagauba to siya and nagasasaot siya and then nagauba siya no gabig napakita itong iyang mga parts bala nga hindi mo mabalatan pag pakita di kabalo man to siya nga madamo no sa nagatutok bala sang camera sa iya. And then, may nag-upload sining nasambit nga video. Nagpapato siya nalabot na siya kuno sa radio. Ginapadilit niya na ining video sa social media. And sa karon atuto siya sa may Boracay. At tinahibaloan, may information nga ining nasambit nga babayi. 17 anyos palang gali, no? Menor de edad pa gali, mga kabombo. Hindi ba lang mga out of the line na bala, no? Nga mga ginahimo bala? Or ining mga out of the line na bala nga mga ginawi, no? Ang maobra sa nga muna dayon kung i-upload sa social media gali ka balo na matangandaan subong no nga isa mo lang ya ka-post sa social media ya mga netizens ya kung matipuhan na ya matrending gina inang amo na nga itabor amo na bala nga post dining nasambit nga babayi no trending gid sa karon and declare na to gani actually no suno man sa payag sa atong station kahapon gin-declare na siya as persona non grata sang tanan nga mga bars didto sa may syudad sang Iloilo. Kaya di mga delikado yang ila to yung mga permits siya kung mahibaluan niya gina-tolerate nila ang ini bala nga mga hitabo bala. Di okay man lang nagoro magsinadya ka mo pero ibutangan gid sa limitasyon bala. Kaya diri sa Pilipinas ya conservative kita gyapon bala no mga kabombo wala na diri ginano mga liberated nga mga acts. Sa Amerika guro sa luwasang pungsod guro may iban nga do ka liberated na gid pero diri sa aton nga pungsod no dapat ma-act accordingly gid kita no mga kabombo. Especially minor pa to 17 anyos pa lang to gali. Sabi ngayon namon do pila na tong iyang edad. Amo na no and subong bawang aton nga page sa Mascara Festival ginapadayon pa lang sa gihapon no nga gina-recover bala kay ti pag-check yar naton do for the past 4 hours nagapadayon sa gihapon sa pag-post sining mga illicit content no mga Japanese contents di hopefully ma-recover gid no kay ti ang ano bala ginahimo bala talawaan no ang mga netizens nga daan kung ano ang ilang mga makomento lang nga daan niya mga ano bala mga dog show bala no nga mga comments ti amo na no hopefully ma-recover mahimuan bala gilayon sang tikang kay ti kada oras hindi man kada oras pero everyday no naga-post gid sang mga hindi bala insakto nga mga content 90,000 followers sa tudaan ng page sa Mascara Festival and amo na siya no ang iban nga mga pages actually no nga na-hack man bala ang sa DepEd to gani sa Antipolo na-hack man to siya amo man ang natabo may nag-post man sa pilaman ka mga illicit contents nag-post man sa mga inappropriate nga mga videos but after pila ka days no natigayon to nila nga ma-recover mga kabombo napabulig to sila ata report mo sa mga post ka sa mga page and then amo na siya no after pila ka adlaw na-recover nila ang nasambit nga page sige yara na nga ating mga sister station Bacolod. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa amon diri nagapanguna nga mga balita kahapon ginpatigayon ni Negros Occidental Governor Eugenio Cebong Lacson ang iyang State of the Province address. Ang iyang sopa and naglawig ini sang masobra isa ka oras. Naging
simple lang no Bambulinsi, Bambu Western Visayas ang sopa sang amon nga gobernador diri ginpatigayon ini sa session hall after sang session man ginpatigayon sa sangguniang panlalawigan and nagtambong didto ang pila ka mga opisyales man mga board members, department heads sang provincial provincial capital and ang vice governor but wala didto no nakatambong ang mga alkalde sang nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad diri sa probinsya bangod mayara man kuno sang Zoom and mayara man sang live stream balangin patigayon sa provincial government page. Ipatpato sang gobernador ang pila ka mga accomplishments sa provincial government at the same time ang mga plano pagid sang administrasyon sa palaabuton. So ipatpato Bambulinsi, Bambu Western Visayas ni Gov Lacson ang mga challenges man nga natubang diri namon sa probinsya sang Negros Occidental and nagpasalig siya no nga amo na sa bahin na bisang rice production mayara sang nagakaigo nga supply sang bugas diri no ang probinsya sa Negros Occidental until the end of the year and hindi gid dapat paghangawaan ang food security no diri sa amon sa bahay naman sang livestock ti madako-dako man nga halit bala sang African swine fever sang hog mortality diri sa mga baboy namon sa mga kasapatan but nagapadayon sa gihapon no sa paghimo sang tika nga provincial government agod nga mapaganagan ini and makabangon man ang amon nga livestock industry diri no sa probinsya sang nagliligan nga mga nadlaw ganino Bambulinsi, Bambu Western Visayas nagalangat na lang gid sa 1 digit balang nagaka-record nga hog mortality diri sa may probinsya sang Negros Occidental. Ginapakibahin man to sang gobernador ang iyang mga plano, iyang mga accomplishments sa bahin sang infrastruktura, healthcare kag pila pagid ka mga aspeto no nalakip man sa plano ni Gov Lacson ang pagtukod bala sang pagamtangan sa mga rebelde nga nagbalik na bala sa sabak sang gobyerno mga anay NPAs bala Bambulinsi, Bambu Western Visayas so diri sila kuno anay matiner sini ginatawag yang happy house samtang ginaproseso pang ilang mga papeles sa ilang pagsungka and ini ang ginaplanong igatukod sa may Panaad Park sa syudad sang Bacolod. Sa dugang pa namo diri mga balita, mayara na sang final list no ang mga official registered voters ang COMELEC Negros Occidental sa mga qualified nga makaboto sa barangay and sangguniang kabataan elections diri sa amon. Kahapon nagpatigayon sang press conference ang COMELEC and 2,147,725 ang mga regular voters diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod samtang 660,709 naman ang mga SK voters. So far almost prepared naman ang COMELEC Negros Occidental and may pagwa sila nga resolusyon na tuhoy sa vote buying bala Bambulinsi, Bambu Western Visayas sa palabuton nga barangay and sangguniang kabataan elections. So aside kuno sa cash no iga monitor Manila ang mga GCash o kuno mga mobile apps for payments, mga bank transactions, mga money remittances kiti pwede Manila kuno mapagyan sang vote buying. Samtang magapadayon no ang national government sa pagbutang sang pondo agon mapadayon man ang pag-ubra sang Bacolod City General Hospital diri sa amon sa syudad sang Bacolod. Suno kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Casataya nakikita ini siya no kay Health Secretary Ted Herbosa kag ginhatag sini ang design nga ginhimo sang construction company para sa Bacolod City General Hospital atong company balang na daw sa bidding and amo na no nag-request ang kongresista sang padayon nga paghatag sang pondo sa nasambit nga proyekto. Suno kay Congreg no naka-download ng national government sang 250 million pesos para sa phase 1 sang Bacolod City General Hospital. And then nagdugang man sang pagbutang sang pondo ang Department of Public Works and Highways para sa nasambit nga ospital. No ginalantaon galauman no nga mangin operational na ining Bacolod City General Hospital sa tuig 2025. Samtang nabatsyagan man diri sa amon no Bambulinsi, Bambu Western Visayas ang liwat na naman nga pag-down bala sang internet diri sang PLDT kag sang Smart. Di alin kagabi hasta subong no hindi gid makakonect sa data ang Smart and ang wifi man is nagaigod. Di ang mga Bacolod non diri ka mga Negrosanon mansig potuas naman lang sa social media mansig mention sa PLDT kag sa Smart sang ilang mga bala no mga pagpautwas bala kay ti kahasol bala man nga natuga bala sa tagsa-tagsa ining
pag down bala no sang internet sang nasambit nga mga networks sa karong ginaulat-ulat pa nga makabalik dire ang network or ang internet and ginaulat-ulat pa man ang eksplanasyon sining nasambit nga pag interrupt bala sang internet diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Amoy na so far Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas sa mga natipon namon nga ma-reports diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamog nga salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man kag may nga Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga nagapanguna namon nga balita diri man sa amon sini nga probinsya kagabi ang makatapos sa amon sini nga Philippine Drug Enforcement Agency Capiz nagpatigayon sang drug bypass operation kung sa diin ging salakay ang isa diri ka balay sa bahin sang McKinley Street, Barangay 1, Roa City. Nadakpan ang pito tanan ka mga persona sa ila sining ging kasanga operasyon man kung sa din ging kilala ang mga ini nga sanday Emma Villanueva, 43 anyos, amo ni siya ang drug den maintainer tumandok sang Barangay 9 apang temporaryo nga nagapuyo sa Barangay 1. John Mark de la Cruz, 36 anyos, residente ni sang Barangay Calao, Dumangas, Iloilo. Irene Villasan, 42 anyos, drug den employee, residente sang Barangay Agbabadyang, Panitan. Jalil Umpak, 27 anyos, residente sang Barangay 9. Keima Polog, 38 anyos, residente sang Barangay Tangke. Alex Magbanwa, 46 anyos, residente sang Barangay 1. Kag Abdul Fata Polog, 40 anyos nga residente man sang Barangay Tangke. Nakuha ni sa ila posisyon ang siyam tanani kasasye sang ginapatihan siya buo, Mark Money kag ang iban pa nga mga drug paraphernalia. Mayara naman sang value ang nasambit nga droga nga nagalabot sa 80,000 pesos. Natalana naman ni sila nga pasakaan man sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang mga nagradakpan kag sa karon nakakustodiya na ini sila sa bahin man sa Roas Component City Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa dugang paginamon nga balita diri man sa amon sini nga probinsya ginapadalman man ni karon sang Panitan Municipal Police Station ang ila sini nga pag-imbestigar sa naglunta diri nga shooting incident kung sa diin patay gid diri ang isa man ka persona sa Barangay Kugon, Panitan, Capiz, takna alauna kahapon sang kaganhon Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. So sang nalabot namon ang ila sini nga hepe nga si Police Major Pedro Goldino Jocson, ginpayag sini niya nga padayon pa ni karon ang ila sini nga investigasyon man agud matumod kung sino ang may kaymuan sa nga pagpatay sa sining biktima nga si Clark Frederick Villaros nga residente sa nga Barangay Poblasyon Ilawod sa Banwa man niya sang Pontevedra. Ginapayag sa investigasyon ni sang amon sini nga kapulisan nga nagikan ning biktima sa Banwa sang Panitan kaga papauli na kuntani sa Banwa man sa nga Pontevedra pag diri siya nagaagi niyo sa cruising lipak nga sakop ni sa nga Barangay Kugon, Panitan kay dira malapit mo magpauli sa ila. So dira nga porsyon Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas madulom. So ginalantaw diri sa mga kapulisan nga posible ang nagpatay sini sa iya kilala ya. No, kay wala ni siya giluthang ya samtang nagadalagan ng iya sini motorsiklo Bombo Lindsay kundi nakapundo ini saging patigayon man nga investigasyon na ibaluan diri nga posible ging kontak ining biktima kaga ging hambalan siya nga didto sila makitaay kag sang pagpundo ito didto ni siya linuthang. Kay ginapayag diri ni hepe nga malapitan ning pagluthang sa biktima sa ulo niya Bombo Lindsay. So sa karon ginahibalo pa na kay isa man lang ni kaluthang ang nangkon sang biktima o galing sa ulo gani ginatunaan ni sang iya sining gilayon man nga kamatayon. Kaga sang na ini siya nasapuan ay may na-recover ni sa iya sining bulsa nga 4 ka sachet sang illegal nga droga. Gani ginaangot ni karon sang mga kapulisan man ang pagpatay sa sining biktima sa transaksyon sa illegal nga droga man. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. So para hindi pa ni makatuad man ang mga kapulisan kung bala ining biktima gid ang involved kay sa pahayag man to ni Kapitan Burata sang Barangay Poblasyon Ilawod sang nalabot man namon hay wala niya sa ila sining monitoring or sa listahan sang ila badak
ining biktima. No, kaga ano ni karon ginalantaw man ni karon nga posible hindi lang ginparahan ini siya or dito sila nagtransaksyon, di ba si ginalantaw man nga ang siya mismo ang nagpatay sa iya. Sa iban pa namon nga balita diri man sa amon sining probinsya Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas, nagpatag na diri ang Capiz State University man natuhoy to bala kung matandaan niyo Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas, itong mga estudyante ito nga nagpinila na ulanan na initan nagabihan to sa mga drug testing center namon diri sa may syudad nga ining drug test kaga medical test result ya hindi ya kinanglan suno diri sa apan enrollment. No, muning ginpayag man ni Dr. Susan Dangan, ang Vice President for Academic Affairs sang bilog ni nga Capiz State University. Suno sa iya sarang makapinroll yang estudyante kung hindi pa saya apan enrollment bisan way pa sa migin na pasayang medical kag drug test result. No, pindi gid makapinroll. That's why on their part man nakibot man sila nga man nagpinila do yung mga kabataan nagginutok sila. No? Kay wala man sila sunod diri may gintalana nga deadline sa pag-sumiter sini. Kaya sa pathag diri ni Dr. Susan Dangan kung magpa-enroll yung isa ka estudyante batunon saya. Pero kay sandig sa ila sini nga University Student Handbook kinanglan sa gyapon magsumiter ang isa ka estudyante sa iya sini nga drug test kaga medical test result sa tion na yang naga-eskwela na siya abi kag within the semester ya. Bombolinsi Bombo Radio Western Visayas. So on their part man pangayo man sila sang pasaylo kay posible basing nga wa ilang gid ni maintindihan man sa mga kabataan or misinformation bala kay pagdumdum ya sa mga estudyante kinanglan gid sa sila ma-enroll pero hindi ya suno sa universidad. Amo man ni so far mga balita namon diri man sa may syudad sa Rojas kabugusan nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo nga salamat Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan, kapin diri sa 1,029,000 ang nailista nga danyo sa matapos ganing matupok ang apat ka mga istruktura diri sa may bahin sang Barangay Tambak sa banwasang Washington kahapon sang hapon. Tiyang ining nga mga establishment amo bala ang ginakabig man no nga dira sa isa sa mga tourist spot diri sa amon sa probinsya sa Aklan, particular ang ginatawag namon nga Talabahan. Ti tatlo gid diri sa mga establishment ang totally born kag isa ang partially damaged. Ginapabot siya ang ini nga sunog naggikan sa may bahin sang isa ka establishment, particular ang ini nga Kittleman's Resto Bar kung sa diin napanuhan lang gid sigon sang staff no sang ini nga establishment nga ti nagasuna no or ginakaon na sang kalayo ang may bahin sang kitchen sang ilang establishment. Nagapadayon pa subong ang investigation sang Bureau of Fire Protection o kan BFP ni Washington sa nasambitan nga insidente. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, arestado diri ang isa ka 20 anyos nga lalaki nga gikan no sa may bahin sang Barangay San Vicente, Santa Cruz Occidental, Mindoro matapos gani nga ti Mang Carnap no nagpanakaw ni siya sang jeep apang sa iya tong nga pag-drive sang iya nga tinakaw nga jeep ti nabunggo siya sa poste sa isa ka telecommunication company kung sa diin ti bumaliskad gid ang ini nga tinakaw niya nga jeep ti matapos man ganito nga maaksidente siya kag naresto sa mga katapos ang otoridad ti grabe man ang tiyabaw no sa ini nga suspect nga si Rimer Valles Gabat kag residente sa Occidental, Mindoro. Ti sa initial investigation sang atmon nga may bahin sang numan siya PNP ini siya no pasimpalad diri sa mga probinsya sa Aklan from Occidental Mindoro kay ti sunod sa iya gusto niya tani nga makapangita sang trabaho diri sa amon nga probinsya apang may pila kadlaw na sunod sa iya
nga nagapanglakaton siya kay isalahanon man lang siya diri, why man siya sang may ginaistaran, apang why gid sang may nagabaton sa iya sa trabaho. Kag dito nakita niya ang ini nga nakapark nga jeepney sa may bahin sang Lagin Banwa West sa Banwa sang Numancia, kag nalimtan man abi sang nagapanagiya sang ini nga salakyan ang yabi no sang iya nga salakyan dito, kag nakatsansa ang ini nga suspect kag natigayon nga makarnap ang nasambitan nga jeep, apang sa masubo man nga swerte na disgrasya man siya, rason nga arestado siya kag desidido ang biktima ni nga si Sir Greg nga ti pasakaan sang kaso ang ini nga suspect, particular ang paglabag sa anti-carnapping law. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita ti temporaryo ning gipasirado ang sang Iloilo City Government ang MO2Is diri sa may Benigno Aquino Drive, Mandurriaga, Iloilo City. Ang ini bala kon sa diin to bala nga tinaga-saot-saot bala Bombo Radio Western Visayas ang ining isa ka babayi nga ginaalsa niyang iyang bayo kag ti ginkaptan niya lang ang iyang dughan gamit lang iyang kamot kag naka underwear. Ti ginapahayag dari ni Iloilo City Mayor Jared Tranyas nga ti nagugat ning iyang mando bangod sa sining nakuhaan sang video ang ining babayi nga customer sang nasambit nga bar ti mayara sang legal nga basihan sang pagpasirado sang bar kag pahayag dari sang alkalde na wala dari nila ginapasugkan ang kaangay nga buluhaton sa Iloilo City bangod nagalapas ini sa public morals. Samtang nagsiling man ang amon ring alkalde nga tiway man sang plano or wala man siya sang plano nga butangan gid sang hugot nga requirements ang dress code kung magsulod sa mga bars and resto bars diri sa amon sa may syudad. Kaya siyempre bar na yan mong iban rin yan masuksukin na yan sa mga shorts kag mga sleeveless or crop top alangan manabi nga mga jogging pants ka na kag mag sweatshirt kay parte ka init kung magsulod ka dira kay siyempre kag rinutok ang mga tawo kag nagasaot-saot. Why matukuntani Bombo Radio Western Visayas ang ining saot-saot sang sining babayi o galing kay ti natukiban bala Bombo Jairi nga ti ang siling niya diri sang babayi kay di napatigangutan man naton si alias Rakisha nga 17 years old pa lang siya, minor de edad pa lang siya, Bombo Jairi. Amo gani Bombo Lindsay no, nakibot man kita gani pakibalo naton nga minor pa ini galing babayi no, kay ti kulang taon ta balang yang aksyon sa nangiyaman nga nga pagpamayo ang iyaman nga appeal bala no, do hindi mo maabi bala nga minor no, pero ti mas malala pag idi no Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas kay ti hindi gali legal ang iya edad, tapos nagasulod siya sa bar and then nagsaot-saot siya and then nagubra siya sa amo na nga buluhaton bala. So kumbaga do ginlapas siya gidyang layi kay may layi kita nga daan bala Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas nga di ba ganumilian no ang pag painom bala no sa mga minor de edad, hindi sila pwede maka-serve sang drinks sa mga minors sa Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas. And then sa nakita naton do wala bala sang remorse no ining nasambit nga babayi kay di do nagadinungol pa siya gani gihapon bala sa social media do ginaano ya pa nga na radyo na sa kuno. Oo, amo man na gani. Kagti yung mga sabat ya do hindi gid amo bala may mga words sayang ginabuyan nga mga tinaga pero ti kinahanglan niya sinisang bulig. Syempre minor de edad kinahanglan anay nga ti ma-undergo sa counseling, kinahanglan niya ni sa nga bulig. Hindi dapat na ti patamaan gid sa nga pagpakamalaot Bombo Zaldi. Bombo Zaldi. Naka-mute goro si Bombo Zaldi. Yes, Bombo Lindsay, no, hindi naguro kita kinanglan gidya magdugang sang insulto sa pilas bala nga ginatawag. Ay ginbatikos na ni siya, nawian ni siya, gani siguro dapat na nga batunon ta kung anong natabo man siya. Kag dapat magapatigayon ni sang intervention gid kay minor ni siya galio, tapos gin-allow siya nga makasulod do sa MO2 siguro amo nang rason gid ni Mayor Jerry Treñas nga ginpasarado yato. Aga maluwas pa sina Bombo Lindsay, dapat guro ipatawag ni kung may ginikanan gin man isa kay parang
mahibaluan anong rason nga man nagalinayas-layas nila sini bata o kay man di ba? May mga information ta ato naman isa sa Boracay gali Bobolinse. Oo, dra sa may Boracay, Bombo April, doon na ano naman sa nang kita to nagagindala naman to siya sa Malaya police station pero ipatawag na sa Mudri sa amon sang task force on morals and values formation pero handa man sa kuno ang magpauli diri sa amon sa syudad Bombo April. Tama ka gidira Bombolensi. Actually, the last time na nag-check kami kagina lang gid sa may bahin sang Malay Municipal Police Station ari nagali siya Bombolensi sa Banwa sang Kalibo kaga nagapasakay na sa terminal pero ulaton niya na lang gid ang biyahe no sang salakyan from Kalibo to Iloilo. Siguro mga 4 hours nga travel Bombolensi. Ara naman siya, magabalik na siya dira sa inyo sa Iloilo pero amo lang gid siguro no, dapat lang gid siguro nga hatagan man sa nagakaigo nga pagdisiplina kag hinun-anon ang ining babayi kay tanan man gani kuno kita hindi man perfect, nakakahimo man kita sang sala pero ang iban gid worst gid ang sala nga nahimo pero it doesn't mean nga ano na naton sila daw ipanubo gid naton sila kay syempre maskin pa paano makaapekto manabi sa ila Bombolensi. Pwede pa ni matadlong direksyon niya. Kaya bata pa man sa may istoryahan pa ni sang maayo. Basta nga untata na lang ang pagpakamalaot batok sa iya. Sige lang, alang naging ang akong nagsempo. Madamo gid nga salamat sa atong mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa atong regional tie-up. Philippine Standard Time 55 minutos na nakaliga sa taklan 5 sang aga. Dugay-dugay or standby na sa pangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Inayon na ikaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox.
Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Follow the Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligat sa takda alas 6 sa aga mayong aga mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Miyerkules, Agosto 9, 2023. Sa kagaron dito na kita sa aton siniya nga mahadan sa babayta lokal suspended punong barangay Joseph de los Santos sa barangay 16 Bacolod City parayon nga magatrabaho samtang wala ang suspension order nga permado ni Mayor Benitez. Negros Occidental Governor Bong Lacson nagpasalamat sa tanan nga nagsuporta sa iya administrasyon. Vulcanizing shop kag hardware sa Barangay Tangob na sunog kahapon sa Balita National. 13 ka mga manufacturers nagpasa sang ilang application nga magapasaka sa presyo sang ilang mga produkto. Commission on Election kampante nga mangin mataway ang barangay ang sangguniang kabataang election sa Oktubre 30. China handa na nga parayunon ang paghinunanon sa Pilipinas toy sa maritime dispute sa West Philippine Sea. Sa Balita International, mga nagapasakop sa Miss Universe Indonesia Beauty Pageant nagreklamo sa sexual harassment batok sa mga organizers. Para sa balita sa negosyo, Office of the Provincial Agriculturist sang Negros Occidental naka-turnover na sang 71 million pesos nga balor sang proyekto. Balita sa inampang guard sang Utah Jazz kasi Jordan Clarkson nagabot na sa Pilipinas agad magampang para sa gilas sa Pilipinas National Team sa FIBA National o FIBA Basketball World Cup 2023. Para sa balita sa entertainment, K-pop star kasi Sandara Park nagdala sang iya nga Festival Dance Challenge sa liwat nga pagbisita sa Pilipinas. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligat sa takda alas 6 aga mga kabombo. Lito na kita sa Maritalye. Sa mga balita lokal, kami ang inyong mga taga-balita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Kaga ko naman si Bombo Pon sa Espino. Ginarespeto sang suspended punong barangay sa Barangay 16. Sunod sa Bacolod ang desisyon sang sangguniang lusod apang parayon man ini nga nagaparindugan nga hindi illegal ang suspension order. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay suspended punong barangay Joseph de los Santos, nagpanindugan ini nga magapabilin siya sa pagtrabaho sa pagservice sa Barangay 16. Bagod para sa iya hindi legal ang gipagawa nga desisyon sang sangguniang panlungsod. Suno kay De Los Santos kapon wala ini nagpadulong sa Barangay Hall matapos nga naglibot ini agud nga magpadala sa communication o communication letter sa Land Bank kay ban pa nga mga agencies concerned agud nga magpahibalo nga ini na ang nagbalik na sa pagpungko bilang punong barangay. Sunod diri ang suspension order ang kinalahon sa nga may perma sa alkalde sang syudad sang Bacolod. Wala naman ini sang tinutuyo nga magpadalagan niwat bilang purong barangay. Dugang pasari nga ang luyag lamang niya nga magbalik na sa pagserbisyo sa mapumulo sa Barangay 16. Gipagman sari nga kung hindi siya makasulod sa Barangay Hall subong adlaw bisan sa kapihan sa gwa sa Barangay Hall mahimo man ini nga o kung mahimo man ini niya ang iya nga trabaho kag subong man sa iyang obligasyon kaangay sang pagperma sa mga dokumento. Girespeto sa ang paghimo ni acting Punong Barangay Estela de la Peña sa obligasyon nga ginatag sa iya kasunod sa desisyon sang sangguniang panglungsod. Kasubong man girespeto man sa ang desisyon kag parindugan sang sangguniang panglungsod DILJ Bacolod City Director Maria Joy Marideth Madayaga kag Vice Mayor Elcid Paminyaran apang naglaom man ini nga mahangpan man sa mga otoridad ang iya nga bahin. Oras sa Bombo Radio Bacolod, the Philippine Standard Time, 9 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa agad.
Ginpasalamatan sang gobernador sang Negros Occidental kadungan sang iyang State of the Province address ang mga alkalde sa probinsya nga nagbulig sa iya sa pagserbisyo sa mga pumuluyo. Ang sopa ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang nagdanga sa 13 kapahina kag naglawig sang masobra 1 ka oras ang report sang mga achievements. Pila sa mga kaundan sang sopa sang gobernador amo ang natuhoy sa agriculture, economics, health, peace and order, mga financial assistance kag iban pa. Nalakip man diri ang mga scholars nga naggraduar nga nakakuha sang Latin honors. Kasubong man ang scholars nga ginpadalaman sa luwas sang pungsod. Isa man sa ginreport sang gobernador amo ang recovery sang agriculture sector sang probinsya kasunod sang COVID-19 pandemic. Ginlakip man sa report ang mga pagkilala o award nga nabaton sa mga LGUs kag sang probinsya mismo nagikan sa Department of the Interior and Local Government. Sunod kay Lacson, apisar sa mga kabudlayan nga ginapatuba o ginapangatubang ang mga local chief executives ang padayon nga nagatrabaho kag ini ang napamatud-an mismo sang gobernador. Ginpasalamatan sang gobernador ang mga local chief executives nga wala nagauntad sa pagsuporta sa probinsya. Ginpayag man sini nga mayara sang maayo nga trust standing sa mga tawo kag peers gani dapat lang ini padayunon. Dapat man padayunon ang pagpasanyog sang probinsya sang Negros Occidental kung sa diin isa ka lugar nga mayara sa mga oportunidad para sa mga pumuluyo. Samtang dugapay o sa dugapay nato sa nga babalita lokal parayon nga ginahulat sa Victoria City Police Station si Cheryl Seranilio ang nagpadulog sa istasyon sa Bombo Radio Bacolod sang tiniliktan agud ni reklamo ay isa ka police personnel sa nasabit nga police station bagod siya ang gintayaan sang pusil. Suno ka Police Captain Janus David ang Deputy Chief of Police sa Victoria City Police Station nga tubtob subong wala pa sa gapon nagpadulong sa police station si Seranilio agud nga magparbante kag magpahayag sang bahin sini angot sa iyang aligasyon sa pagpanaya sang pusil ni Police Executive Master Sergeant Johnny Makinan. Suno kay David parayo naman ang pagtrabaho ni Makinan kay isa ini ka Community Police Assistance Center Commander sa Cane Town sa Barangay 19 surat sa Victorias kag karakib sa bahin sa Area of Responsibility sini ang Crossing Mallorca kung saan natabo ang komosyon sa tuga sa mababayi nga sanday Cheryl Seranilio, Agnes Escones kag Rebecca Piscones kung saan ginaresto si Seranilio matapos nga nagpadayon ini sa pagwara sa pisar nga ginpauntat na sa otoridad. Ginpatapos man ang reglementary period kag ginhilway man si Seranilio kag wala man gipasakahan sang kaso. Suno sa Deputy Chief of Police nga blanco man sila sa karon bangod wala man nagpadulong si Seranilio dito. Nagpasalig man ini nga hindi dapat magkadok si Seranilio bangod handa sila sa Victoria City Police Station nga magbulig sa iya kag hindi man ini nila pagtolerahon matuod nga kon matuod ang aligasyon ni Seranilio. Suno kay David na kay balaw naman si Makinan nga mayara sang hindi paginsendihan sa tunga sang tatlo apang wala naman ini nag-entra bagod ginhimo lamang sini ang obligasyon sa pagpatuman sa kalinong kagatawhay sa AOR sini. Parawagan ni David nga magpakita si Seranilio sa police station agod nga ma-record kag mabatian man ang bahin sini. Tapos naman ang amon nga naging conduct na investigation about the incident. Then, na-prepare naman ang mga affidavits ng witnesses na kung ano ang natabo. Then, until now, we are waiting for the complainants na mag-cut to the station. Parehas lang yung yung nambal ko nagbigas na gina-invite siya namon. Ang kabahin sa pahag ni Police Captain Jiros David, ang Deputy Chief of Police sa Victoria City Police Station. Para sa katapusan nga balita lokal, totally damaged ang duwa ka business establishment matapos magluntad ang sunog sa Purok Pag-asa Highway Araneta Street, Barangay Tangubang, Bacolod City, pasado alas 4 kahapon sang hapon. Ang natupok sa kalayo amo ang isa ka vulcanizing shop nga ginapanagiyahan ni Joel Montealegre kag ABM Miscat and Bamboo nga isa ka hardware nga ginapanag-iyahan ni Alfie Morin. Napalong naman ang mga bombero ang sunog alas 4:26 sang hapon. Ang sunog ang tubtob lamang sa first alarm samtang ang kalitanan sang sunog ang ginabanta iyara sa balor nga 12,500 pesos. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Monte Alegre, kaupod sini ang iya tawo kag ang customer samtang nagabulkid sa gwa nga bahin sa vulcanizing shop. Sang sila ang nagapanima
paglaho sang bagay nga nagakasunog. Wala man sila sang may nakita nga kalayo sang ila una nga ginchekyar apang sa pag-idog sang mga ini sang isa sa ila duwa ka kompresor didto nila nakita kagan akon didto na nila kag nakita nga nagabadaba na ang kalayo sa likod nga bahin sang shop. Bangod man sa mabaskog nga hangin, madasig nga nagalaton ang kalayo kung sa diin sa sulod lamang sang napulo ka minutos, ginlamo na sini ang vulcanizing shop kaga nagalatay padulong sa hardware store. Suno kaya Monte Alegre, wala gid sila sang may nasalbar bangod na labot man sang kalayo ang salbaron kung tani nilang nga kompresor. Tapos pagkuha namon na isa niya, hindi ka palimaho ubla. Tapos pagkuha namon, hindi ko sa batao ko, hindi ko panahugid ito lang. Basi kung naikuha, nga daw gakuha nga nga, kapangantod. Yung pagbalik sa tao, kung yung katuok na nga sa babaw, tuway kami kabalo, kung di ng rayo, ay kadasig mo. Pari kami din sa vulcanizing, yung kagwa daw. Pagbalikin naman katuok, tumba namon itong mga guma, pagkadto itong iban, sunong mga pa-vulcanize idugang imo jet, kagang mga motor, kay madalaig. Huwag na kami minasalbar huwag na kami minasalbar. Nabatian si Joel Monte Alegre tag-iya sang nasunog nga vulcanizing shop. Sa piyak nga bahin, si Morin lamang yara sa sulod sang hardware sang ini ang nalabot sang kalayo, bangod yara sa gwa ang iya mga tawo. Gani naghingagaw ini sa pag-apalagyo dala ang ilang nga kita. Wala naman ini sang ideya kundi inagikan ang kalayo bangod dako na ini sa iya o kung sang iya nga makita. Madasig naman nga ginlamon sa kalayo ang establishmento, ilabi na nga madamo sa ila nga ginabaligya ang mga kahoy o kung damo sila ginabaligya nga kahoy. Ni pa kagawayan nga madasig ko na masunog. Ginakasubo naman ni Morin nga madamo sa ila pagkat butang ang nasunog kalakip na ang iya nga TV kasubong man ang motorsiklo sang iya empleyado. Wala ko kabalo kung di na kami nakalayo. Basta gulpi lang may nakita. Kuya nga may nagasigan. Eh gulpi na lang kami nagkuhan ng lagyo. Sunog ginagatanan ng damo, mga plywood ko, mga ano. Tanan gid. Ang stock namon urot gid. Kag mga gamit, kag mga kuhan, mga TV namon, kag mga damo, damdamo. Nabatian si Alfie Morin tag-iya sang nasunog nga hardware. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos sa kaligad sa taknang alas 6 aga makabombo inyo batian ang kabugusan nga pagbalita sang mga dalokon ang mga kabugusan nga pagbalita kag sa mga detalye sa mga balita lokal sa padayon nga pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Sa ato sa nga pagpanabalik mga pinakuling nga balita sa lakat sa panahon o kon nagikan sa ato sa Bombo Weather Center, balita national, international kag iban pa pagkatapos kinamang sini. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayara sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Paman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Gani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligat sa takna ng alas 6 aga mga kabombo. Liton kita sa pinakuling lakat sa panahon gikan sa ato sa nga Bombo Water Center. Upod sa kay Bombo Macy of Famen. Bombo Pons kag mga kabombo ang tropical cyclone nga yara pasubong sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang ulihingan na siplatan nga yara sa 2,670 kilometers sa nasidlangan na aminhan nasidlangan o kung east-northeast sa extreme northern Luzon. Dalas ini ang kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 75 kilometers malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagadangat sa 90 kilometers per hour. Mahinay ini nga nagahulag padulong sa nakatungdan o kun sa west. Ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra kag Benguet ang makaeksperyensya sa magal-umon nga kawaan nga may pagpanalithi nga may pagkilat kag pagpanagoob tuga sang southwest monsoon o kun hanging habagat kun sa diin lauman ang pagbaha sa tion nga magtayuyon ang pagtupa sang kasarangan tubtob sa madamol nga pag-ulan. Ang Metro Manila kag nabili niya bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang nagaguom tubtob sa tuman ka magal-umon nga kawaan nga may lapta-lapta nga pag-ulan nga may pagkilat kag pagpanagoob tuga sang southwest monsoon o kun hanging habagat kag localized thunderstorms. Para sa mga mananagat, ang baybayon diri sa Visayas subong nga Miyerkules ang mangin makanay tubtob sa may kasarangan nga pagbalod kun sa diin nagataas sa 0.6 tubtob 2.5 meters ang balod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 25 to 31 degrees Celsius, 40% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 11 km per hour nga mostly cloudy. Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, 10% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 21 km per hour nga partly cloudy. Kawayan, 24 to 36 degrees Celsius, 5% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 2 km per hour nga partly cloudy. Cebu, 26 to 33 degrees Celsius, 4% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 13 km per hour nga mostly cloudy. General Santos, 24 to 32 degrees Celsius, 5% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 3 km per hour nga mostly cloudy. Ang adlaw ng butlak alas 5:38 sang kaagahon kag magatunod alas 6:10 karon sa gabi. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligat sa takna ng alas 6 aga mga kabombo. Dito na kita sa Baritalya sa Babalita National. Hindi magdubo sa 13 ka manufacturers ang nagpasa sa application para sa pagpasaka sa presyo sa 43 ka produkto sunod sa Department of Trade and Industry o kon DTI. Sunod kay Trade Undersecretary Ruth Castillo, ang ini nga mga produkto ang ginakipan sa canned sardines, condensed milk, evaporated milk, powdered milk, coffee, instant noodles, bottled water, canned meat, kag toilet soap. Ang proposed price adjustment sa 0.10 tubtob sa 7 pesos para sa food items, kag 1 pesos sa 50 centavos naman tubtob sa 9 pesos sa 0.75 centavos para sa mga non-food items. Pero kay Castelo, ang ginakonsidera nga rason sa mga manufacturers sa pagpasaka sa presyo amo nga ang balor sa raw materials nga kung kaisa imported pa kaangay sang canned sardines. Sa karon gina-verify pa sa DTI rason sa likod sa proposed
pausar sa nga pagpasaka sa presyo. Sunod diri wala basa-basa ginabaton na nga ginhatag sa ilang nga impormasyon sa mga manufacturers kag mayara man ang DTI sang kaugalingon nga mekanismo agud ma-verify ini kasubong man ang pagsaka sa packaging materials kag transportation cost. Pila ka mga vote counting machines o kana VCMs nga wala nagana sang maayos ang MAC barangay and sangguniang kabataan elections nga ginpatigayon sa 3 ka mga barangay. Kumpiyansa ang Commission on Elections sa BSKE ang nga mangin matawhay sa nasambit nga mga lokalidad bangod ang kada VCM ang mayara sang isa ka backup machine nga preparado para sa adlaw sang eleksyon sa Oktubre 30. Apang bangod nga 1,000 lamang sa 98,000 ka mga VCMs sang COMELEC ang makabig nga yara sa maayo nga working order. Ang 3 ka mga barangay amo lamang ang makaangkon sa automated election sa palaabuton nga BSKE. Ini ang ginalakipan sa barangay Pasong Tamo sa Quezon City, barangay Paliparan sa 3 kag Zone 2 sa Dasmariñas, Cavite. Ang pagboto kag pag-isip ang dapat himuon manually sa iban pa nga mga barangay. Suno kay COMELEC Chairman George Garcia, kasubong man sa mga manunudlo nga magaserbe bilang Board of Election Inspectors, sila ang nagalaom nga ang masunod sa masunod nga barangay and SK election sa Disyembre 2025 ang mangin fully automated. Sa masunod nga midterm election nga natalana sa Mayo 2025, 2 ka mga election ang patigayunon sa isa ka tuig nga dapat pondohan. Handa ang China nga parenon ang paghinunanon sa Pilipinas tuhoy sa maritime dispute sa West Philippine Sea sulod sa Chinese Embassy. Ang ining nga pahayag ang nagwa pinakada matapos gimpunggan sang Chinese vessel sa mga barko sa Pilipinas sa West Philippine Sea kag nagpalupok sang water cannon sa nga ginturaan sa pagkoordinar gikan sa Manila kag sa maalay sa pasiri sa bugos nga kalibutan. Suno sa embahada ang China ang nagpabilin ang committed sa pagbintenar sang kalinong kag stability sa West Philippine Sea. So pa ang China kag Pilipinas ang separado paagi sa isa ka strip sang tubig kag magapabilin nga malapit nga magkaingod. Ang kalinong kag stability sa West Philippine Sea ang nagaserbe nga common interest sang duha ka pungsod o kun duha ka persona kasubong man ang tanan nga pungsod sa riyon. Dugang pa sa nga magapadayon ang Beijing sa pag-uyat sang maritime issues kaupod ang Pilipinas paagi sa isa ka dialogue kag konsultasyon. Nagalaw man ini nga ang Pilipinas ang magasugata sa China tuoy diri kag magahimo sang joint efforts agud masuguran ang negosasyon na tuhoy sa ginagawan nga teritoryo sa malapit nga tinion. Para sa katapusan nga balita national, matapos ginadapt sa Senado ang isa ka resolusyon batok sa nagapadayon nga incursion sang China kag kasunod sang isa ka privilege speech nga nagakondenar sa pagpalupok sang water cannon batok sa mga barko sa Pilipinas, ginahangkat sa karon ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang pagboycott sa mga Chinese firms. Suno kay Zubiri, sara nga masuguran sa gobyerno ang ini nga tikang paagi sa pag-ban sa mga Chinese companies sa pagpakigbahin sa state-funded projects. Kaangay na lamang suno sa iya sa mga proyekto sa Department of Public Works and Highways kag Department of Transportation. Ginakabig man sini nga welcome sign ang impormasyon nagikan kay Secretary Jimmy Bautista nga wala na sa major project nga nauyatan ang Chinese-owned ilabi na sa state-owned corporation sang DOTR. Suno sa senador, dapat ang mga proyekto ang ihatag sa mga pungsod nga may kaangay nga prinsipyo sa Pilipinas tuoy sa isyu sa West Philippine Sea. Sunod diri nagaplano ini nga ipalabot sa DPWH ang nasambit nga proposal agud nga indi na paghimuon ang prioridad ang mga Chinese-owned companies sa government construction projects. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos sa kaligad sa tak ng alas 6 agaliton kita sa detalye sa mga balita international. Sa Indonesia, masobra tunga kadosena sa mga kababinhan ang nagkumpit sa Miss Universe Indonesia Beauty Pageant ang nag-report sa mga polis na sa mga organizers ang ginaligara nagahimo sa sexual harassment sa mga iniya. Ini matapos 7 kang finalist sa pageant ang ginparigayonan sa Jakarta sang Hulyo 29 tubtob sa 13 ang ginhambal nga mag-uba para sa body check duha ka daw antes ang crowning ceremony. So sa mga opisyal gikan sa license holder sa Miss Universe Indonesia nga PT Capella Swastika Karya, ginahanglan nila i-examine ang mga scars, cellulite o tattoos sa lawas kag mga o sa mga contestants. So kay Attorney Melissa ang Graini, abogado sa mga contestants, wala na kay balo ang mga finalists nga sila ang pedalom sa resabit ka procedure bangod ang plano lamang nga ginpahibalo sa ila amo nga ang pagparigayon sang fitting. So rin sa 30 ka mga finalists sa pageant
ang subject sa body check kag 5 sa mga ini ang ikuhaan sa litrato. Posible pa sunod sa iya nga magadamo ang numero sa mga contestants nga magpasaka sa reklamo. Nagpariganaban sa investigasyon ang mga kapulisan sa reklamo kag gingamit ang report bilang basihan sa mas madalom pa nga investigasyon. Para sa katapusan nga balita international, sa Norway, ginpahayag sang Data Protection Agency sang Norway nga magasugod ini sa paghatag sang penalidad sa Facebook kag Instagram owner nga Meta malapit $100,000 kada adlaw o kun masobra 5.6 million pesos bangod sa paglapas ng isa ka ban tuhoy sa personal nga impormasyon sa mga users sa target ads. Sumugod Agosto 14, ang Meta ang pagapinahan sa isa ka milyon nga kroner o kun $97,000 kada adlaw. Sunog kay Tobias Judin, pinuno sa International Department of Data Listenet nga penalty ang may kaangtanan sa isa ka desisyon nga nahimo sang Hulyo 14 kung sa diin ang hensya ang temporaryo nga nagpatuman sa isa ka ban sa behavioral advertising sa Facebook kag Instagram. Sunod diri, ini ang nagapatigayon sang intrusive surveillance sa mga users kag nagahatag sa negatibo nga impact sa ila kinamatarong sa data protection kag freedom of information. Ang pagban ang ginanunsyar sa nga Data Tilsinet sang Hulyo 17 kag ginpahayag nga ang Meta ang mayara sang tubtob Agosto 4 agud maghimo sang corrective measures. Para sa balita sa negosyo, 71 million pesos nga balor sang proyekto ang na-turnover sang Office of the Provincial Agriculturist sang Negros Occidental kung sa diin 54 ka mga asosasyon sa bilog nga probinsya ang nakabenepisyo. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Naka-turnover na sang balor 71 million pesos nga balor sang proyekto ang Office of the Provincial Agriculturist santo sa anunsyo ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson. Sa State of the Province Address kung sopa ni Lacson kahapon, ginathag sini nga ang mga proyekto ang nakabenepisyo sa 54 ka mga asosasyon sa bilog nga probinsya. Kalakip diri ang agricultural transline system, solar-powered irrigation kag communal irrigation projects, pump kag engine sets, rice field multipurpose dryer, kag iban pa nga mga farm machineries. Ang mga irrigation projects ang nakabenepisyo naman sa 228.50 hectares nga humayan nga nagpataas ang produksyon sa probinsya. Ang agricultural transline naman ang nagpanubo sa conventional transportation nga sadto 2 ka oras nga paglakat karon 3 ka minutos na lamang. Gin-improbar man sang OPA ang hatchery facilities sa probinsya. Samtang ginpasanyog man sang Bureau of Fisheries and Agricultural Research o kon BFAR sang Negros Occidental ang produksyon sang fingerlings sa 700,000 gikan sa anay 400,000. Magluwas sa tangible infrastructure projects naghatag man sang insentibo kag suporta ang provincial government sa nanari-sari nga mga pamaagi kaangay sang pag-turnover sang cash week turnaround nga nagresponder sa food production kag marketing needs sa mga farmers nga naapektuhan sang COVID-19 pandemic. Ini ang ginhatagan sa 11 million pesos nga budget samtang 1,969 na ka mga farmers ang naka-avail sa nasambit nga incentives. The Office of the Provincial Agriculturist has turned over projects worth 71 million pesos benefiting 54 associations province-wide. These include agricultural tramline, solar-powered irrigation project, communal irrigation project, pump and engine sets, rice mills, multipurpose dryer, and various farm machineries. Para sa foreign exchange rate sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may bayad ng 56 pesos and 24 centavos. Sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may bayad ng 41 pesos and 58 centavos. Hong Kong dollar may bayad ng 7 pesos and 14 centavos. Euro ang may bayad ng 61 pesos and 35 centavos. Kag ang Saudi Arabian Riyal ang may bayad ng 14 pesos and 86 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, Petron stations 66 pesos and 25 centavos tubtob 68 pesos and 80 centavos ang presyo sa unleaded. 67 pesos and 25 centavos tubtob 71 pesos and 97 centavos ang presyo sa premium. Kag 63 pesos and 65 centavos tubtob 65 pesos and 3 centavos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith El Shario para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Para sa balita sa Nampang, yari na diri sa Pilipinas si Jordan Clarkson, ang guard sa National Basketball Association team nga Utah Jazz. Agad nga magampang para sa Gilas Pilipinas National Team sa FIBA Basketball World Cup 2023. Yaring dugang report ni Bombo Saldiforo II. Nakaabot na sa Pilipinas si Jordan Clarkson, ang guard sa National Basketball Association o NBA team nga Utah Jazz. Agad niya maghampang para sa Gilas Pilipinas National Team sa FIBA Basketball World Cup 2023. Si Clarkson ang nagabot sa Manila gikan sa Los Angeles kahapon. Alas 5:42 ang aga. Kag siya ang ginsugatan naman sa madamong mga fans sa empleyado sa Ninoy Aquino International Airport o kun naiya. Ginapakamaayo naman ni Clarkson ang pagbalik sa Manila kay nagalaom ini nga sila ang magadaog sa pahampang. Dugang pasiling nga siya ang excited naman nga liwat nga makaupod ang team. Ang 6'5" player ang nagpirma sang damlag lamang sang iya nga extension sa kontrata sa paghampang sa Utah Jazz. Si Clarkson ang anay naghampang naman para sa Gilas ang 2022 sa World Cup qualifiers kung sa diin siya ang nakabuhat sang average nga 25 points, 6.5 assists kag 5.5 rebounds sa duha ka hampang. Ang 22 anyos nga Filipino-American na nakabuhat sang iya nga career high average nga 20.8 points, 4.0 rebounds kag 4.4 assists sa 61 sini kahampang sa 2022 tubtod 2023 nga NBA season. Ang pagsulod sini sa Gilas ang ginalantaw nga dako nga bulig sa handom nga mangin best Asian team sa World Cup. Ang Pilipinas nga mangin palaagya naman agud nga sila ma-qualify sa 2024 Paris Olympics Games. Si Clarkson ang may 16 kaadlaw na lamang nga nabilin agud niya ma-familiarize ang hampang sang teammates sini sa Gilas antes ang ilan na talanang paghampang batok sa Dominican Republic sa Agosto 25. Kung sa diin target sang Pilipinas nga ma-break ang FIBA basketball attendance record. Para sa balita sa Nampang ini si Bombo Zaldiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligad sa takna alas 6 sa aga mga kabombo inyor batian. Nakapagusan nga pagbalita sang Bombo News and News sa morning edition. Karon nga daw sang Miyerkules, Agosto 9, 2023. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa po pagpumati para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagaroon sa ato sa nga Bombo News, analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Acciones, may tigulo, may kaisog. China liwat nga nagpangharas sa kadagatan nga sakop sang Pilipinas. Aton barko ila ginbalabagan sang water cannon, sila ang ginbumbahan. Kung santo ini sang aton presidente ginapawalaan lang. Sa karon si PBBM pagdipinsa iya nga singgitan. Subiriniya nga labing balaan sa mga Pilipino dapat ini panginpuslan. Nakaangkon man kita sang konsuelo. May leader pa man gali nga sa aton makigbato. Siya wala nagasugid sang kaisog, wala man nagpanikal nga sa West Philippine Sea, bandira ipatindog. Apang karon siya ang nagpangisog. Sa China wala nagkurog. Handa ipakigbato ang kinamatarong naton, indi kangay sadtong kapanahunan ni Digong. Ang ini nga pangunahuna pananawan ginpadala ni Arnel Quibrar, Santa Lisay City, Negros Occidental. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium. Time 43 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Subungan adlaw sang Miyerkules, petsa 9 sa bulan sa Agosto sining tuig 2023. Kag subungaga inyo mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, pagat-check naton dugay ang pahayag sang tagpamaba sang Negros Occidental Police Provincial Office matapos nga nabaton sang nokpo ang ilang award bilang Best Provincial Police Station diri sa bilog nga Pilipinas. Sakay ni kahapon ang anniversary sa Philippine National Police and didto man ginpatigayon ang awarding. Sa balita nasyonal, ang tulan bala nga nasapuan sa septic tank sa Bilibid Prison, hindi gali iya kataho, iya kuno kamanok. Inisuno sa isa ka forensic expert nagikan sa National Bureau of Investigation, nagikan sa NBI, gina-present niya nor ginpahayag niya sa isa ka Senate Committee nga hindi gali kuno iya ka tawo ining tulan nga nasapuan sa sulod sang septic tank sa New Bilibid Prison, kundi iya ka manok. Chicken leg bone gali kuno ang nasapuan kay ti may mga discovery bala sang mass graves sa maya New Bilibid Prison at sa karon amo ina ang ginapatigayunan sang investigasyon. Tigin pabutyag no sining forensic expert nagikan sa NBI ang findings sang ilang investigation, ang findings sang ahensya sa Senate Committee on Justice and Human Rights nga mo nagpatigayon sang public hearing. I-compare ko no, hindi gid siya iya katawo kundi iya ka manok. Di mangin ang mga senador nga rin nakibot kay di hala iya to gali ka manok no nga nga mga tulaan bala, and then sa karon natala na nga may isa pagid ka team sa mga forensic experts nagikan naman sa University of the Philippines nga magapresentar man sang ilang findings. Di ko magpariyo sabi ang findings no sang forensic experts sa NBI kagang findings nagikan naman niya sa mga forensic experts diri sa University of the Philippines nga hindi gid man tuod tawo kag iya gid man manok, iya gid man ka manok no nga tulan, di man balgid nga credible no kay ti duha na mo no nga mga findings, pero ihulton ta na no later on or later this week ining resulta. Nagsugod bala ining ginaaligar nga discovery sa mass graves sa septic tank sa Bilibid kay nagsugod ini sang nadula ining si Michael Angelo Cataroha bala siya ini siya ka inmate and na missing ini siya sang Hulyo 15. Sang July 26 inanunsyar nga may isa ka canine dog bala nga nakasimot kuno sang bayo ni Cataroha, and then gindulong sila sa may isa ka septic tank. Dito ginahingyo nila bala na ngayon sa bulig sa NBI agod nga ma-recover ining lawas sang nasambit nga inmate. Apang gincorrect no ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya nga ang lawas sining missing nga PDL ang nakitaan
hindi sa sulod sang septic tank kundi sa area sang Sputnik gang. Kag wala na ini sang ulo, no, decapitated na sa nasapuan ining lawas. Di una yung statement na sapuan ko sa sulod sa septic tank, pero later on or pagka next day gin-confirm niya nga sa area gali sang Sputnik gang. Tinambalya nga biktima man siya kuno sang fake news. Sa atong Balita International, 13,000 ka mga residente sa may Germany nag-evacuate matapos sa masapuan ang isa ka bomba nagikan pa sa World War II. Madako-dako ining bomba no nga sapuan mga kabombo, tinag-evacuate gid ining mga pumuluyo, masobra 13,000 gid ka mga pumuluyo ang nagahalin sa ilang mga puluyan. Ining bomba himuin siya sa Estados Unidos and ginalantaw nga sa World War II pa ini kuntani bala no 500 kilograms ang iya kabugaton, 1,100 pounds. Hindi naman kung bag-o bala ining mga unexploded bombs, ining mga wala nagilupok nga mga bomba sa may pungsod Germany. Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takal sa isang aga. This time, check karon nato ng mga kabombo, mga reports na natibo ni Bombo Gracelyn Lubaton, kasubong man ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod subong nga aga. Yara sa pikalinya, si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Chaire, hasta sa subong magika overwhelming no sang sining award nga nabaton sang aton sining Police Provincial Office diri sa may Negros Occidental kay sa kagapon, although naligad sa lato na balaan o nabaluan ang pagkabaton sa BPO kag nokpo sang pinaka-best city kag best provincial police office sa bilog nga pungsod, tigagapon lang gid nabaton no ang ini nga award dito sa may Camp Crame sa ika 122nd nga anibersaryo sa PNP. So according kay Police Captain Jodicel Catalogo, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, nga after almost 50 years nga diwat nila na kuha ining pagka number 1 o kung top 1 nga pinaka marami no kag pinaka performing nga provincial or police provincial office ining Negros Occidental nga PPO. So tungod ina sa effort man sang kada isa sa may Bombo Jaire kag amuman sa effort sang ila man sini nga commander no si Police Colonel Leo Pamitan. So kagapon August 8 dito pa lang nakuha ang trophy kag syempre ang pagpasidumog man no. So ang kagapon nila nga guest of honor speaker siya damo mga awards ang ginhatag sa mga kapulisan mo. So si Honorable Juan Miguel Zubiri or si Senator Juan Miguel Zubiri ang ila sining guest of honor and speaker Bombo Jaire. Dito remind man ako sa mga kapulisan nga padayon ang mayo nga serbisyo nilang tungod kay sa mga award nga nakuha no. So ang ato sining ano po wala naman natin para naman sa month or mga quarter sang tuig nga nagapanguna gid kitaya sa bisan sa regional office lang naton Bombo Jaire. Well, in fact meron naman bagong award nga ila man gindagaan no kag ang ining bag-o or kukon ang award nga nationwide na niya isa ka pahanumdum para sa ila nga pakamayon pagid ang ila nga pagserbisyo ila binagid sa mga Negrosanon. So mayara man dira sang statement no or mensahe aton sa nga spokesperson sa NOCPO in behalf sa aton sining provincial director para man nga ma-inspire kita Bombo Jaire. Oo. Pamatian naton si Police Captain Jodicel Catalogo. So award is considered not only for the regional but also national as the best performing provincial police office around the country, beating the other provinces, almost 17 provinces. We able to administratively and operationally we were able to contain our ginatawag natin yung mga dalong weight
nagbunga magigam ang mga budlay sa ating mga personnel. Of course, this is the unprecedented achievement during the tenureship of the sa pagpungko sa ating provincial director under his leadership, provincial director natin sa Police Colonel Liga P. Papitan. Aside from that, ang aton na standard is that by the guidance of our provincial directors to his leadership, we will attain sa aton achievement na gina-consider natin as one of the considered as this is considered as cemented history map ng Negros Occidental Police Provincial Office upon its founding nag-found ang NOPO as the provincial office. At the same time, this is also the history one sa tawag nito PRO6, considering kita ng daog ng West Provincial Police Office in 122nd Police Service Anniversary. Siguro magkakalatan natin for almost 50 years natin achievement din ang best performing provincial police office around the country sa inyo na tuwing, ma'am. Opo. This is the first time in 50 years, ma'am, natin, ma'am, natabo sa aton information na kuha natin. TNs nga, on the present time, considered natin nga mong sa pinaka-close competition because nag-set na ng rules and guidelines, no, tapos nag-conduct na sa evaluation sa aton nga mga achievements, no, administratively and operationally. Paano na ito na-contain at the same time nakuha ining award. This is not a joke because nangagi kita yung mga sa ginatawag nga karayom because ang aton considering aton nga opponent or gina-consider natin nga co-competitors in India is also at best performing provincial police office in their own respective way, no? Ang aton nga pagdataw sila da. So, ang ipiktaw sila sa atin, I think consider we have also the pride, no? At the same time, may pride kita nga nakuha natin ini prestigyoso nga award na all over. Kaya isa na to ni sa bilog nga sa bilog nga nasyon ang aton hindi nga gina-considered. Aton understandably this is a collective effort sa aton nga Malawi units to attributes that contribute to the totality of the achievement sa atong award. So dedicate pa natin ini nga ang achievements to the personnel, to the officers and the personnel of Negros Occidental Police Provincial Office. Upo diri ang suporta sa ating mga local chief executive that were able to achieve this particular achievements. Ang ating mga lower units natin, ang ating mga officers on the ground, yung personnel on the ground, in the way that achieved this. Not only remember any ating award, is to see the same award also will be given sa ating sa regional naman. Bombo Gray, so mayugid no, kag congratulations sa Negros Occidental Police Provincial Office kay ti hindi lang bala regional no, bilogid nga Pilipinas nagpanguna ang NOCPO no sa Best Provincial Police Office or Police Station diri subong sa pungsod no. At the same time sa Bacolod City Police Office man kay ti sa bahay naman sang City Police sila man ang nag-excel or nagpanguna, Bombo Grace. Yes, Mamo Jairek. Na-congratulate naman kadungan sa BTPO and NOCPO ang Regional Mobile Force Battalion 6 dira sa may Victoria City, ang 605th Maneuver Company nga ginapanguna ni Police Major Jet Manahan man. Kag amo man ang aton sining Provincial Director si Police Colonel Leo Pipamitan as the Best Senior PCO o Police Commission Officer for Operations, and syempre ang hepe sa siyudad sang Silay nagdaog man Best Junior Police Commission Officer for Operations si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Kamusta sa karon, Bombo Grace, ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod? Kamusta ang lakat abis ng trapiko no subong Miyerkules ang aga? Yes. So, kagina, sa nasugod ako, Wamo Jerry, sa itong sining sa tradisyon ng pagbrita, no? Kahawan, ang dalan lakson. So, managala 7 na, amo naman yung pagdamo sa mga salakyan, kay ti, amo nga nakabigtang rush, agad, ang hour, diri sa may syudad sa Bacolod. Kag, sa kagina, may init pa, subong wala na magalom sa likod ko, sa may proper na sa Bacolod, asa dito sa south, Wamo Jerry. Samtang rin naman sa Norte, basta nagsanag pagawa.
So far, Bombo Grace, no, kahapon doon nagataw-tawhay naman to gani ang dalan sa may bahin sang Lasal Avenue, no, apisar nga may klase. Doon sa first day lang ito nagka-problema? Yes, tawhay na kag do na management sa Mayo sa kato sining nga mga bitaw personnel, syempre man dara ang siya sa kato sining nga bitaw head. Pero sa dason nga semana kay ti opening naman sang ibang mga klase, siguro magasako na gid no ang Lunes nga adlaw, especially Bombo Jaire. But amo lang man na kung aga kag kung buhi, pero the rest nga mga oras okay naman. Sige Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Jaire mo na mga balita nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace, ug naton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 57 minutos na nakaligat sa takna alas 6 ang aga. Dugay-dugay magasulod na ang aton nga Bombo Network News. Inayon na ikaupod si Bombo Jaire de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Miyerkules, ikasyam sa buwan ng Agosto taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, mas malaking defense budget sa 2024 inilaan para sa pagprotekta ng teritoryo ng Pilipinas. Ang Pilipinas malamig naman sa ideya na magsagawa ng joint patrols kasama ang China. Pero ang China naman handa daw na ipagpatuloy ang pag-uusap nito sa Pilipinas kaugnay sa maritime dispute sa pinagtatalunang karagatan, ayon yan sa embahada ng China. Seguridad naman sa Negros Oriental at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para sa darating na barangay at sangguniang kabataan election sa 2023, tinututukan yan ng Philippine National Police. Ang suhol naman na kinasasangkutan ng mga officers ng Philippine Coast Guard sa Binangonan Substation kung saan nangyari ang pagtaob ng bangka na ikinasawi naman ng 27 katao, hindi na ipinagtataka pa ng ilang senador. Samantala bilang ng mga namatay dahil sa magkakasunod na bagyo at malalakas na mga pagulan, dala pa rin po ng habagat, umabot na sa 30 katao. Sa international news, abangan mamaya mga residente sa isang lungsod sa Ukraine pinapalikas na dahil sa pinaigting pa na missile attack ng Russia. At sa ating sports balita, Jordan Clarkson makakasama ng Gilas Pilipinas
sa ensayo simula huyan ngayong araw. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka Star Nation, sumampa na sa 30 katao yaong bilang ng mga namatay o nasawi dahil sa pananalasa ng nagdaang bagyong Egay, bagyong Falcon at itong habagat sa bansa. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, sa mga namatay, 4 lamang po ang kumpirmado habang 26 na iba pa ang kasalukuyang isinasailalim sa validation. Nadagdagan din ang bilang ng mga napaulat na nasugatan sa 171 habang sa ngayon po ay mayroong 10 individual na nawawala at patuloy pa rin pong pinaghahanap. Lumampas na rin sa 4.5 million ang bilang ng mga naapektuhang individual sa nagdaang bagyo at habagat. Batay sa pinakahuling report, sinabi ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na ang bagyong Egay, bagyong Falcon at habagat ay nakaapekto sa kabuang 4,534,351 na katao. At ito ho'y katumbas ng 1,204,000 na pamilya sa 5,346 na mga barangay, ito'y sa buong Pilipinas. Nakapagtala rin ng ahensya ng 125,739 displaced individuals sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, maging sa Mimaropa Region at maging sa bahagi po ng Calabarzon na binubuo po ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon Province. Kasama na rin po dito ang Region 6 o ang Western Visayas. May kabuang 32,081 ang kasalukuyan pong nasa evacuation center habang ang iba pa ay nasa 93,658 at nanunuluyan pansamantala sa kanilang mga kamag-anak kasama na ang kanilang mga kaibigan. Sa ibang balita, malamig naman ang Pilipinas sa ideya na magsagawa ng joint patrols kasama ang China. Kasunod yan ang pagharang ng China Coast Guard sa resupply vessel ng Pilipinas sa May Ayungin Shoal. Ito ang inihayag ni National Security Council Director General at National Task Force for the West of Philippine Sea spokesperson Jonathan Malaya. Paliwanag pa ng opisyal na walang visiting forces agreement o kaparehong kasunduan sa pagitan ng China sa Pilipinas na mahalagaan niya para magkaroon ng legal na basihan para magsagawa ng joint maritime exercises dito sa bansa. Nito ngang araw ng Martes, sinabi din ni Malaya na mapipigilang mangyari muli ang insidente sa Ayungin Shoal sa kasado ng joint patrols sa pagitan niya ng Pilipinas at Amerika bilang pagpapakita ng kalayaan sa paglalayag sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Kung maalala, noong buwan nga ng Hulyo, sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. na nag-aalok ang China na magsagawa ng joint military exercises dito sa bansa. Kaugnay po ng balitang yan mga kabombo, nakahanda raw na ipagpatuloy ng China ang pakipag-usap sa Pilipinas kaugnay sa maritime dispute sa pinagtatalunang karagatan ng West Philippine Sea ayon sa Chinese Embassy dito ho sa Metro Manila. Ito ay sa pamagitan na anya ng dialogo at konsultasyon. Kaakibat din anya ng paninindigan sa maritime stability sa rehiyon, umaasa ang China na makikipagkita at gagawa ng joint efforts ang Pilipinas kasama ang China para magsimula ng negosasyon o mga dialogo at pag-uusap sa naturang inisyatibo sa lalong madaling panahon. Ginawa ng embahada ang pahayag ilang araw matapos ang kamakailan lamang na pagharang at pambobomba ng tubig ng China Coast Guard sa resupply vessel ng Pilipinas sa May Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ayon pa sa embahada ng China, palaging committed ang China sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa pinagtatalo ng karagatan. Ang sinabi pa po ng embahada, mananatiling malapit na karatig bansa ang China o ng Pilipinas at China at ang kaayusan at katatagan sa disputed waters ang nagsisilbing common interest ng dalawang bansa, gayon din sa lahat ng mga bansa sa nasabi pa ring rehiyon. Bago tayo sa malalaki pang ibang mga balita, pagdating ho naman sa vitamin sa mga kids, alam nyo ba na may Cherry Pearl Syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis di papayag sa pwede na. Kaya naman, ang Cherry Pearl ay gumawa ng Cherry Pearl Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry Pearl na para talaga sa mga kids. Ang Cherry Pearl Syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Karagdagan pa rin sa ating mga balita mga kabombo Caster Nation, nanindigan naman ang Marcos administration sa proactive stance nito o iyong katayuan sa pagprotekta ng teritoryo at maging sa soberanya ng ating bansa. Kahit naglaan ng mas malaking budget o defense budget sa 2024 para maprotektahan ang teritoryo at soberanya ng Pilipinas. Sa ilalim ng panukalyang pambansang pondo na 5.768 trillion o 5,768 billion pesos para sa susunod na taon, ayon kay House Speaker Martin Romualdez, nasa 282.7 billion pesos dito ang inilaan para sa defense budget. Ang naturang defense allocation ay mas mataas anya ng 21.6% kumpara sa 203.4 billion pesos na appropriation ngayon pong 2023. Ginawa ng House Leader ang naturang pahayag kasunod ng pagharang at pambobomba ng China Coast Guard sa resupply vessel ng Pilipinas sa Ayungin Shoal na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Saad pa nitong si Congressman Romualdez o Speaker Romualdez na ang alokasyong ito ay nagpapakita ng ating dedikasyon na mapanatili ang matatag at maasahang depensa at nagpapaabot ng malinaw na mensahe na hindi tayo magkokompromiso pagdating sa pagprotekta ng interes ng ating bansa. Dapat niyang tandaan na ang malakas na depensa ay hindi lamang kasangkapan para sa komprontasyon, kundi isang paraan ng pagpapanatili ng kapayapaan, katatagan at pagpapairal sa batas. Nagpahayag din ng suporta si Speaker Romualdez sa diplomatic actions na ginagawa ng pamahalaan kaugnay sa water cannon incident nitong araw ng Sabado na patuloy na igiit ang soberanya ng Pilipinas at depensahan ng bawat pulgada ng ating teritoryo. Samantala, binatikos naman ng Chinese Embassy na nakabase dito sa Pilipinas ang US dahil sa paghihikayat umano sa mga kaalyadong bansa nito na kondinahin ang maritime incident sa pagitan ng mga barko ng China at Pilipinas. Sinabi dito na hindi umano isang safari park ang West Philippine Sea na ang ibang mga rehiyon ay maaaring makapasok o mangialam. Nananawagan na lamang ang China na dapat irespeto ng Amerika ang territorial sovereignty at maritime rights nito. Magugunitang noong Agosto 5 nga araw ng Sabado ay iniulat ng Philippine Coast Guard na ginamitan ng water cannons ng Chinese Coast Guard ang 2 supply ships at 2 escort nila na magsasagawa ng supply sa mga nasa BRP Sierra Madre sa may Ayungin Shoal. Abangan humamaya mga kabombo, ito hong update, mga development dito sa nangyari hong binangunan mishap kung saan nasawi ang halos 30 katao dahil nagkaroon po ng pagdinig ho dito ang mga mambabatas, particular na sa mataas na kapulungan ng Kongreso o sa Senado mga kabombo, at meron pong lumalabas na parang sinusuhulan daw ang ilang mga Philippine Coast Guard na nakabase ho doon sa binangunan substation. Batay po yan sa lumalabas doon sa pagdinig ng mataas na kapulungan, at sinasabing medyo malaki-laki daw yung ibinibigay na suhol batay pa rin sa pagkukwento nitong kapitan ng barkong unang bangka na lumubog at ikinasawi ng 27 katao mga kabombo. Abangan po yan mamaya. May update po dyan si Bombo JC Galvez mula po sa Senado. Samantala humuna. Sa ibang balita, naghain ng isang resolution si ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo na naglalayong imbestigahan ang dredging projects ng kumpanya ng China sa may Manila Bay. Ito ay sa gitna na rin ng mga pangamba na maging banta sa national security ang presensya ng nasabing mga barko ng China sa lugar. Ang China Communications Construction Corporation kasi na pag-aari ng China ang namamahala sa dredging at reclamation operations sa Manila Bay na parehong kumpanya din na nasa likod ng pagtatayo ng air at artificial naval bases sa mga teritoryong inaangkin ng China doon sa may West Philippine Sea. Sa paghahain nga ng naturang mambabatas ng House Resolution number 1171, hiniling nito sa House Committees katulad ng National Defense and Security, Ecology at iba pang kaukulang House panels na busisiin ang reclamation projects sa palibot ng Manila Bay.
Ginawa nga ni Representative Tulfo ang naturang hakbang nga tapos umano nito nga kausapin si House Speaker Martin Romualdez kaugnay sa naturang issue. Ayon pa sa mambabatas, nakatanggap umano si Romualdez ng reports na iniiwan umano ng workers ang kanilang mga barko sa may Manila Bay at sumasama sa pagpaparty sa nightclub na wala namang mga hawak ng working visa dito sa Pilipinas na posible daw na banta sa seguridad ng bansa sakaling miyembro ang mga ito ng Chinese military. Paano na lamang anya kung miyembro pala ang mga ito ng intelligence community ng China na nangangalap lamang ng impormasyon, videos at mga larawan ng mahalagang installation sa bansa. Palaisipan din na para kay House Speaker Romualdez kung sino ang nakatokang mag-monitor sa mga barko ng China sa Manila Bay dahil lahat ng mga ito ay Chinese vessels na nagsasagawa ng reclamation sa Manila Bay. Sa pinakahulingang bilang, nasa halos 100 ang barko ng China sa Manila Bay at tinatayang aabot yan sa 3,000 workers ang dala ng mga barkong ito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Congressman Erwin Tulfo. Kanina, I filed a resolution urging Congress to enable legislation to look if our national security is compromised or it is under threat because of this reason. Almost 100 yung barko dyan in China. Tapos, may mga news reports pa where actually it came from the United States Embassy na they have reports na one of the companies involved in the reclamation is called the China Construction Corporation or CCC, na owned by Beijing. And this same company was responsible in the building of an air base and naval base of China in the West Philippine Sea. So ironic, di ba? And now they're here, nagre-reclamation sila. Bahagi yan ng pahayag ni ACT-CIS Representative Erwin Tulfo, pahinggil pa rin yan sa controversial na reclamation project na sinasagawa sa Manila Bay. Bilang kasagutan naman po dito sa panig ng Senado, nais itong si Senator o Senate President Juan Miguel Zubiri na tuluyang pagbawalan yung mga kumpanya na mula sa bansang China na makakuha ng mga proyekto dito sa ating bansa. Ang nasabing pahayag ay magkaugnayan pa rin sa water cannon incident ng mga Chinese Coast Guard sa mga kasapi ng Philippine Coast Guard na magdadala lamang ng mga supply sa kasamahan nila na nasa Ayungin Shoal. Ayon sa Senador, kanyang babanggitin sa budget hearing ang nasabing pag-boycott sa mga Chinese company at sa halip ay ibigay na lamang ang mga proyekto sa mga bansa na nararapat at kaalyado ng Pilipinas. Bukod pa rito, hinihikayat nito ang mga mamayan na huwag tangkilikin yaong mga produkto na galing sa China, subalit hindi naman sang-ayon dito ang ekonomista dahil sa karamihang mga nabibiling produkto sa bansa ay galing sa bansang China. Aprobado naman na ng House Committee on Appropriations and Budget Calendar para sa deliberasyon ng panukalang 2024 National Budget. Ayon kay Appropriations Committee Chairman at Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co, layon ng naturang well-structured budget calendar ay para i-streamline ang deliberation process. Pagsasaalang-alang pa ng iminungkahing budget upang matugunan kaagad ang mga pangangailangan ng bansa. Bukod pa sa budget calendar, tinalakay din ng komite ang mga tuntunin at pamamaraan na namamahala sa pagsasagawa ng mga budget briefing o pagdinig. Sinabi din ni Ko na ang mga patakarang ito ay idinisenyo upang pahusayin pa ang transparency, hikayatin ang aktibong pakikilahok mula sa mga stakeholder at pagyamanin pa ang mahigpit na pagsusuri sa mga alokasyon at paggasta sa budget. Kumpiyansa naman ang naturang opisyal sa kadalubhasaan at dedikasyon ng mga committee members na makikibahagi sa budget deliberations. Samantala, hinihimok naman ng Representative Ko ang mabilis na pag-aproba sa 5.768 trillion pesos na 2024 proposed budget. Sinabi ng mambabatas na malaki ang impact ng 2024 budget na ito sa buhay ng bawat Pilipino. Siniguro din ng mambabatas na dadaan sa masusing pagsisiyasat ang fiscal year 2024 budget proposal. Samantala, hinimok naman ni Agri-Party List Representative Wilbert Lee ang gobyerno na gumawa na ng mga intervention para humapigilan ang food inflation. Sinabi ng mababatas sa ngayon kasi kahit patuloy na bumababa ang inflation rate,
hindi pa rin ito nararamdaman o mararamdaman ng mga ordinaryong mamayan hanggat gawing mas abot kaya ang presyo ng mga pangunahing bilihin, partikular na sa pagkain at inumin, lalo ho sa bigas at ang mga gulay. Batay sa isang survey, maraming mga pamilyang Pilipino ang nakakaranas ng gutom sa nakalipas na 3 buwan. Ayon kasi sa survey, nasa 10.4% ng pamilyang Pilipino ang nakakaranas ng tinatawag na involuntary hunger o walang makain. Una nang binigyang diin nitong si Representative Lee na dapat maging agresibo ang gobyerno sa pagtugon sa mga kadahilanan na nag-aambag sa food inflation. Binanggit din ng Bicolano lawmaker na ang pagkain at non-alcoholic beverages ang pinakamalaking nag-ambag sa 5.4% inflation rate noon pong buwan ng Hunyo. Hinikayat din ng mambabatas ang gobyerno na kaagad dagdagan ang mga kadiwa centers sa iba't ibang bahagi ng bansa nang sa gayon maging accessible ito sa mga consumers. Ayon pa sa mambabatas, kailangan ng mga permanenteng solusyon para mapababa ang presyo ng pagkain. Sinabi pa ng mababatas na kailangan na ring mag-invest ang pamahalaan sa mga post-harvest facilities nang sa gayon maiwasan ang pagtaas ng presyo ng bigas at ng iba pang mga produkto. Nagsagawa naman ang Commission on Elections ng test runs sa automated barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang naturang mock automated local elections ay gaganapin o ginanap po yan sa May Dasmariñas, Cavite at doon sa May District 6, Quezon City. Nakibahagi nga dito ang nasa 60,000 na mga botante sa mock poll sa Quezon City, habang nasa 40,000 botante naman ang nakilahok doon po yan sa may lalawigan ng Cavite. Sa kabuuan, ayon kay COMELEC Chairman Garcia, maayos naman ang resulta kung saan sinuri kung gaano kabilis at kaepektiboan niya ang automated local elections. Subalit nilinaw naman ng poll body official na ang nalalapit na barangay at SK elections sa Oktubre at 30 ay mananatili pa ring manual. Anya, nagsagawa lamang sila ng pilot test dahil plano ng COMELEC kasi na maging automated na ang susunod pa na barangay at sangguniang kabataan election. Sa ngayon kasi inaantay pa ng poll body ang desisyon ng Korte Suprema sa apela nito na ilipat ang petsa ng susunod na barangay at sangguniang kabataan election sa 2026 mula sa December 2025, kung saan mabibigyan lamang ng 2 taong termino ang mga mananalong local officials ngayong taon kung sakaling itutuloy ang 2025 barangay at sangguniang kabataan elections. Oras natin, mga kabombo, 20 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa pagpapatuloy pa rin po ng ating balitaan, makikuha po tayo ng mga development kasabay pa rin po nito hong balita sa halalan, mga kabombo, no? Ang seguridad daw sa Negros Oriental, kung saan naging controversial ho ito dahil doon sa nangyari hong pagpatay ho dati kay Governor Degamo kasama yung iba pa nitong mga tauhan, at maging doon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, sa bahagi po ng Mindanao, para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections 2023. Yan po ay tututukan daw ng pambansang pulisya ng Pilipinas. May nakuhang report ho dito si Bombo Marlene Padiernos. Mahigpit na binabantayan ngayon ng Philippine National Police ang Negros Oriental at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ilang buwan bago ang napipintong barangay at sangguniang kabataan election sa darating na Oktubre ng taong kasalukuyan. Ito ay bahagi ng isinasagawang paghahanda ng pambansang pulisya upang tiyaking mapapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa iba't ibang panig ng bansa at masiguro na ring hindi ito mamabahira ng anumang uri ng karahasan. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr., mainit ang diskusyon ng pulisya kasama ang iba pang ahensya ng pamahalaan, partikular na ang Commission on Elections sa naturang mga lalawigan. Matatandaan kasi na ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay kilala ng dahil sa samot-sari mga kaguluhan na nangyayari doon na may kaugnayan sa politiko at mga politiko at politika. Habang ang Negros Oriental naman ay naging usapin nang mangyari ang pamamaslang ng armadong kalalakihan kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa sa loob mismo ng compound ng kanyang tahanan. Kaugnay niyan, narito pa ang dagdag na pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Palapit na ng palapit and together with our line officers, mga regional directors and
in coordination with the other agencies, especially the COMELEC, talagang marami na tayong meetings na ginagawa. And when it comes to the areas, especially in Negros and Barm, yan ang medyo talagang mainit ang discussion natin. But as regards to the preparation, we are intensifying our operations on matters that we think we could contribute in coming up with a peaceful and honest election and orderly. Kasama na dyan, running after the private armed groups, yung mga potential funds, and on the accounting of most wanted person. Tala kasabay ng pagpapaigting pa ng kapulisan sa kanilang mga operasyon para sa darating na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023 ay sinabi rin ni Acorda na sa ngayon ay patuloy pa nilang inaalam ang mga lugar na dapat tukuyin bilang areas of concern. Aniya, sa susunod na mga araw ay maglalabas sila ng opisyal na listahan sa oras na makapagpulong muli ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan kabilang na ang Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at Commission on Elections at marami pang ibang mga kaukulang ahensya. Bombo Marlene? Yes, Bombo Genesis. Batay sa calendar of activities ng Commission on Elections sa August 28, bago matapos ang Agosto, magsisimula na ang election period para sa barangay at sangguniang kabataan elections. As of now, meron na bang nababanggit ang Philippine National Police na possibly banta sa halalan, lalo dyan sa bahagi ng Negros Oriental at dyan sa bahagi ng BARMM? Actually, Bombo Genesis, sa ngayon ay wala pa namang namomonitor na anumang banta itong pambansang pulisya na may kaugnayan dito sa gaganaping barangay at sangguniang kabataan election sa iba't ibang lalawigan ng ating bansa. Pero kagaya nga ng nabanggit ko kanina sa aking report, ay patuloy nilang minomonitor at ina-identify yung mga posibleng maging maikonsidera na areas of concern dito nga sa Pilipinas dahil nga sa mga banta ng iba't ibang mga posibleng kaharasan na posibleng mag-occur sa mismong darating na lokal na halalan, Bombo Genesis. And I understand, ang isa sa mga tinututukan dito, yung mga armadong grupo, kasi doon sa last na balita natin from Philippine National Police, ang mga armadong grupo ay sinasabing meron pa dyan sa bahagi ng BARMM at maging dito sa bahagi ng Negros Provinces, Bombo Marlene? Yes, tama ka dyan, Bombo Genesis. Actually, sa ngayon, Bombo Genesis, na batay doon sa ulat o datos ng Philippine National Police, ay nasa 38 mga armadong po dito sa bansa yung tinututukan ng pambansang pulisya. Pero sa kabila ng Bombo Genesis ay patuloy naman yung kanilang isinasagawang operasyon para tugisin ang lahat ng ito. At sa ngayon, wala pa naman sila nakamonitor na ano ang pagkilos itong mga armadong grupo na ito. Pero yun nga, merong nasa mahigit 30 mga private armed groups na binabantayan ngayon ang Philippine National Police, Bombo Genesis. And so far, wala pa namang anumang naitalan na election-related violence sa mga lugar na yon? Wala pa naman, Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang balita, isa ng ganap na batas ang panukala na nagpapalawig pa sa state tax amnesty hanggang sa Hunyo 14 taong 2025. Ito ay matapos na maglaps in tolo ng walang lagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Agosto 5. Alinsunod kasi sa konstitusyon, ang panukalang batas ay maaaring maging batas kahit na walang pirma ng Pangulo. Ito ay kung hindi nilagdaan ng Chief Executive ang isang panukalang batas sa loob ng 30 araw mula nang matanggap ng kanyang opisina. Layunin naman ng bagong batas o ang Republic Act No. 11956 na bigyan ng oportunidad ang mga hindi pa nakabayad ng state tax, kabilang na dito ang mga hindi nabayarang state tax ng mga pumanaw na bago o sa mismong Mayo at 31 ng nakalipas na taon. Sa ilalim ng bagong batas, hindi na sila pagbabayarin ng multa o interes at maaaring bayaran ng state tax sa pamamagitan ng installment sa loob ng 2 taon mula sa statutory period para sa pagbabayad. Mas pinadali na rin ang proseso ng pagbabayad ng state tax amnesty sa ilalim ng bagong batas kung saan naaaring maghain ng aplikasyon para sa state tax amnesty sa pamamagitan po yan ng electronic at nilimitahan na rin
ang bilang ng mga dokumento na kailangang i-file. Gayon din, ginawang 30 araw na lamang mula sa 60 araw ang pagpapalabas ng implementing rules and regulations ng batas. Ayon naman kay House Ways and Means Committee Chairman Joy Salceda, pangunahing may akda ng bagong batas na magbebenepisyo dito ang nasa 720,000 na pamilyang Pilipino na may hindi pa nababayarang state tax na karamihan ay agrarian reform beneficiaries na nasa 610,054 na napalaya kamakailan lamang mula sa kanilang pagkakautang dahil na rin yan sa nilagdaang New Agrarian Emancipation Act ni Pangulong Bongbong Marcos. Pinasalamatan naman ng mambabatas si Pangulong Bongbong Marcos at binati rin si House Speaker Martin Romualdez na siyang nangunaan niya sa pagsusulong sa batas para sa panibagong tagumpay na ito. Nagiging epektibo naman ang batas 15 araw matapos ang publication nito sa Official Gazette kahapon Agosto 8. Karagdagan pa rin sa atin pong mga balita, mga Kabombo Caster Nation, pinayuhan ng Department of Interior and Local Government ang mga local government units na tulungan ng Commission on Elections na tanggalin yaong mga election propaganda na labag daw sa batas. Ayon kay Secretary Ben Harabalos Jr., malaki ang maitutulong ng mga local government units upang matiyak na walang makakalusot na illegal na mga campaign materials, lalo na sa mga lansangan. Ayon sa kalihim, ang Department of Interior and Local Government, mga local government unit at iba pang mga ahensya ng pamahalaan ay na-deputize ng Commission on Elections upang tulungan ito sa pagpapatupad ng mga election laws. Ginawa nitong si Secretary Abalos ang pahayag halos 3 linggo bago magsimula ang election period para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Batay sa calendar of activities ng Commission on Elections, magsisimula sa Agosto 28 itong election period at magtatapos naman hanggang sa buwan ng Nobyembre o ito ho'y particular na sa Nobyembre 20 o 29. Nakatakda naman sa Oktubre 30 ang araw ng halalan habang ang panahon ng pangangampanya ay nakatakdang magsimula mula Oktubre 19 at magtatapos huyan sa Oktubre 28. Samantala naman, nasa aabot sa 7,000 hanggang sa 140,000 na most vulnerable sector ang target na unang mabigyan ng relief assistance doon po yan sa lalawigan ng Pampanga. May nakalap na report dyan si Bombo Eliza Eclarinal. Inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development na target nitong paunang mabigyan ng relief assistance ang nasa most vulnerable sector ng mga residente ng Pampanga na naapektuhan ng malawakang pagbaha dahil sa nagdaang bagyong Egay at Habagat. Ayon sa pamahalaan ng Pampanga at sa ulat nito sa Department of Social Welfare and Development, aabot sa 70,000 hanggang 140,000 ang kanilang naitalang most vulnerable sectors sa kanilang lalawigan. Batay sa datos ng nasabing ahensya, ito ay kinabibilangan ng mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, mangingisda at iba pang mga mahihirap na apektado ng sama ng panahon. Dagdag pa dito, nakatugon na ang nasabing departamento para sa augmentation support para sa lokal na pamahalaan sa Pampanga. Gayon din na nagpapatuloy ang pamamahagi ng mga family food packs para sa mga residenteng apektado ng nagdaang mga bagyo at sama ng panahon. Kaugnay niyan, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. We've already, as your instruction, Mr. President, already engaged the governor on the financial assistance aspect through emergency cash transfer. We are fine-tuning the numbers kasi malaki yung, technically with the state of calamity, lahat sila affected eh. So what the governor had in mind was targeting the most vulnerable, which in his rough estimate is around 70,000 to 140,000. Yeah. Ito yung mga nakalista na poor 4Ps, poorest of the poor, fishermen, and we're finalizing our computations na ho. Ayon sa pinakahuling datos ng Department of Social Welfare and Development, ang Pampanga ay mayroong kabuang bilang na 214,343 families na naapektuhan ng malawakan at matinding pagbaha sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 29 na minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga, mga kabombo. Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan,
Napaalad po tayo ngayong umaga dahil makakausap po natin ang tagapagsalita mismo ng Armed Forces of the Philippines, si Army Colonel Medel Aguilar. Kaugnay ho dito mga kabombo sa iba't ibang mga usapin, pangunahin ang West Philippine Sea, yung issue ho sa West Philippine Sea at yung nagpapatuloy ho na kampanya ng Armed Forces dito ho o laban ho dito sa insurhensiya. Magandang umaga po at welcome sa Bombo Radio Philippines, Colonel Medel Aguilar. Magandang umaga din po sa lahat ng ating mga nakikinig o nanonood sa Bombo Radio. Maraming salamat po Colonel sa pagpapaunlak po ninyo sa aming invitation na kami o kayo po ay aming makausap. Ang ating magiging unang katanungan ay ito hong kalagayan po ng ating mga kasundaluhan na nasa BRP Sierra Madre matapos nga po yung pagputok ho ng issue doon sa panibago hong panghaharas ng Chinese Coast Guard sa atin pong barko na magsasagawa ng resupply mission sana sa mga tropa ho natin na nakabase ho doon sa West Philippine Sea. Sa ngayon, ano po kalagayan ho nila? Kamusta ho sila, Colonel? Sa aking palagay kasi hindi naman ako nandun, maayos naman po sila. Ito po ay tinitingnan ng ating leadership ng Armed Forces of the Philippines, ng Philippine Navy. Kasi po sila po ay ating masundalo na nagsasakripisyo para sa ating bayan. So ginagawa natin ang regular na rotation and reprovisioning para masiguro na sila ay mayroong pagkain, tubig at lahat ng kanilang pangangailangan sa anumang emerhensya. Right now, kamusta ho ang moral ng ating kasundaluhan after ho nitong insidenteng ito, Colonel? Dahil sa nangyari, lalo tayong lumalakas at nagkakaisa. At dahil na rin sa, kahit sabi natin na ginigpit tayo nung panahon na yon, nung August 5, nung Sabado, naisagawa pa rin natin ang ating RORE mission, although kalahati lang yung ating naipasok. Saka dahil dito, siyempre, mas lalo tayong magpupunyagi para mabigay talaga natin ang buong suporta sa ating mga kasama. Kami naman ay kumukuha ng lakas at saka ng inspirasyon mula sa suporta ng ating mga kababayan. Sa lakas po ng taas po ng approval rating at yung kumpiyansa at tiwala sa amin ng taong bayan, ito naman po ay susuklian namin ng magandang trabaho. Oo nga ho, yung last ho yata na approval rating ho natin, more than 90, mga 94% ho yata. Anyway, ang atin pong pagkikipag-ugnayan sa Philippine Coast Guard, kung sakali pong meron pong mga dagdag pang mga resupply mission, kasama na ho yung paglalagay ho ng mas malalaking barko doon ho sa lugar, malapit po sa Yungin Shoal. Kamusta ho yung coordination natin so far, Colonel? Sa lahat po ng RORE mission, tayo po ay nagkakaroon ng koordinasyon sa Philippine Coast Guard. Sa kadahilan ng tayo ay nagsasagawa ng isang legal at saka legitimate operation sa loob ng ating exclusive economic zone. Kaya po, minabuti natin na gamitin ang Coast Guard sa pagbibigay ng escort at saka assistance sa ating mga RORE missions. At sa kakataong ito, ginagawa rin ng Coast Guard ang kanilang tungkulin na magsagawa ng maritime patrol. Okay. Colonel, ang ating katandem, si Bombo Ever, meron pong mga karagdagang katanungan din, Bombo Ever. Okay, Colonel, kumustahin ko na rin po ang takbo po ng kampanya ngayon po ng Armed Forces of the Philippines laban po sa insurhensya dito pa rin po sa ating bansa. Matagumpay ang ating counter-insurgency campaign. Ito naman ay makikita nyo sa araw-araw na accomplishment ng ating mga field units. In fact, nasa level na po ng mga tactical units ang mga, sabi natin na parang mapping operations para tuluyan ng mawala itong mga communist. Itong nanggugulo, itong mga armado. We have to suppress them kasi nga sila ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng kaguluhan sa ating mga komunidad. So with the help of the local government units, kung makikita nyo, puro ng local government units, tactical units, and even the campaign na ginagamit natin ay localized peace engagements. So dahil dito, mabilis at direktang matutugunan ang mga issue na kinakaharap ng ating mga kababayan na siya namang ginagamit ng kabila para maghikayat na sa mga kababayan natin na sumuporta, lalo na doon po sa mga sahanay ng mga magsasaka sa kanayunan. Sinasagawa din nila ito dito sa mga labor groups dahil nga alam naman natin when we talk about communism, we talk about the proletariat,
So kaya kami naman ay nagsasagawa din ng dapat na palakasin yung pagbibigay ng tamang kaalaman in our effort to protect also our people with increased awareness and knowledge on the duplicity of the CPP through some of its front organizations. They are able to save many lives from being agitated and later on being exploited. Ngayon po ba, Colonel, may mga bago po bang na-monitor kayo ng mga threat groups po ang militar? Lalo't may mapapalapit na po itong eleksyon sa mga barangay at sangguniang kabataan sa buwan na po ng Oktubre yan, Colonel. Wala naman po. Nakikita natin that the threat is decreasing. Kung noon ay sinabi ko more than 300 barangays, yung sinasabi ko na may presensya pa ng may presensya o kaya may banta ang mga armadong grupo. This time, lalo po itong bumaba. And just to clarify, pag sinabi ko na may banta o mayroong presensya ng armado, it doesn't mean na ito kaagad ay election area of concern. Dahil ang sinasabi ko lang, pwede sila magbanta sa election, pero it is the COMELEC in coordination with the AFP, PNP, and other law enforcement bodies that will determine whether a particular area will fall under election area of concern. Okay. Colonel, maraming salamat sa muli po ninyong pagpapaunlak sa aming invitation na kayo po ay aming makausap at hanggang sa susunod po, Colonel, na kayo po ay aming makausap dito po sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat. Ingat po kayo, Colonel. Maraming salamat po at kami po ay sumasaludo sa Bombo Radio sa patuloy po ninyong pagbibigay sa amin ng pagkakataon na makapanayam ang ating mga kababayan. Sa panahon po ito na tayo ay nagkakaroon ng mga challenges na hinaharap, napakahalaga po na tayo ay magkaisa sa ating pinaglalaban. Kahit tayo po ay naninindigan, kahit po tayo ay tumatayo sa ating karapatan, dapat maging mahinahon din tayo dahil hindi po basta-basta ang mga challenges na ito. At sa amin bilang kung sa datang lakas ng Pilipinas na may pangunahing layunin na protektahan ang ating idepensa ang ating teritoryo at protektahan ang ating mga kababayan para po sa atin ay ang buhay ng tao. Yun lang po at magandang umaga sa atin. Magandang umaga. Ingat po kayo, Colonel. Ang tagapagsalita mga kabombo Castar Nation ng Armed Forces of the Philippines, si Army Colonel Medel Aguilar. Sa pagpapatuloy pa rin po ng ating balitaan, pinalna ang desisyon ng Commission on Elections na magsagawa ng kauna-unahang mall voting sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay Commission on Elections Chair George Erwin Garcia, ang isasagawang mall voting ay magsisilbing pilot testing para sa plano nilang malawakang mall voting sa 2025 midterm elections. Sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections ay lilimitahan lamang nila ang itong mall voting na ito sa 16 na presinto. 14 rito ay dito sa Metro Manila, isa sa Legazpi City at isa sa bahagi po ng Cebu. Naniniwala naman si Chairman Garcia na makakatulong ang nasabing hakbang upang lalo pang mahikayat ang mga botante dahil malayong mas komportable raw ang pagdaraos ng halalan sa mga mall kumpara sa mga paaralan. Pero sa likod nito, tiniyak pa rin ng opisyal na magsasagawa sila ng konsultasyon sa mga barangay upang malaman kung pabor ba ang mga ito sa nasabing hakbang kasama na sa kung saang bahagi ng mga mall ilalagay ang mga presinto. Sa inisyal na plano ng Commission on Elections, hindi umano gagastos ang komisyon dahil tanging ang mga mall operators ang sasagot sa lahat ng mga gastusin sa nasabing pagboto. Inihayag naman ng US Department of Defense na hindi umano humingi ng assistance ang Pilipinas sa Amerika matapos ang pag-atake ng China sa mga barko ng Pilipinas na nasa resupply mission. Iginiit din ng Amerika ang karapatan ng Pilipinas para sa pagre-resupply sa BRP Sierra Madre sa May Ayungin Shoal. Ayon kay Pentagon Press Secretary Air Force Brigadier General Pat Ryder, naninindigan ang US sa kaalyado nitong Pilipinas pagdating sa karapatan nito na mag-supply o
mag-resupply sa barko nito na BRP Sierra Madre na matagal nang nasa Ayungin Shoal. Wala naman anyang nabanggit ang Pentagon official kung magpapadala ng anumang uri ng karagdagang tulong ang Amerika para sa resupply mission ng Pilipinas sa may Ayungin Shoal. Hinhighlight din ng US ang mapanganib na aksyon ng China matapos naharangin at bombahin ng tubig ng China Coast Guard ang resupply vessels ng Pilipinas noong Sabado na nauna na ngang sinabi ng US na ito ay direktang banta sa kapayapaan at estabilidad sa rehiyon. Nanindigan naman ang Amerika na mag-uudyok sa US na tukdin ang mutual defense commitments nito sa ilalim ng US-Philippine Mutual Defense Treaty sakaling magkaroon ng armadong pag-atake sa sakyang pandagat, pangimpapawid at hukbong sandatahan ng Pilipinas kabilang na dyan ang Coast Guard sa disputed waters. Samantala, sinimulan na ng National Housing Authority ang pagpapatayo ng 24 na low-rise building o building housing projects sa lungsod po ito ng Navotas. Ang nasabing mga pabahay ay para ho sa mga informal settlers na naninirahan sa mga mapanganib na lugar sa nasabihong lungsod. Isaan niya ito sa programa ho ng gobyerno na mabigyan ng pabahay yaong mga mahihirap na mamamayan sa ating bansa. Katuwang ng National Housing Authority ang Department of Human Settlements and Urban Development. Bawat gusali ay mayroong tig-5 palapag na bubuo ng 1,440 na mga housing units. Posibleng sa susunod na taon, maaari nang matirhan ng mga residente ang ilang gusali na kanilang ipinapatayo. Kumuha pa tayo ng karagdagang balita sa labas ng himpilan. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sinang-ayunan ang pagsasaligal na ng mga motorcycle taxis. Kaugnay niyan, may kabuang pang detalye si Bombo Jovino Galang. Sang-ayon ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na isaligal na ang mga motorcycle taxi. Sinabi ni LTFRB Chairman Attorney Chofilo Guadis III na naging matagumpay ang kanilang ginawang pag-aaral sa mga 3 kumpanya ng motorcycle taxi. We also submitted again another report on December 16, 2022, which is the position paper on the proposed bill to allow and regulate public utility motorcycles for hire. There are 7 interested participants at that time. But only Angkas, Joyride, and Move It managed to qualify the vetting process. So hindi ho namin nilimit sa 3. But because there were parameters issued way back in 2020, and of these parameters, itong 3 lang po ito ang nakapag-comply. Pagtitiyak na opisyal na kanilang hihigpitan ang mga riders na mayroong mahigit sa 1 ride-hailing companies para mabigyan naman ng pagkakataon ang iba na makapasok at makapagpasada. Ako si Bomboy Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Karagdagan pa rin sa ating mga balita, mga kabombo. Mamaya bibigyang daan din po natin ang ilan pang mga balita, no? Mga provincial report dito po sa ating himpilan. Samantala humuna sa iba pang mga balita, nagbigay ho ng tulong ang Metropolitan Manila Development Authority sa paglilinis sa ilang mga paaralan sa Metro Manila. Sinabi ni MMDA Chair Romando Artes na bahagi o kabahagi sila sa pagsasagawa ng Department of Education ng 1 linggong brigada eskwela bilang paghahanda sa nalalapit na pasukan. May mga tauhan ng MMDA ang ipinadalaan niya sa iba't ibang mga paaralan para tumulong sa paglilinis sa loob at labas ng mga paaralan. Ilan sa mga naging prioridad nila ay ang paglalagay ng mga traffic signages sa mga kalsada kung saan tatawid ang mga mag-aaral at mga estudyante. Sa pagkakataong ito, bigyang daan po natin ang ilan sa ating mga provincial report. Ilan pang mga bayan po dyan sa bahagi raw ng Pangasinan, sa bahagi po ng Ilocos Region, sunod na isinailalim sa state of calamity. May nakuhang report po dito ang Bombo Radio Dagupan. Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Basista dito sa lalawigan ng Pangasinan matapos maaprubahan ng Sangguniang Bayan ang isinumiteng Resolution Number 2023-08-3 Series of 2023 ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Bayan ng Basista. Ayon kay Josephine Robillos Desierto ng naturang opisina at presidente ng Association of Pangasinan Disaster Risk Reduction and Management Officers, ito na umano ang kauna
kauna-unahang pagkakataon na makapagtala sila ng malaking bilang ng evacuees na umaabot ng 46 na pamilya o may katumbas na 175 mga individual. Noon pang nakaraang ikatlong araw ng Agosto nang ipaabot nila ang naturang resolusyon sa Sangguniang Bayan na nagsasaad ng pagdedeklara ng state of calamity sa kanilang munisipalidad dahil nasa 4,406 na pamilya na ang apektado ng malawakang pagbaha o katumbas ng 16,763 na individual. Ang kanilang kinakaharap na suliranin ay dulot pa rin ng naging epekto ng nagdaang bagyong Egay at Falcon. Gayunpaman, patuloy pa rin ang kanilang pamamahagi ng mga ayuda sa mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad kung saan nakapagbigay na rin ang kanilang hanay ng nasa 13,000 na food packs sa bayan ng Basista. Tuloy-tuloy din ang kanilang ginagawang relief operations upang matugunan ang mga pangunahing pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan. Masaya rin itong ibinahagi na unti-unti na rin namang nakikitaan ng paghupa ang nararanasang baha sa kanilang lugar. Really, if you will ask me kung sapat, it will not be enough because yung devastation nga ng sinabi ko sa'yo, yung agriculture ay almost more than 7 million at saka the number of 4,000 families underwater. But yun lang po ang kayang maibigay ng aming bayan pansamantala. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Aubrey Mascareñas nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang pinakauna naman na Philippine Reserve Officers Training Corps Games, Visayas Leg, gaganapin daw sa Iloilo City. May kabang detalye dyan ang Bombo Radio Iloilo. Gaganapin sa Iloilo City ang pinakaunang Philippine Reserve Officers Training Corps o ROTC Games Visayas Leg mula Agosto 13 hanggang 19 ngayong taon. Ito ay kasunod ng isinagawang paglagda ng Memorandum of Agreement sa West Visayas State University. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Major General Elpidio Talha, ang commander ng Air Force Reserve Command at chairperson ng Visayas Leg, sinabi nito na layunin ng nasabing aktibidad na mabigyan ng pagkakataon ng mga cadets na mag-compete para sa Olympic level sporting events at international competitions. Aniya, ito'y maghahanda rin sa mga batang atleta para sa international tournaments at maabot ang layunin na gumawa ng grassroots sports programs para sa kabataan. Kabilang sa mga laro ay ang athletics, swimming, boxing, arnis, weightlifting, kickboxing, esports, basketball, volleyball, target shooting at demonstration sports. Ayon pa kay Talha, umaabot sa 1,049 na mga enrollees ang inaasahang dadalo sa nasabing aktibidad mula sa Region 6, 7 at 8. Personal namang dadalo si Senator Francis Tolentino na kabilang din sa partners ng Commission on Higher Education sa nasabing programa kasama ang Armed Forces of the Philippines at Philippine Sports Commission. Maliban kay Tolentino, dadalo rin si Senator Christopher Lawrence Bongo na magsisilbing guest of honor at keynote speaker. The vision of this Philippine ROTC Games is to find athletes from the grassroots through the ROTC program para maka yung national government ng athletes na who are potential for world class na sports. They can participate in world class sporting events. Si Major General Elpidio Talha. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang utang 10 minuto bago po sumapit ang alas 8 ng umaga mga kabombo. Ang alkalde naman po ng Cebu City, kumpiyansang magiging maayos ang pagganap po ng palarong pambansa 2024 doon sa lungsod ng Cebu. May nakuha ang report dito ang Bombo Radio Cebu. Kumpiyansa si Cebu City Mayor Michael Rama na maayos na gaganapin sa lungsod ng Cebu ang palarong pambansa 2024. Tinukoy ng alkalde na gagawin ng lungsod ang palaro sa katulad na paraan ng pagdaraos ng Sinulog 2023. Aniya, may komite na inilaan para sa pagpaplano at pagdala nitong malaking sports event. Dagdag pa ng alkalde ng Department of Education Central Visayas at iba pang stakeholder ay sinasabing katuwang ang Cebu City sa paghahanda. Inihayag ni Rama na mayroon silang brainstorming kung saan
multi-sectoral ang paghahanda para sa palarong pambansa sa susunod na taon. We will handle the palaro the way we handle the Sinulog. We also have to be looking at it the way we handle challenges. Typhoon, Port Commission, John Pahe, Don Tibero, many, the Regional Director. I am going to be ready to convergence. After that, he will keep track, focus group discussion or brainstorming. We do not have to go into strategic planning. Also sa qualifying, then that will bring an output. Ating napakinggan na si Cebu City Mayor Michael Rama. Mula rito sa lungsod at probinsya ng Cebu, Bombo Cherime Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Residential fire naman nananatili pa rin pinakalaganap sa Central Visayas. Kaya naman nagbabala dyan ang Bureau of Fire Protection. Makidetalye pa tayo mula sa Star FM Cebu. Pinayuhan ngayon ng Bureau of Fire Protection sa Central Visayas ang publiko na mas maging maingat dahil naobserbahan nila na karaniwan sa mga insidente ng sunog ay sa panahon ng El Nino. Inihayag ni Bureau of Fire Protection 7 Regional Operations Division Chief of Fire Superintendent Joel Abarcaz na nananatili pa rin pinakalaganap sa rehiyon ang residential fire kung saan karaniwang sanhi ng sunog ay kinabibilangan ng electrical ignition cause, open at rubbish fires. Bagamat nakasanayan na ng ilang komunidad na makakita ng mga bonfire, open flame at rubbish fire bilang alternatibong solusyon sa pagpatay ng mga lamok, hinimok ni Abarcaz ang publiko na iwasan ang mga ito upang maiwasan ang malalaking insidente ng sunog. Samantala, ibinahagi pa ni Abarcaz ang kanilang paghahanda alinsunod sa paparating na El Nino phenomenon kung saan anya ay inuuna nila ang mga lugar na may kakulangan sa tubig sa pamamagitan ng pagsasagawa ng water rationing sa buong rehiyon. Dagdag pa, pinaigting din ng kagawaran ang Uplan Ligtas na Pamayanan upang imulat ang kamalayan at magbigay ng mga tips para maging ligtas sa sunog. Samantala, sa pagdiriwang ng ika-32 anibersaryo ng Bureau of Fire Protection, nagsasagawa ito ng ilang mga programa sa buong bansa kasama ng simultaneous coastal clean-up drive, tree planting, feeding program, roadshow awareness at iba pa. Cebu Province is number one. Number two, we have also siguro sa Bohol and then Negros Oriental. Ang top 3 na to is electrical ignition caused by arcing, open flame and rubbish fires, and also smoking and lighted cigarettes. Ang bahagi ng pahayag ni Bureau of Fire Protection 7 Regional Operations Division Chief Fire Superintendent Joel Abarcaz. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ilang mamamayan sa Japan naghahanda na sa posibleng pagpasok ng Typhoon Kanon sa timog kanluran ng nasabing bansa. Kaugnay niyan, may nakapanayam ang Star FM Iloilo. Ang bagyo ay umaaligid sa humigit kumulang 160 km silangan-hilagang silangan ng lungsod ng Amami sa timog kanluran ng Japan at mabagal na kumikilos pahilaga. Habang nagbabala ang Meteorological Agency ng bansa sa pinsala mula sa malakas na hangin at malakas na pag-ulan. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Star International Correspondent Marjorie Zumaraga o mas kilala sa pangalang Japan Tomato Princess, ang kanon ay unti-unting nawala ng lakas ngunit mayroon pa ring hanging 108 km per hour na may bugsong aabot sa 144 km per hour. Sa ngayon, pinaghahandaan nito ang kanilang taniman upang hindi mapinsala ng malakas na hangin at ulan na dadalhin ni Typhoon Kanon. Mas pa po ng hapon papasok dito sa area namin pero umaambon na siya at meron na ring hangin. At ipapakita ko lang sa inyo yung ginawa namin kanina na paghahanda dito sa aming farm. Tinanggalan namin ng bubong para hindi siya liparin kasi sabi nila malakas daw yung bagyo. Farmer kami dito sa Japan. Kahit na gantong panahon ay meron po talaga kaming pass. Signal number 6 ba dito sa atin? Panic buying ngayon! Dahil sa mabagal na paggalaw ng bagyo at ang matagal na epekto nito, ang kabuang patak ng ulan ay maaaring higit na lumampas sa normal na buwan ng pag-ulan para sa Agosto sa bahagi ng karagatang Pasipiko ng Kyushu at kanlurang Japan at sa rehiyon ng Tokai. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, pinayuhan ng mga opisyal sa Kupiansk City sa Ukraine ang mga residente nila na agad na lumikas. Ito ay dahil sa patuloy ang ginagawang pagpapaulan ng missile ng Russia. Ayon kay Andrei Besedin, ang namumuno sa Kupiansk City Military Administration na mula nang mapalayas nila ang mga sundalo ng Russia noong Setyembre ay hindi na tumigil ang pagpapaulan nila ng missile. Gumagamit na umano ngayon ang Russia ng mga guided aerial bombs. Mula noong Nobyembre ay inilunsad ng mga otoridad ang voluntary evacuation, pero karamihan sa mga residente doon ang mas pinili pa ring manatili sa lugar. Bombo Sports News. Mga kabombo, bakibalita ho tayo. Ito hong Bicolano na gold at silver medalist sa palarong Bambansa 2023. Ire-representa daw ho niya ang Pilipinas sa Southeast Asian Games. May nakuwang report po dito ang Bombo Radio Legazpi. Hindi lang ang rehiyong Bicol kundi ang buong Pilipinas ang irerepresenta sa isasagawang Southeast Asia Age Group Championships ng atletang Sorsogon na gold at silver medalist sa katatapos pa lamang na palarong pambansa 2023. Isasagawa ang naturang kompetisyon sa Jakarta, Indonesia sa Agosto 24 hanggang 26. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Beatriz Maria Nas Mabalay, ito ang unang pagkakataon na sasabak siya sa international competition bilang bahagi ng Philippine National Team. Ibinahagi rin ito na hindi na bago ang pagsali sa mga regional at national competition. Pagbabahagi ni Mabalay na grade 4 pa lamang ay kinahiligan na ang swimming hanggang sa makitaan ng potensyal at magtuloy-tuloy na sa pag-ensayo. Aminado rin ito na pahirapan ang training dahil kinakailangan pa na dumayo at bumiyahe ng malayo para lang makapagsanay. Subalit nasuklian naman lahat ng sakripisyo ng manalo ng gold at 2 silver sa iba't ibang kategorya ng swimming sa palarong pambansa 2023. Dahil dito, si Mabalay ang may pinakamaraming natanggap na cash incentives mula sa pamahalaang panlalawigan ng Sorsogon na umabot sa 250,000 pesos para sa mga atletang nakapag-uwi ng medalya sa naturang kompetisyon. Ngayon pong August 24 to 26, bago po ang pasukan, may competition po ako sa Indonesia po. Wow! Opo, doon po sa competition na yun ay i-represent ko po ang Philippines as a part of the junior Philippine team po. Ano po yun, parang Southeast Asian Age Group Championships po. Opo, ito po yung first time ko po talaga na pupunta pa pong other country para lang po mag-compete. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan po ng piso kontra sa iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito, mga kabumbu, araw ho tayo ng Miyerkules. Ang isang US dollar katumbas po ngayon ng 56 pesos and 24 centavos. Ang isa pong Hong Kong dollar ay katumbas po ng 7 pesos and 14 centavos. Para naman po sa Singaporean dollar, katumbas po ito ng 41 pesos at 58 centavos. Habang ang Saudi Arabian Real katumbas po ng 14 pesos at 86 centavos. At ang euro naman po katumbas ng 61 pesos and 35 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made.
We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming gid nga salamat sa ato sa ring Bombo News Center para sa ato sa ring Bombo Network News. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takda alas 8 sa aga. Ayong aga sunod sa Bacolod, Negros Occidental, nakapalag na para tuntunan ang Bombo Hanay Bigtan. Karon nga daw sa Miyerkules sa Petsa 9 kita sabay sa bulan sa Agosto 2023. May kaupod sa gapon na inalagad Bombo Ponce Espino. Sa aton sa ring Makauta at the same time sa aton sa ring Makabombo, dari kita sa gapon sa ring Fine Tune Morning. No, sa mga kabombo nato at the same time sa bahin sa aton sa ring Mataga Paramati. So pagudman nga ti daw kanami gid no sang silak na ring daw mas oro apekto diri karon iya no sa bahin sa aton sa ring Makauturan at the same time sa aton sa ring Makabombo sa aton sa ikayong lawas ang ining mainit nga panahon. So alaw kita kay isa nagalabot sa 38 to 39 degrees Celsius ang kainiton sang aton sa ring panahon. Okay lang na iya nga ti ara kaya sa bahin sa nga isa ka air condition nga kwarto. O kung mag-travel ka man sa ibaw, hen pagi ko nagakuan ka no, naga-commute ka. Naway ka sang kaugalingon mo nga salakyan no. So ang mga bangkiling mga balahas taga Tilinulo. Sige inom kay kita na mo tubig mga panugyan ina no sa aton sa ring Makauturan. At the same time sa aton sa ring Makabombo sang aton sa ring health expert. Nga mag-inom kita damo tubig no kag balon kita maproteksyon sa aton sa ring lawas. Umulat umaraw. Sige, no so 3 minutos na nakaligad sa takna alas 8 sa aga diri sa aton sa ring palatuntunan. Nanaw 13 pang don. Pila ka madragkuan ta nga mabalita sa mga top stories of the day no sa aton sa ring madragkuan nga mga balita national. Balikan naton ang isyu naton sa bahin sang sining pag-approve na sa Department of Health. Ini mismo sa pag-anunsyar no sang aton sa ring Health Secretary no kasi Health Secretary Ted Conchodoro Ted Herbosa nga pag-aprobar sang marijuana no pero ti ang ini nga marijuana nga botsengon ti legalize diri sa aton sa bahin sang pungsod Pilipinas illegal pero ti sa ginatawag nga medical purposes no so pwede lang na magamit naton ano pero ti for medicinal use and not for recreational use no doon dumanyo dayon si Kwan no si sino gani nang nagsabat sining Kwan naton Miss Universe naton no nga nagdaog kagin koronahan bilang Miss Universe no so si Catriona Gray no kaya mo ning iya pamangkot sa iya ni sang host nga si Steve Harvey no sang gipadagan Miss Universe dito bla sa bahin sang Thailand kagin koronahan ang pungsod Pilipinas no ang representante sa pungsod Pilipinas sa Miss Universe 2018 no kasi Catriona Gray. So tigina panumdom ini sang aton sa ring mga kabombo no at the same time sa aton sa ring health experts sa aton sa ring mga kapulisan no nga ti hindi bot silingon nga mag rejoice na kamuda no sa bahin sang kuan no sang pag legalize sa marijuana pero ti ina iya no for medicinal use. Ibaloon naton karon diri sa aton sa ring pagpakalagad ano ang reaksyon sang aton sa iya nga kuan ano nga anay secretary no sa Department of Health no kag siyempre representante sang First District no sang probinsya sang Iloilo no si Representative Janet Garit. Kapod naton sa karon via Zoom interview na diri sa ato sa ring pagpakalagad diri man sa bahay sa ato sa ring nga palatuntunan. And of course, sa kuwata pa reaksyon dugang ng aton sa ring mga kapulisan with regards sa bahin sang sining dugang pag-edukar no sang aton sa ring mga pumuloyo.
kay Tito o approve ini no sang Health Secretary for medical use, pero ti ang pamangkot base kon may ara na balada sang may magpatuga-tuga kag magtanong-tanong naman sang marijuana sa ila sila nga balay, sa mga bukid, no? So considered as illegal man ina sa gihapon. Amo nang tandaan ninyo, no? So ti kabahin man ni Japon ang ining marijuana, no, under sa ato sa ring Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 nga ang ining Republic Act 9165, no, ang cultivation, selling, using, no, sang marijuana is illegal. Pwede ka man sa gyapon marakop sina, no, sa aton sa motoridad kag mapreso, no, kung magapangatubang ka asang nagakaigo nga kaso. Sige, ano pa yung mabalita naton national, no, diri sa aton sa ring pagpalagad ang sa gihapon nga tensyon nga nagakatabo dira sa bahin sang West Philippine Sea, no, sa aton sa ring mga kautoridad, at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo, no. So ti madumduman, no, sa mga tagparmati daton nga ginokusahan na sang Beijing, no, ang Pilipinas sa Estados Unidos, no, sa pag violar, no, sang soberenya sang China. Pinaka daw matapos nga nagpalupok sa water cannons ang Chinese Coast Guard, no, sa mga vessels sang Pilipinas. So ay ni akusasyon sang China daw naglibog ulo ko to, China pa yung nagreklamo, no, matapos sa ginkonsiderar sa US State Department ang ginimo sang Chinese vessels kag gin-reaffirm, no, ang promesa siri sa nga depensahan ang Pilipinas in kaso nga may ara sang pang-atake. So sunod rin sa Beijing ang statement sang Washington ang nag-atake sa litimong kag nasanto sa nga tikang sang China sa pagprotekta sang kinamatarong siri sa pag-enforce sang layi. Sunod pa rin sa bahin sang Chinese Foreign Ministry ang statement ang nagapabudsag man nga nagasuporta para sa unlawful kag provocative behavior sang Pilipinas. Kamit ang US nagasuporta sa mga attempts, no, sa Pilipinas nga reinforce ang ilang military vessel nga namtang sa nasambit nga baybayon. So ginrenew man sang Beijing ang claim sa ni nga ang Ayungin Shoal ang kabahin na sang Nansha Kunda, na kilala bilang Spratly Island o kung mas kilala bilang Kalayaan Islands. So una naman ng pahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., no, nga magapanindugan ini para sa soberenya sa Pilipinas sa bahin sa West Philippine Sea. Nagpadala na sa bag-o nga note verbal sa Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa Chinese Ambassador to the Philippines, Yang Selian. Kung sa din nalakip din ang litrato kag video, no, sa pagpumomba sang Chinese Coast Guard sa barko sang Philippine Coast Guard. Kay sa pinakuloy pagidaton sa nga report, no, nga ti ang ining barko, no, ang magaparigantani sang kuan, no, sang ginatawag nga supply mission dito sa bahin sa West Philippine Sea, no, nga konsidente ato mato nakasanbay aton sa nga mga katapo ya sang kuan, no, sang mga military ta Coast Guard, no, naton kag mga militar. Hindi ginakangawaan to karon mismo sa ato presidente kay base maubusan na to sila sang supply sang pagkaon. Pero balo naman kamo, no, sang batasan sa China ko hindi na ko mamag-o ni, no, sa batasan sang China since 2016 pa, no, nga kadalagaan naton dito sa bahin sang gindalata reklamo dito kay ginpagit ni sa ginatawag nga diplomatic protest mo. Gindala naton ang ining problema so sa kung sino giblang naga-claim sana para madesisyonan, no, dito sa bahin sang International Tribunal, no, sa The Hague, Netherlands, and July, I think, no, kinita magsala, no, of 2016. Kung madumduman sa aton sa ring mga kabombo, nagdesisyon diri, no, ang International Tribunal nga ang ining West Philippine Sea ang natuon, no, sa bahin sang Pungsod, Pilipinas. Based ina sa 200 nautical miles, no, along the shoreline, no, sa Pilipinas. Pero ang ginabasihan naman sang China, ang ila sininga claimant sa West Philippine Sea ang 9-dash line. Ngati simpo pa ni kupong-kupong nga daw ay pagid sa nagakaigo nga
basihan, no? So amo na yung bag-o yung kasuguhan sa International Tribunal on the law of the sea nga dapat, no, from the shoreline, isip ka na or takos ka 200 nautical miles, imo ang ina nga mga territorial waters. Kag wala niya sa may maka-claim kundi kung sinong natuunan sila nga pungsod, amo ina ang maka-claim sina da. Di mo na basta utok komunista, no, sarado dog utok sang China, bisan ano mo pa ni ka pulpog ang ulo nila, bisan anon mo pa ni ka hampak sang rim nga mga desisyon nga ini, no, sa International Tribunal, hindi man na Japon magpati. Keting ilaya pang kuan na lang gid, no, pang patunto-tunto na lang gid. Ti ari another violation, no, nagpang water cannon sila. So aton nga pangamiyo talang ya bala, no, nga hindi lang bala magkuan, no, hindi lang maglala gid ang ining sitwasyon, kay ti kabalo kita nga kun hungdon gid sang China way magikita himo mo sa mga tinarso gani nga mga istorya, mambal sila nga nya magdululungan tumbo ang insect, no, sa mga 1 ka bilyon na to yung populasyon sang China, no, isa na ka bilyon ti pila kitaya 110 million lang kitaya, no, so 1 ka bilyon na yung populasyon sa China, ilang mga militar milyones, no, ang Coast Guard, ang Army, ang ilang police to milyones ang numero, ang kadamuon, ti aton pila lang police 150,000, militar ta ara la sa lapit sa 200,000. Ano ang ibato binaton, no? Kon pamangkuton tabi sa patagman sa away ko head on kay kita sa China. That is why ngati wala kay kita sa kapasidad, no? So naga-rely lang kita, no, sa mangin apin sa aton, no? Sang kwan sa pila ka makapungsuran. Kung sa bagay China isa lang na dati way man sang may kung isipon mo mas lapit pa gani mag-claim na da ang Taiwan, ang Thailand, ang Japan. No, pero galing kay ini sila nga pungsod, no, naka-insende sang kasuguan sa bahin sang International Tribunal on the law of the sea o kung ining itlos, no. So that's why nga hindi gani sila maka-claim sila, no. So ang China kung isipon mo layo gina ya, no, ang ila mas lapit pa ang Japan, mas lapit pa ang Thailand, no, sa pag-claim sa West Philippine Sea, hindi ba? So muna katay siling tayo sarado ng utok sa nila. So why kita mimo kung magidon kita sa China, no, the most nga ton siling himuon, no, mangayo kita apin, no, sa Amerika, sa Japan, sa bahin sang pila ka malugar pagid na dingati alay man sa pungsod Pilipinas, no. So ti sa artillery lang ti why naman tamhimo na sa armament bisan sa mga barko lang ya gani, no. Ti linibo na yung barko ka China sa Coast Guard. Kumparar sa aton, no, kung hindi tayo pag tagaan dire sang Amerika, do halos hindi pataka purchase ya gani. No, so ti magtumbo ang 1 ka bilyon nga populasyon sa China, lugdang Pilipinas, magdululungan makuno ihi to ang kwan, ang mga insect, lugdang man ang Pilipinas. Sa 1 ka bilyon nila nga populasyon, ti makin mo yan. Muna aton ti why kita kung ma-head-on kita why kita mahimo basi matunaw ang Pilipinas. That's why ti diplomatic protest around the decision. So aton na lang sini kunon tay, no, ipaathag ta dugang diri sa bahin sa China kung ano gid ka dako kag ano gid ang kadako ang importansya sa desisyon sang International Tribunal in the law of the sea. Sige, isa sa mga ti siyempre kinalaman nga lawyer, no, diri sa bahin sa Surat Subuco Attorney Jomax Ortiz, may gopod ba na naton karon. Ang mga senador naton subong nagakuan man, nagasurosalta man, yo di ha, kuno abi na may mga kuan man, may mga trabaho man sa may ginaubra man sila da, no, sa bahin sang sining issue sa West Philippine Sea. Ginapangunahan sa aton sining Senate President Juan Miguel Zubiri si Senator Rapi Tulfo do naga-arangkada man sa House of Representatives do hiposaw. Nanok mo da. So sige, no, balaon na to karon sa ato sa pagpalagad. And at the same time, no, isurahan taman karon ng mga dalagkuan nga balita lokal diri sa bahin sa ang syudad sa Bacolod, no, sa kampanya, pwede mo tagaan link to, no, sa kampanya sang again sa bahin sa mga fixers, no, dira sa may bahin sa Bacolod City Government Center. Ato blang issue na to nagligad nga regarding sa sining
pagpamiki sa mga sa mga business permit. Pwede gid gali no nga mapiki ang aton sini nga mga business permits, no? So may ara sang duwa, no, kadadakpan ang ining administrasyon, no, ini regarding sa bahin sang pagpamiki, no, sa mga business permits. So lang tawan nyo da ang mga business permits, yung basi mga piki ina, no? So katahom o kung kahapos man ang gali, no, magpamiki sini, no? So budlay madakpantas ni, okay, ang aton sining permit sa licensing division kaupod sa bahin sang sang City Legal Enforcement City Legal Office, no, sa pagpupuno ni Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ti daw nagkuan na to, no, patigan na sang mapping, no, tax mapping, no, kay nga ti ang ini nga mga ang ini nga mga lihok, no, kapirdihan ini sa bahin sang syudad sang Bacolod. So instead nga magakadto pa, no, sa bahin sang syudad sang Bacolod, ang ining nasambit nga nga kwarta nga mangin subject sang aton sining collection, no, ti makadto sa bulsa sang mga unscrupulous nga tawo, no, kadagahimo, no, sang mga pagpamiki. Sige, no, so ibaloon nato ni karon. So ti botsalingon kung may ara nagali isang may ara nagali isang ginatawag yang nag-ako, so may narakpan na so pamangkot man nato na sinong sa likod sang mga pagpamiki, no, sa mga dokumento o kung pareho sini, no, sa bahin sang business permit. Sige, baloon ta na karon dito sa ato sa pagpalagad sa report ni Bobo Sergey Santillan, interview sa kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Samtang report man karon ni Bombo Gracelyn Nobaton, man sa aton sa pagpalagad ti preparasyon sa aton sa mga kapulisanti sa Negros Occidental Police Provincial Office, no, sa palabuton nga Agosto 28 tubtob sa Agosto 2, no, may ara sa patigunon nga filing na or set na ni nga schedule sa filing sa Certificate of Candidacy para sa magapapili. May interes nga magapapili sa pagkabarangay kag SK elections, no, diri sa aton sa palabuton nga Oktubre 28. Diri sa bahin sa Pungsod, Pilipinas, kay amo ni ang naset, no, nga barangay ka SK election nga schedule, no, pero ti prior pa man sina, no, may ara or October 30 ta corrected, no. So may ara pagid sang awarding man kahapon, no, gagin tabungan sang aton sa nga city kag police directors, no, city kag provincial directors naton sa probinsya. Ti amo niya si Police Colonel Leo Pamitan, no, ang provincial director man nga daw ginasilyuhan niya man ang baba niya, no, hindi man mabatian sa pila ka mga live interviews, no, pero sa award niya daw una pa sa tuho. Ano gid ang papel ni Pamitan? Gali ka mo ni kuno hambal nila nga silent lang pero nagagiho. Pero daw nami gid guro pagid sir, bisa nagahipos ka lang may ma-award ka mo. Grabe mga kumbaga iban gani no komentaryo na to, paperwork pa lang na. Pwede man na mabutigan. Pero sige lang from time to time, no, dayawon taman no, or somehow dayawon taman ang aton sa mga kapulis. Sa tuod nang ninguha man sila, no, kay daw tumalagsahon ini nga nagpangibabaw ang Bacolod City Police Office kaag Negros Occidental Police Provincial Office sa city category kag provincial category, no, sa best police station, best provincial kag city police stations or police office, no, diri sa aton sa may bahin sang Pungsod, Pilipinas. Di pila ka mga provincial kag city police office ini, no, ang nag-compete sang sining nasambit nga nga category sa sa bahin sang pag-declare bilang best provincial police station. So anong mga parameters ini sa aton nga mga kabombo? At the same time, no, tiyo mo na preparasyon sa mga kapulisan naton sa nagahilapit nga barangay kag SK election. Damo kita mga dapat yang
tutukan no diri sa aton sari nga palatuntunan diri man sa aton sari nga pagalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na ang nakaligad sa takna no alas 8 sa aga. Diri man sa aton sari nga pagpalagad dugay masulod aton sari nga bisita no subong nga aga no si Iloilo First District Representative Congresswoman Janet Garin. So hibaloon ta no kay kahapon nabidyo sako sila sa sa bahin sang Committee on Appropriations kay ang budget gali ginapasulod na no dira sa may bahin sa area sang no sang aton siriyang kongreso no sang pungsod Pilipinas no diri man sa aton siring mga kabombo no. So ang national budget, ang pagtalakay sa national budget no diri sa aton for 2024. Sige, no, sa ibalaon ta na karon sa aton sa nga pagparagan, diri man sa aton sa nga para tuntunan. Kag speaking, no, sa bansang issue sang no, sang marijuana. No, kay si Department of Health Secretary Ted Herbosa, no, nagpahayag, no, nga is in favor sa paggamit sang cannabis o kun ining marijuana for medical purposes, no. Pero ang DOH nagpanugyan, no, kanagklaro, no, nga hindi na ibot silingon nga agin kondon niya na abi o kung gipasugtan niya na no, ang pag-cultivate kag pag-manufacture sa marijuana sa pungsod Pilipinas. Pagkabati mo yang pagkabati mo yang marijuana, okay na, approve na sa DOH, no? Ati silingan matanom ta, no? Siya ti okay na magbaligya sini, no? Okay man ang galing nga magpadamo sini, magpropagate, no? O bisan din lang ta no sa balay ko isa gani ban natago dito sa mga kabukiran to. Dito na ginatago. So panumdom lang bawal ina no kag siyempre illegal Japon no ang pag himo sa mga akto nga wakasubong sina. So siling din Herbosa nga ang medical cannabis no ang pwede na magamit no diri sa bahin sa pungsod Pilipinas pagi sa ginatawag compassionate special permit signed by Food and Drug Administration nga i-allow ang ining importation. Pero sagwa ini magahalin. No, hindi bot salingon nga ti mapropagate ta sa marijuana kay ibaligya ta, no? Kay damo na di sa aton mo. Tanom ta kay pwede na magamit, no? Bilang for medical purposes, no? So ma-import kita iya, no? Sang sining bulong or marijuana para for medical purposes, no? So ang medical cannabis no kati sa iban nga pungsod okay naman ang ini pero ti ginabatayan sa Japon no kay ti matamaan kagamit siniti basikon magradade ka man no kamaglain man ang utok mo no mangin beneficial ini asa nagasuffer balasan kwan sang cancer, glaucoma o sa mata naman no o kag seizure disorder no. So ang statement sang aton siring Health Secretary siling niya no sa English nga pulong. I am for the legalization of medical use of marijuana but I'm not in favor of cultivating marijuana plants for farming and manufacturing. No? If that the case, we don't have checks we don't have check and balance. Siling niya dire, no? So I cannot confirm that we could manufacture marijuana here because its planting will be promoted, no? It should be imported. If it is imported, you could control, no? It because it would still be regulated. Amos na no? So, i-declare nga legal ang marijuana ang gamiton for medical purposes, pero dapat halin sagwa, no, sang pungsod. Hindi ni halin diri sa aton. Hindi ni halin diri sa aton kasi liti matanom kita kadto tabako kay manufacture ta ina. No, kay damo naman ay asangahan. Bilang recall, ang Senate Health kang demography demography subcommittee sa last July nagtapos sa ilang deliberations on the proposed Medical Cannabis Compassionate Access Act, no? Ang proponents ang nagapamangkot sa Torobin Padilla, no? Asking sa mga stakeholders, sa resource person to support sa pagbulig sa panel in crafting the committee report through a technical working group, no? So si House Deputy Speaker Gloria Macapagal-Arroyo nag-file man no sang bill nga nag-allow sang paggamit sang cannabis for medical purposes, no? So amo ini no ang kaundan
sang sining kuan ano pag legalize o kon pag hatag naton sang permission sa diri nga gamit kita sa marijuana for medical purposes, no? So nami gali kay ti pwede magali ini makuan, no? Pwede magali ini mabulong sa cancer, no? Pwede man mabulong sa kuan ano sa luwas sa cancer, no? Ang naga-experience man sang tawag sa gani, no? Sang mga kun ano pada nga mga balatian, no? Glaucoma, no? Sumayo mga gali ni o kag seizure disorder. So may na kay isa ka doktor gid man, no? Nga to sila nga ma-interview and may posisyon man sa bayan sang kuan ano national government naton, no? Kag nanging representante gilher, no? Sang aton sining kuan ano nga mga pumuloyo, no? Dito sa bayan sa First District, no? Kag nanging congresswoman, no? Sang First District sang probinsya, no? Sang Iloilo. Alam ba sa to? Sige, balikan naton basi maka-on si Congresswoman Janet Garin na diri sa ato sa pagpalagad diri sa bayan sa ato sa palatuntunan. Sige, no? So sa mga kabombo nato, no? So dalon ta na lang abi karon, no? Basi kung maka-comment pa sa with regard sa bayan sa sining kuan bala, no? Pag-atake sang Chinese Coast Guard, no? Sa aton dito sa bayan sa West Philippine Sea. Ang barko, no, sa pungsod Pilipinas nga ginakuha naton, no, madulong sang supply dito sa mga nagaposting natong Coast Guard kag Marines kag Philippine Army, no, kuha nila sa water cannon. Sige. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos sa kaligad sa Tacna. Alas 8 sa aga sa Pia Kalinya. We have Congresswoman Janet Garin sa First District sa probinsya sa Iloilo. Kung mayong aga sa imo, live ikaw diri sa Bombo Radio Big Time, si Bombo Ponsene diri sa Bombo Radio Bacolod. May aga man Bombo Pons, may aga sa mga tagparabati kang Bombo Radio. Yes, salamat gid Kong, no, sa same time. As a former health secretary and a doctor of profession, ano, so ano ang imo sa diri Kong reaction with regard sa sining paghatag na permiso ni DOH Secretary Ted Herbosa kag he is in favor, no, sa paggamit sang cannabis or marijuana for medical purposes. May pulos gid man ang medical marijuana, especially sa mga condition nga may ginatawag kitang seizure disorder. Pero sa iban nga mga pulos niya, it's more of an experimental type pa, no? Daw ginatun-an pa siya, no? So may ara siya pulos medically. However, like example sa mga nagasuka kay ginabulong sa cancer, very effective man dira ang medical cannabis. Pero may ara iban nga alternative, no? Although hindi ta manigar nga may ara siya yung medical use, ang problema sa current situation sa Pilipinas, makita taman nga daw damo, no, duro-duro ang bagay nga daw hindi manggid mabantayan. So the problem here is if we legitimize the use of medical marijuana or medical cannabis, paano mo mapunggan ang illegitimate use or ang pag-abuso, because it is a fact and it has been proven for decades already na addictive ang marijuana. Ikarawa, ano ang maging safeguard measures that it will not land in the wrong hands, no, nga hindi siya maabuso kay tikong lantawon mo subong raka gani ang aton mga prescription medications nga pwede siya maabuso. So yes, there is a medical purpose. Ang iba niya karakuan ginatun-an pa, no, or it's still in the experimental stage. However, the safeguards in our current Philippine setting is not conducive to making it legal. All right, no? So ti daw okay kag conforme kasi ni diri gali ko ano. So anyway, nalipat ako matagalog gali ta kay nationwide and worldwide. So anyway, wala ka naman abi or kailangan pa ba ito, no, ng approval or bill sa House of Representatives? Ewan ko kung mayroon na nito in Senate, mayroon na no, na nag-propose nito, Kong. Yes, it needs to be legislated, no? That was inanungayan, Tagalog. Yes. Ginrekomendar man ina, no, every Congress may nag-file, may best yang ti ginapush kid
ugaring lang syempre may rak nga apprehensions kag para mangkuto, no. Especially the Department of Health. I mean, as former DOH Secretary, balaan taman nga pwede maka-apply kang ginatawag nga special permit. Kung may ara gid man pasyente nga nagakinahanglan, we can actually apply before the FDA or the Food and Drug Authority kang ginatawag nga special permit for medical cannabis use. So hindi gid man ni rako nga pasyente ang hindi naman talaga na maraming pasyente ang nangangailangan nito sa ngayon dahil proven siya na epektibo sa ibang may mga seizure disorders. Not all, no, but certain types and a few may dalawang rare disorders. Yung iba naman ginagamit ito dun sa mga pag-prevent ng vomiting at nausea, yung pagkahilo, habang nag-undergo ng chemotherapy yung isang cancer patient. Subalit, meron itong mga alternatibo. Doon naman sa talagang kailangan, you can actually apply for a special permit before the FDA. That way, it's highly regulated. Kasi nga sa ngayon, ang problema, hindi sa pananaw ko, no, bilang doktor at bilang Pilipino, our country is not prepared to safeguard. No, it will always land in the wrong hands. Kasi sa ngayon nga, kung tingnan natin, meron tayong mga gamot against COVID that are actually under special permit use. But it's not that regulated. Meron tayong mga gamot like mga anesthetic, mga gamot na medyo addictive pero maraming medical benefits, o kagaya ng mga dormicum, pero lumalabas siya, naaabuso siya paminsan-minsan. So, babalik tayo doon sa, is the Philippines ready to regulate, to make this available? And are we sure na hindi ito maabuso? Because there will be no turning back. Kapag nandiyan na yan, at maraming gumamit at nag-abuso sa sarili, or it lands in the black market, hindi madaling ibalik yan. Hindi madaling mag-turn around or mag-360 degrees dyan. Oo nga, no? So, kaya nga, sinasabi ni Health Secretary Herbosa na yung gagamitin sa medical purposes, no, dapat i-import lang po natin, no? Hindi tayo allowed na mag-cultivate, mag-manufacture nito kasi hindi natin kaya. Parang gano'n. Yes, but if you push for the legalization of marijuana use in the Philippines, medyo hindi ganun kadali magbantay. Kasi napakaraming dapat bantayan, napaka-konti na nagbabantay. So, iwan ko there are times naging Secretary of Health ka, kung may mga proposal din ito sa time ninyo, Kong. Yes. No, marami ang nagpropose ng ganyan. Kaya nga tinitingnan natin that the Philippine situation is not that ready to make sure that safeguards are in place. Pero uulitin natin, kung may pasyente nangangailangan, you can actually apply, or the medical doctor or the hospital can apply for a special permit use before the Food and Drug Authority. So kapag ganun naman ang kailangan gawin ng ating kalihim ng kalusugan, the Department of Health can actually facilitate, no, the fast tracking of such requests and at the same time oversee the use of such. No, yun ang pwedeng gawin, no, para mapunta talaga sa pasyente na nangangailangan. So ganun ba, ano? Meaning to say, yung mga nag-experience ng glaucoma, cancer, so mapapagaling nito? Meron siyang benepisyo kagaya sa cancer. Ang kontribusyon ng medical marijuana ay nababawasan yung iyong pagkahilo at yung iyong pagsusuka. However, there are other options that are currently being used, no, by our oncology. So merong ibang mga alternatibo na ginagamit ito. Merong ibang mga sakit, kagaya ng ibang seizure disorder na talagang medyo kailangan ito. Now, on the issue of glaucoma naman, it would be best to ask our Philippine Association of Ophthalmology. Sa pagkakaintindi ko, meron silang mga ginagawang proseso, pero syempre, ang hindi natin makaligtaan, others would like to opt. No? Pero ang tanungan natin is, we can actually ask them if we are ready to legitimize marijuana or cannabis in our country. No? Kasi tama, meron siyang gamit for some illnesses, pero karamihan ng kanyang medical use is still at the experimental stage. Pero ang katanungan nga is, maaabuso ba siya o hindi ba siya maabuso sa Pilipinas? At paano tayo makakasigurado na ang mga benepisyo na ito
ay mas marami kesa sa mga disadvantages. So yung pros and cons, dapat timbangin yon. Kapag na-legitimize ba or naging legal ang marijuana sa Pilipinas para dun sa mga may sakit na nangangailangan dito, yung benepisyo bang maibibigay natin ay di hamak na makakatulong ikumpara mo doon sa danger na pwedeng mangyari dahil baka abusuhin ito ng ibang sektor at mapunta ito sa mga masasamang kamay. Kaya nga, no, mga Pilipino, kilala man nga daan sa kwan, bilang ma-versatile lang klase sang tao, kaya pangitaan man Japon, ideya mo? Di ba ko? Dan kita, marami tayong mga scientist na hindi mga totoong scientist. So, yun ang medyo problema natin. If kung titingnan nga natin, if a special permit use can be granted, na pwede naman talagang i-grant ng FDA, we can explore that. Ang ibig kasi sabihin ng special permit use ay okay, mag-i-import ka dahil kailangan ito kasi gamot ito, pero hindi legal sa Pilipinas, bibigyan ka ng special permit. If you will recall, ito rin ang ginawa natin sa COVID. Nung panahon na kailangan ng remdesivir, nung panahon na kailangan ng tocilizumab, ngayon naman itong ginagamit natin na Paxlovid, no, or Molnupiravir, ginagamit din sa ibang ospital. So meron siyang special permit. At kapag hindi na kailangan ay nawawala. So pwede rin itong i-explore na way. Mas simple yan kesa na i-legitimize natin sa buong Pilipinas at pag nagka-problema hindi natin alam kung sino ang mananagot. Alright, sige. Anyway, so at least doktor na mismo, no, yung nagbigay ng kanyang reaksyon dito sa atin, Kong, no, at ikaw yon. So Kong, ano bang pinabisihan po natin dyan sa House of Representatives? Issues tayo, no? So you are under sa Committee on Appropriations? Yes, dahil nga magba-budget season ulit, so as Vice Chairman of the Committee on Appropriations, syempre it's expected na talagang magtrabaho tayo. Kasi yan naman po tungkulin natin sa bansang Pilipinas. Alright. No, saan yan na? Naka-forward na yung Office of the President ng National Budget natin for next year? Meron na po. Meron na po. Natanggap na ng Kongreso last week. And this Thursday, yung po yung unang budget briefing na mangyayari. But of course, it will be a series. And the target is pagdating ng end ng September, matatapos na po yung unang pagsisiyasat sa proposed budget. At pagka bumalik na after the break, dun naman tatapusin. No, so nakasilip ka ba? Naungkat nyo pala, Pons. Yes. Naungkat nyo pala kanina yung sa Chinese Coast Guard. Yes po, yeah. Yeah. Mali naman talaga yung pagpapakanyo nila ng tubig, no? Kasi syempre, bilang Pilipino, syempre, kitang-kita natin that it's really a warning. Subalit, meron din tayong eye-opener dyan. Nakita naman natin na napakaliit ng barko natin, nagbimistula lang siyang bangka, ikumpara naman dun sa Coast Guard vessel ng China. And I am not for China, I am a Filipino, I am for the Philippines, pero dapat tinitimbang natin itong lahat-lahat. No? Hindi pwedeng pumapasok tayo sa giyera, mga away tayo, pero wala naman tayo palang baril. At kung meron man tayong baril, kulang yung bala. Ito yung mga bagay na we don't know what provoked it. Pwedeng ginawa nila yon as a warning. Pwede rin merong mga maling impormasyon na naibigay at kulang tayo ng communication line. It will also be possible kasi nga nagkakaroon. Ang mahirap kasi sa atin sa Pilipinas, minsan masyadong madali yung mga balita, no? At alam naman natin na yung sentiments ng mga Pilipino by culture, ang current sentiments ng mga Pilipino, no? Siguro masasabi natin na mga baka umaabot ng mga 80%, yung merong anti-China sentiments. Kasi nahubog. It was molded over the several years that China has been painted as an enemy kasi meron ng boundary dispute. Pero kung titingnan naman natin sa kabilang dako, marami ang naitutulong ng China sa Pilipinas. Especially with globalization and international trade, marami ang bagay-bagay sa Pilipinas na naging available, accessible
dahil China is a trade partner. So ano ngayon ang direksyon? Dapat nating ibalanse. Kung meron bang water canyon, is this because they were provoked? Or is it because nagkakaroon ng mga maling impormasyon na masyado nagiging pro-America ang Pilipinas? O ito ba ay offshoot ng mga EDCA o yung mga base na itatayo sa Pilipinas sa gabay at suporta at direksyon ng Amerika? Kaya una nang pumapalag ang China. Natural po kasi yan eh. Siyempre, sa bansa nila, they will protect their territory. In as much as tayo rin, we are protecting our territory. Kunyari, bahay mo, Pons, bahay ko rin. Pro-protectionan mo yung bahay mo. Pro-protectionan ko rin yung bahay ko. Pero ngayon, kung nararamdaman mo na yung bahay mo ay mga pinapalibutan ng tao, inaalog-alog, or kung sabihin na natin, maglalagay ako ng parking space or poste malapit sa bahay mo na pwede kitang silipin palagi, sisipa ka. So, ang bottom line kasi ng lahat ng ito is eto yung Amerika, may mga ino-offer na partnership at may mga proposal to put up EDCA sites, one of which is very near Taiwan and China. Ilang minuto lang yan. Kapag may missile yan, matatabaan talaga yung China. So, syempre, sisipa naman sila. The problem here is pag sumipa sila, tayo ang matatamaan dahil tayo ang nakipag-sanib sa mga proposal ng Amerika sa ganitong gawain. So again, babalik tayo, no? Kaya ba natin? Yeah, look at, Ukraine, naaawa and we really would like to help Ukraine, no? Pero nung panahon nga na sumali, there were proposals, hindi pa nga naging member eh. There were proposals for them to be part of NATO. Yes. Nagkaroon ng mga development fund, yung mga peer nila ngayon, alam naman natin ano nangyari. Siyempre, yung peer nila, kapag napasok yan no, ng foreign military, 6 minutes lang. Pwede mo nang pasabugan ang Moscow, Russia. Pwede namang hindi mangyari kung walang pag-aaway. Pero pwede rin kasi na yung mga intrigahan, yung mga marites, na marami na kasing marites sa mundo ngayon eh. No, the world has evolved into something na masyado nang malakas ang loob ng mga marites and then walang accountability. So, kung meron dyan nag-intrigahan at nagputukan, so syempre, yung Moscow, yung Russia, proprotektuhan yung sarili nila. Ito namang Ukraine, syempre, gusto niya naman ng may mga kasama. Pero ano yung nangyari? No? Marami yung nagsasalita that we protect Ukraine, we help Ukraine. Pero hanggang salita yung iba. Yung iba tumutulong, pero 50-50. Yung iba naman nagsasalita, pero napaka-konti nung pinapadala na goods. And in fact, hindi naman tinuloy yung membership nila sa NATO. So, dito naman sa atin sa Pilipinas, nangyayari yung mga sitwasyon na ito. Kasi baka may nag-iintriga na nagiging pro-US tayo or gusto natin makisawsaw no, sa away ng Taiwan at China. Pero ang totoo naman doon is, ang sabi nga ng Pangulo, our policy, our foreign policy is friend to all, enemy to none. Kaya dapat sundin yon ng lahat ng government official. No? Kagaya niyan, sisipa tayo, sasabihin natin na, let's boycott Chinese products. It's more of a political thing, lalo na kapag yung ibang mga politiko, syempre, you would like to ride on the sentiments of the general public. Pero ang problema dito, halos lahat naman yata, buong mundo, ang mga pangangailangan may component ng China. Sabihin na natin sa pagkain, sa agrikultura. Kugari, yung naging masyadong mahal ang sibuyas natin, sa China nag-i-import eh. Pwede ka namang kumuha sa Europa, pero napakamahal naman ang presyo. Sabihin na natin sa mga gulay natin, ngayon nasalanta tayo ng 3 pasunod-sunod na bagyo. Yung China, binagyo rin. Pero sa lapad ng lupa nila at sa advanced na teknolohiya nila, meron silang na-set aside para sa konsumo ng mga tao at mabilis yung kanilang recovery. So ngayon, anong gagawin natin? Kung if we are going to close our trade partnership with China, every Filipino would have to suffer.
Kasi pwede naman talaga, o sige, sabihin natin, hindi tayo bibili sa China, pero bibili tayo sa Malaysia, sa Singapore, or bibili tayo sa mga ibang bansa. Pero yung binibenta nila sa atin, nanggaling lang din sa China. Who will now shoulder the added cost of everyday living? Lalo na kapag yan ay pagkain. Let's talk about agriculture. Saan nagagaling yung feeds natin? Yung iba, syempre, merong nasa Vietnam, merong nasa Indonesia, pero maraming components rin ang galing sa China. Because our corn production, which is a component nito mga feeds ng ating mga hayop, mga baboy, manok, o kung ano pang mga binubuhay ng ating mga farmers, hindi naman locally produced. Kasi nga, hindi ganon ka-high-tech or hindi ganon kataas yung yield ng ating agrikultura. So if we ban that, ito namang mga farmers, kawawa naman kasi kailangan nila ngayong gumastos maybe double to what they are spending now for feeds and even fertilizers. At the end of the day, dapat tayong mga Pilipino, inaalagaan natin ang Pilipinas. That is correct. We should not surrender even an inch of our territory. That is correct. Pero dahil hindi naman tayo ganun kalaki na marami tayong ammunition parang lumaban, we should choose our battles. Marami po ang diplomatic ways na pwede itong gawin. We can issue a diplomatic protest. Ipaglalaban natin sa international bodies yung ating karapatan. Kagaya nung nangyari nung UNCLOS at nakuha natin yung nagkaroon ng desisyon na sa atin yung area na ating pinaglalaban. However, idinaan yon sa diplomatic way. Hindi yon idinaan sa pakikipagsanib sa ibang mga bansa. Hindi yon idinaan sa mga proposals na maglagay ng additional EDCA basis. Hindi yon idinaan sa pakikipaggirian and passing through waters that are contested. Para nga, kasi nga, masakit mang aminin, ayaw naman nating aminin, pero kitang-kita naman natin. Sa ngayon, wala tayong laban kung direktahan ang away. So the way to fight this battle is to course it through diplomatic ways because we are a small country and we are not that equipped. Pero yung laban sa territory, yung laban sa boundaries should be delineated from our economic ties. Hindi pwede yung gagawin natin na lalaban tayo na idadama yung lahat-lahat. Kasi at the end of the day, it will still be the Filipino people who will suffer. The territorial dispute is not unique to the Philippines. Meron ding away ang Vietnam at ang Amerika. Meron ding away, I'm not sure, I think Malaysia and even other countries. Meron ding land dispute between their country or territorial dispute between their country and China. Natural yan yung iba nga, di ba? Nakita naman natin, Makati at saka Taguig, nag-aaway din doon sa territorial dispute. Diba? Minsan mga barangay. Yes. I think Bukidnon and Cotabato, ganun din yung nangyayari. May mga ibang barangay na sasabihin, parte ng barangay ko yan. Sasabihin naman ng isa, hindi, barangay ko to. So saan ba yung boundary? Ito ba yung... Naalala ko, meron yung mga ibang islands na pinag-aawayan din ng Leyte, Bohol, and Cebu. The territorial conflicts and disputes is part of our existence. Pero dapat, minamanage ito, hindi sa paraan ng pakikipaggirian kasi wala naman talaga tayong laban. At hindi pwedeng idadamay natin ang ekonomiya at pang-araw-araw na hanap buhay ng pamilyang Pilipino because even for tourism, ang daming tourists na pumupunta sa Pilipinas at nabubuhay yung ating mga hotels who are actually Chinese. And the Chinese tourists, dahil hindi naman sila palaging mga lumalabas, gumagastos. No? So nagkakaroon ng hanap buhay ang ating mga kababayan. Not to mention the fact na napakarami nila sa 1 bilyong tao doon, maski 10% lang yan, pumunta ng Pilipinas as tourists, napakalaking bagay pa rin yan. So we really have to balance, no? Hindi pwedeng matapang tayo but we are not prepared. Let's choose our battles and let's accept
the fact that there are things that we can do, there are things that we cannot do as of the moment, pero ang dapat natin puntirya, kapag tayo ay may ipinaglalaban, dapat tinitingnan natin na panalo ang bawat Pilipino. All right, no. So kung sige, no. Thank you sa ganyang issue, ano. So ang sa balikan ko lang, no, as Vice Chairman ng Committee on Appropriations, itong nagiging controversial naman, no, itong 150 million pesos, no, na confidential fund at additional 500 million pesos, no, from the office of the President, no. So sabi nga ni Vice President Sara Duterte Carpio, depende rin naman sa House kung approve ito o hindi, ano. So this is the second time, no, na i-deliberate ninyo. So anong comment mo dito? Well, titingnan natin yung proposal. Kailangan ba talaga? Saan ba siya gagamitin? At ito ba ay makakadagdag? No? We heard the Vice President saying na yung edukasyon at security ay magkaakibat daw dahil yung ibang mga school nga, yun ang nagiging point of entry, no, nung ating mga ibang left-leaning forces. So kung titingnan natin yan, pakinggan natin yung kanilang proposal, busisiin natin yung kanilang pangangailangan, and if it's really justifiable, then we approve it. But if it is not justifiable, kung meron ibang mga pangangailangan na hindi natutugunan, yun ang pwede nating tugunan. No? Pero kung kunyari naman, nabibigyang pansin naman yung pangangailangan ng teachers, yung pangangailangan ng classrooms, yung pangangailangan ng teaching materials, then we can accede to the request. No? Again, we look into the request, we check whether it's practicable, doable, and it will redound to the benefit of the department and the office of the Vice President. Then we approve it. Sige. Kong, maraming salamat, no, sa time na binigay mo dito sa Bombo Radio Bacolod. So daghang salamat liwat, no. Damo nga salamat kag tihalong ka mandara, no, sabay sa House of Representatives. Good morning. Salamat Kid Pons. More power to Bombo Radio. Good morning and God bless us all. Okay, sige. Ang Vice Chairman sa Committee on Appropriations, si Iloilo 1st District Representative Congressman Janet Garin. Interview nato, no, sa mga issues ta. No, diri sa ato sa pagbaraga. Paggamit, no, sang marijuana for medical use. Damo-damo na ito mapungsod gagamit sini. No, so pero ti siling niya pabangko ti ready bala kita kay base abusuhan siling ibanto niya may cancer ako pero why gali cancer pang purpose gali ya nga ti gamiton niya lang ya. Oh, sa hindi insakto nga pamaagi, no, damo na bala. Oh, so munang pamangkot niya kung ready kita. Former Health Secretary ni isang time nila ti may mga proposals man ko, no, but ti way gito nag-prosper, no. And finally ti muna kinang lagi sa legislation man, no, sa House of Representatives nga illegalize ino kung paggamit for medical use. Pero siling tanan, hindi ka pwede ka tanom sa gihapon, pwede ka manufacture dire sang muna nga ti imo unta bulong, no, kay hindi ka man pwede ka baligya kay mapriso ka. Sa mga expression nila, mapriso ka. O, kag siyempre, kung pabatian taman, no, si Congressman Janet Garin as lawmaker, no, sa sitwasyon diri sang China kag sa Pilipinas, sakto magid, no, hindi kita kaway harap-harapan ya sa kwan, no, sa China, no, kay sa kamalingking lang ta gani, wa gani kita sa kamalingking nila, no, sa arbas nila, sa manpower, no, ano gid ang mahimo tabi anong ibato ta, no, do kalimbawa abla do ko kita nga nagapaapin-apin kita, no. So in a diplomatic way sa gyapon pero galing kay ti pila na ka diplomatic protests ni bisan isa ka gatos paguro ka diplomatic protest ang ato pero yun hindi man ni Japan mating China. Oh, so dumduman nyo kay ti mas naglala pagining tension sa China ka sa Taiwan nga sa kupon sang China ang Taiwan, no, bawion nila o kay tuod na bilong magida mostly ma Chinese magidada, no, sa Taiwan. Oh, so ti kun kuno naton kay mga military exercises isang nagligad pa nga mga binulan pagsugod gito abi December I think, no. O grabing military exercises di. O sa aton, o so ang EDCA ti daw liwat nga ginbuhi. O kag at the same time, no, ti dito nakita sang China ti sa hindi nila lahog may mga nakapwesto na grabing training sang mga sa US forces diri, no, sa aton. Oh, kag at the same time ti mga gamitan na daw pang-away na ginihaw. Sa mao gani iban niya nagapamangkot na to na, no, base magsugod na World War III magamos ni base amuning isa sa mga rason, no, ka magsugod ang World War III although nga iti hindi nato ni gusto.
Ang ining World War III kiti amo na bala may hindi tagadi balikan na tabo sa World War, no? World War 1, World War 2, no? So dapat wala na ta World War 3. So nakita to sang China kay balo kamong China ka pangimon man nimo. So why sang liwan hindi man ni kay pagtirahon una sang China ang Amerika kay balo man sa ngati mas high-tech pa yung magamitan sa kag sa armaments. Grabe pagid ang Amerika kay iti considered as powerful gani nga pungsod sa bilog nga kalibutan, no? Isa ka pindot na to tunaw kita ko gustuhon no? Sa Amerika kun ang mga lugar da pero ti hindi man lang Amerika ang gasugid sini. Ti hindi man law alay sang China, ara ang alay ng North Korea, ara ang Russia, no? Nga mga komunista iya nga pungsod. Do you think hindi mamag-apin ang mga alay sang China sa iya kung ano gidman, no? So ano binabing the best ni muon taman. Kay ginalantaw man ni Congressman garin ang kwanto, no? Ang economic naton kay mostly din mga produkto ta abi sugirin yo kabida nga way kamo nagabakal sang kwan ano kada ko ang porsyento abi, no? Sang mga pigado nga nagabakal sa mga produkto halin sa China. Ang trade naton, no? Trade and commerce, negosyo sa business, no? Ano sa gamitan mo sa balay mo to, nga maka tapal-tapal kag barato lang ya Chinese products. Chinese products, kay darlin halin sa gamit sa balaya, sa CR, sa kwarto, sa living room tanan China made, no? Kay barato. Masarangan sang pigado. No, ti amo nang inantaw taman na diya karon ang sektor sa negosyo ka ang mga naga-invest nga mga that's why gani siling ta maghambal ta guro so 80% sa mga negosyante di sa Pilipinas mga Chinese na kulang na lang gid gani uko paron no pungsod Pilipinas pero dira nagabuhi ang ekonomiya ta, no? Dira nagasanyog man ang ekonomiya ta because ang sining pag-invest sa mga negosyo sa mga Chinese people diri sa pungsod Pilipinas na amo na siya. No, sa tuod laman, no, kung aton gid nga i-review gid tanan kabalikan, no, ano mga repercussions sini, no, anong matuga nga halit sini just in case, no. So pwede man aguro maka-deny kita ti sige no, why kami mamaway sa inyo pero ti mo na respetuhon ta lang kung ano ang mangin resulta sa mga another pagin mga diplomatic protest pero ti pangabayon taman China. Hindi man pag-amuha kabuli ang Pilipinas, no? Kaya kami man sa inog bato sa inyo. Kaya nagasalig lang kami sa amon nga alay. Amo na ang Amerika. So sige, ito aton pa kami. Anthony, every Filipino citizen, we has a big rule, no? May hara kita sang dako nga papel sinidiri, no? Nga ti ipakigbato ang aton. No, man ang akon punto da, no? Kaya di man sila pwede nga ti ibuli ka lang sa amuna kahapos, no? Kay we have the right. We are a sovereign country. Republika kita ya, no? Nga may kaugalingon nga soberenya. Kaya hindi lang matami-tamis ang poderoso man nga pungsod, no? Tinglain pag may iban nga tawo to yung nagapasapol pa to sa presidente sang China. Is that a violation of our constitution? No? Is that a clear violation sa atong constitution nga mga former leaders nato nagabiting to sa leaders sang China? Nga may ara makita presidente ni Subong? So why not nga why ginhimo yan ni former President Rodrigo Duterte nga mangintay-tay sa para nga mag-istorya si Bongbong Marcos, no, kag ang presidente sang China hindi nga siya to yung matubang to. Anong buot silingon siya na? Ano akong insulto na karon? Sa sitting president? Diba? Nakuha nyo man? Ang punto? So kaya si Bongbong kuan mo, no, close sa Amerika mo. Kaysa unas Duterte close sa China, ti daw na taw-tahaw kag na kuan ang isyu, no? Pero ti subong nga presidente, sitting president, close sa US, no? Sa Amerika kay ti balo naman kita sang tatay na to, ang Real McCoy to. Si McCoy, no? Very close gito sa Amerika. That's why nga ti amo man ni ang ginahimo karon sang bata yang nagpungko bilang presidente sang pungsod Pilipinas. So maybe amo man ning isa sa rason. Sang sining nasambit iya nga paggamo naman iwat sang China sa ato. Impunto alas 9 sa agad sa aton sa pagpalagad at agdalugang mapanamdom, iban may isyo sa babalita balikan ta. Pagkatapos gilamang sini.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, Aton nga pagpalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 18 minutos sa kaligad sa takna alas 9 sa aga. Sa aton sa pagparagan sa panatundaran sa Bombo Aray Big Time. Kwanta ang reaksyon sa aton sa mga kapulisan, no? Sa bahin sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang aton sa spokesperson, no? Sa NOCPO, upon sa Bombo Grayson o Baton. Kaya para maangot nato yung balita, no? With regard sa sining pag-okay na sa Department of Health sa legalization sa paggamit sa marijuana, but for medical purposes. Ano mga panumdom dire sa aton nga mga kapulisan? Kaya basi may ibang dire nga naga-celebrate na. Kag nagakuanagid, no? Nagapangalipay nga ti okay na, makapagusto na. Isang tanom sa marijuana. Pero hindi gali, no? So sa lamay sa labton, Japon, kamo sa kasuguan. Kaya ang gamiton naton for medical purposes, i-import naton niya sa ibang nga lugar nga nagagamit na sa sining mga marijuana o cannabis. Sakta, si Bombo Grace sino baton sa Pekalinya. Bombo Grace, sa patrol, please come in. Bombo Bones, para ko nung hindi bala mangin mabudlay in kaso nga maaprobahan na ang paggamit sa marijuana sa medical field o kung mangin medical use na gid sa pungsod Pilipinas dapat laruhon. No, ang paghimo man sang ini nga layi kay actually dugay naman ko lugali.
ini sa Kongreso pero kay balabagan ini sang anay ano naton no Senate President pala nga si Senator Tito Soto Pons kay ti ang ini nga senador man ang nagapangutaban no sa pakigbato wala sa illegal nga droga ang RA 9165 nga ina kag ini siya ang nagpamalapag no amo na nga wala ini pon sa dayon nga mangin lagi during that time kag wala man kuno abi sang research bala nga ang marijuana makabulong gid man just like sa mga masakit pala no cancer ang iban pa nga mga sakit wala pala matuod nga nanginbulong gid siya sa amo na nga mga klase sang sakit pumupons nga ginatun-an man gani isang iban kung bala ini bulong gid man sa cancer o kung sa iban pag mga malala nga mga sakit nga gina-experience man or ginadala sa aton sini nga mga kauturan. So mangin challenge sa ila in kaso pons nga mangin ano na ini mangin layi no nga pwede na kagamit sa marijuana. Subong hindi pa man pero dapat kuno klarohon ang layi para klaro man ang implementation sang aton sini nga mga kapulisan di kung mag okay gid no maaprobahan na nga pwede na siya magamit ang marijuana for medical use di pons ang ila sini nga basa no po according kay Police Captain Jodeces Talobo nga mabag-o man na dira may mabag-o na dira sa Republic Act 9165 no kay ti ang marijuana dira na sa Republic Act 9165 at ginadumilian man nga illegal nga droga nga hindi naton pwede pag-ihukot paggamiton no although nga gamay lang na ang presyo compared pala sa shabu nga medyo dako ang presyo ti illegal man siya sa gahapon so dako inang revision in kaso nga maaprobahan siya for medical use ining marijuana bumopos kasi ang ilan nga pagbantay di dapat nga kung ang lawmakers naton ang paghimo nila sa ining layi no sa mga provisions o kung ano man dira napasulod sa amo na nga layi dapat sa pagbutang na sa pag-implement o kung sa implementation na dapat ining mga law enforcers naman naton ang hindi bala mabudlayan no pons as well as kay kung mag-abusive na bala pons dira na masulod ang problema mo amo na siya no di ang isa ka bagay kung manami siya sa ibang nga bahin o sa ibang nga situation okay man natani pero sa iba naman niya sige na abuso nila amo na masulod na ang pagdakop man no kapag himo bisang lagi kag pagdakop sa mga nagahimo sa malain bukod. Pero po kung tawag for medical purposes ang mga na-diagnose naman ang sini amo man lang na siguro ang maka-avail sini o makakwa sa amo ni para ibulong nila no. Pero galing ta mo na balantayan kay basi bala kon ikawat sa ibanda bala nga may mata nila kag ti mo na kuno nila konsumuhon nila na yang ina nga bulong. Amo gani amo na mga ganalantaw taman dira no in kaso nga maprobahan ining marijuana for medical use pupons pero kung siling sa pagtanom kag pag-manufacture bala no nga ikaw lang gid base no nga wala bala sang pahanugot sa imo dira si budlayan gid pons ang mga kapulisan kung paano bala i-determine kay actually meron kita rin mga plantation sa marijuana nga na accomplish naman through mga operation bala na-accomplish bala nga ma-apprehend ang mga nagapananom sini o kung nagatago sang pagtanom bala bumopol just like abe sa may San Carlos sa may Salvador Benedicto kag sa iban pa kay diri sa Negros Occidental asset naman tani tuod ang maayong duta bala nga nagamit pala naton nga talamnan o pol damo ta diri sining mga prutas o kung mga pananom nga di na natin kailangan mag-import pa, no? Kung di na gahalin. So, ang lain lang dira, kahit ano lang liso, ang ihaboy mo, kung babayaan mo dira sa duta, matuto na siya,
Kaya mo na false ang asset nga turns to disaster man, no? Kasi matubo lang saya mo diri sa aton compared sa iban niya nga mga probinsya nga sakop sang pungsod Pilipinas wopon. Oho, ti klaro man na, no? Ang ginatawag o kung ining cultivation kag manufacturing sang marijuana, hindi na di o ay na di nadala. So minito sa illegal pa na Japon ang marijuana sa aton des Pilipinas, bisa na nga nag-approve na ang DOH nga for medical purposes. Yes, illegal man sa gihapon kay consider sa Japan as illegal drugs, but kung ma-approve man gid totally, imopos may mga himuon na sila nga mga tikang no nga ang makagamit lang sa niya ang mas nagakinahanglan, ang pinaka nagakakinahanglan mo. All right. Yes, so po, sumatiyan naton si Police Captain Jody Catalogo, ang spokesperson sa NOCTO. Medical use of marijuana, compassionate use of medical use of marijuana. Kaya na yun nga topiko sa naman sa Kongreso, but just because nga ang isa diri ma'am ka senator nato nga si Senator Soto, amoy ni ang nagapamalabag sa pag-approve sinika just because according to his claim, the good senator is also the representative ma'am naton sa anti-illegal drugs naton sa UN Convention. Si Senator Soto, siya nang representative naton. So gin-identify gid sa pang US nga ang marijuana has no medical effect, meaning wala sang bulong sa ini based on the research nga wala isang bulong just because gina-consider sa Republic Act 9165 na marijuana because it alters the feeling or attitude or affects the behavior sa aton nga gagamit. That's why i-consider siya na sa aton. Though it's organic, but yet may gingamit na siya nga nag-apekto sa pamitaron ng tao. Sila sa mga coca plants, sa mga naton, iba nga mga source ng mga organic source of illegal drugs naton. Ang ato di ba sa PNP, it could be another test now sa implementation sa Republic Act 9165. So kung i-approve ni ma'am, dapat may revision also sa Republic Act 9165. Yes. And then the containment also dapat ang ato ginalantaw sila dapat na specific place kundi na dapat i-tawag sina i-apply as a medical use. So dapat sa institution, sa clinic o sa hospital amo nato ginalantaw. Kay kung it could go out the street maabuso ini mga mambuso ang lagi over. So kung lang laman ng guidance sa national ma'am sa amon, so its implementation dapat siguro may specific din ma'am. Kasi kung ano ang order sa higher office, implementing so what is the law, at i-implement naman sa Philippine National Police. But ang aton ginapangamoy could be somehow, it could be done in a specific place, the hospital or clinic, pag-implement natin. Anyway, ang ma-adjust man lang kami ma'am sa amon yung gina-implement kala especially sa Republic Act 9165. But sir, anong na-foresee mo when it comes sa pag-gauge sa inyo being mangin performance kay budlay ni siya bantayan sir kung ma-approve kay hambal nga hindi man siya pwede nga ma-manufacture kadra or magtanom-tanom kabala sir, paano mo na-foresee sir mabudlayan gid ka muna sa pagbantay o kung hindi man gid? Exactly, ma'am, kaya problema na kita sa natawag na marijuana plantation. Recently we are able to approve at the same time arrest sa Negros Occidental, may ara kita mga previous cases dili nga natakpan nato nga tanom sa marijuana. It could be somehow this is also a test and challenge of monitoring. Now some point kung may basigan ang tao. So hopefully the IRR would also step up at the same time so the agency led by the Philippine National Police would also have his own comment to the operations kasi mabudlayan kita man pumalayin na nag-support sa paggamit sa marijuana. Hopefully akin mga tumato nga pangamuyo, hopefully there will be a specific place where hindi natin i-administer ang medical use of marijuana. And then somehow ang monitoring natin, it will be a challenge later on. Sa mga bagay-bagay along the way, come across, hopefully may ma-address natin yung mga lawmakers na especially sa paggamit sa marijuana. And I think the good Senator Soto would also have his own comment regarding sa pag-approve sa marijuana for the medical use. Oo, kay diri sa aton sa Philippines, amo man ang isa ka factor nga hindi siya ma-approve kay it is difficult to safeguard bala sir. Oo, kaya wala man kita sa wala kita sa natawag sa
practical research regarding sa nada. All the while, gina-consider lang yung marijuana as illegal drugs in such a way. Ako na nga ito binalantaw si nada. Hopefully, may clear nga mga implementation na reforming regarding sa ator na hindi mapektahan ng ator operation in anti-illegal drugs. Oo. But sir, kamusta ang monitoring sa bilog nga province ang mga nag-engage sa pagtanom sa marijuana na ubos na nato no kung may era pag na-monitor? Hopefully, ma'am, kasi ang aton, ma'am, first place, ma'am, we have to accept nga ang Negros Occidental with a vast ecosystem and very healthy. Sa kanina po, mo lang di mamang liso sa nga, ma'am, sang ini nga isa ka bagay o sa ka plant matubo sa just because nga ka-healthy sa ating environment. So the diverse ecosystem of Negros Occidental compared to other countries or other provinces that would be some more suitable sa pagtanom sa mga illegal nga plant mga plant like marijuana. But yet ang atong monitoring is also proceeded sa mga previous nato nga mga accomplishment that we're able to uprooted at the same time file naman natin kaso itong mga tao na nakapadato nga tanam sa marijuana. Okay. Lastly, sir, ano ang mahatag tang mensahe sa itong mga kauturan in relation to this marijuana nga for medicinal use kung maaprobahan siya, sir, totally sa Philippines? The word medical use is sa mga tao lang ang nag-undergone sa medical treatment. Hindi natin pag-abusuhan sa kabagay, especially kaya tanan man nga bagay nag-cause ito its effect kung ginaabuso nato ng natural effect and natural use ni. Sa mga bagay-bagay man, usually kung may abuse na that may problema na ta. Meaning pag naginabuso na ang certain cases, may ara nga reflected laws on that. So especially sa paggamit sa marijuana. And sa while kabay pa, nga it will not also hampered our implementation through anti-ethical drugs. Alright. Gumapons. Oo. Tiyato mga kapulisan, nagasunod man na sila kung ano ang ara sa lagi. Pons. As long as dapat tapi ang aton sining lagi maayo man bala. No, klaro man kay para sila budlayan mo pons. Di okay. So muna na. At least klaro naman naton panumdum, no? Bobo Grace, nga ti ang kapulisan taya, hindi na dyan pumuntag ka panakop sa inyo kung makitaan nga nag-cultivate ka mo da? Kag nagagamit, selling, buying, using? Tika mo na sections ang RE 9165. No? Review lang bala. Hindi kayo tungod nga hindi ka pulis, hindi ka na maglantaw sa ladang magbasa. No? Alright. Yes. Sige. So, kuan ko din, retrieve ko din, last 2016. Pasang time ini pagpungko ng former President Duterte, ang mga move, no? Ang illegalize ang ining marijuana, no? That's why may mga pamalabag. So, munang rason gati why ni den pangpasar, Bombo Grace? Yes, bumapons. Actually, damo na sa mga may nagadigit-debate, bala? Sa mga pilahan. Subong niya, ang isa sa mga senador, no? Number 1 yung senator naton last election, Bad Boy Bla, Robin Hood, no? Siya nang nagaduso nga sa legalization sa marijuana, di? Yes, kay nakitaan gid sang siguro mo advantage pero pilion lang gid. Sige. Yes, everything in moderation kuno Alright. Yes, so po sa mga malita nga nagikan sa NOC po ni si Bobo Grace in Lubaton para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bobo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Grace Lubaton, nagikan sa NOC po. Ang reaksyon sa aton sining mga kapulisan regarding sa sining plano, no? Sa DOS nga illegalize sa paggamit sa marijuana for medical purposes. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Balikan naton iban nga mabanita, mga informasyon, mayroon pa kita sponsor Black Time, no? Dari sa ato sa ringa palatuntunan, pagkatapos gidamang sining. Mensahe nagikan kay Inday Franz Gasataya sang Barangay Mansidingan, Bacolod City. Luyag naton i-congratulate ang tanan nga participants and winners nga Bacolod non kag taga Negros nga nangin representante naton sa Palarong Pambansa 2023. Ini si Inday Franz Gasataya kag kaupod kay Congressman Greg Gasataya kami nagapalabot sang amon nga suporta sa aton nga mga athletes kag sa aspeto sang sports tungod nga nakita naton nga tuman ka importante ang sports hindi lang sa pamatanon kundi para man sa tanan. Madamo gid nga salamat kag we are proud of you.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga uno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Kada 5 minutos sa kaligid sa takna alas sa Jasaga lang alang nato sa Ligat Sampo, Miyerkules subong edisyon, pet sa 9. Kita sabay sa bulan sa Agosto tuig 2023. Standby na sa mamatahom nga mga drama. Ini si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa papura pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Pagluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga gut diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Ma'am, sa una ko nga hatag. 1,000 pesos. Ikaduha. 2,000 pesos. Ikatatlo. 3,000 pesos. Ikaapat. 4,000 pesos. Okay, nabato na ni ma'am ang iya premyo. 4,000 pesos. Ako galing si Maria P. Villarta sang Barangay Tansa, Ibi, Magaluna. Og sang 4,000 pesos. Sa ikaduha nga weekly draw. Sang swerte sa palengke promo 2023. Akong purchase, snore. Ang 4,000 pesos, ibakal ko ni Mintina. Ibakal ko man sang kakulangan namon sa amon sulod balay. Yani, gina-imbitar ko man ang mga taga Barangay Tansa nga mag-intra man sa promo sang Bombo Radio kag Star FM. Salamat gid sa Bombo Radio kag Star FM sa pagdaog ko sa inyong promo. Basta Radio Bombo number 1. Star FM is all for you. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro,
o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siri nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sa aton pag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hinali lang nagtupa ang mabaskog na ulan. Nabatian ko kayo na sa balita sa radyo na may masulod nga bagyo diri sa aton. Initapson ko mga sangas ang pahaw ang ara sa likod sa aton balay. Ni nagsulod ng bagyo subong nga gabi. Amo matuod. Hindi gid man tama ka baskog sang ulan. Apang grabe ka baskog sang hangin. Bata. Ba? Nakabugtaw si baby? Aanay ka ha? Kay pasusuhon ko siya. Baby, hipos na ha? Hipos na. Nay, nga nagasagad hibi si baby haw? Basi ginagutom siya. Busog siya anak. Apang ambot ko nga hindi siya maguntat sa paghibi ah. Basi sakit iya tiyan? Nabanyusan ko na gani. Hala, Nay, kapaskog sa hangin. Natlo ko, Nay. Manaog na nay ako. Bah, Melchor, anong buhatan mo? Pantingan kong balay. Diyos ko, hindi ba kami pagbabayi ay? Hindi man. Hala, ituduhan pagit gani hibi ni baby na yun. Baby, anak, naano ka man? Ano yung nanggahod, Nay? Sangain na sang kahoy na nagalambot sa aton nga atop. Kung huypon sa mabaskog nga hangin, anak. Dugin tapas man ni tatay ang mga sanga kaina na nagaluy-luy sa atop, Nay. Anak, baby, hipos na ay. Hipos na. Hindi ka na maghibi. Busog ka man ah. Malaman ang lampin mo. Nga naghibi ka pa haw? Nga anak. Inhampas-hampas ang sangas ang kahoy na ito. Dogubo niya. Apang ano pa nga sangang madapat dira kay inpang utod ko ng kutob sang makalambot sa atong balay. Tay, pasilo pa ron sa hangin na nato-natok. Ano ka ba na? Kung hindi ka gani maguntat,
At doon ko nakita ang bilog mga puno. Tay, sinong ginakigan mo? Nak, kali ka. Dito kita sa kwarto. Ibutang ko ani si baby. Kaya nakapoy na ako sa dayan-dayan sa iya eh. Dali na. Ay balo ako na may nag-aistar nga paglugar sa dako ang puno sa kahoy sa kilid sa balay. Hindi na mo sila makita. Kapag nagapabatyag sila sa amin. Wala man sila sa ginahimo nga malayan sa amin. Ganun nga ginapawalaan ko lang. Kung daw maubos ng pasensya ko sa nagkakatabo nga ini Kita mo gid lang ho. Pare mo ay ang akong binangon. Wow, ang kubla. Are. Hoy! Ano gid ba ang gusto mo? Ha? Ay, Melchor! Papayin na lang! Matapos kinini! Sige! Magwa ka! Magpakita ka sa akon! Melchor! Palihog! Tama na nga ay! Hindi ah! Naanad na lang ni sila. Wala kita sa malayan nga ginabuhat sa ila. Kapag ginaistorbo nila kita. Anay kabla kay magwa ako. Tay! Ay! Melchor! Ano to? Katingin! Ano na, Tay? Ay! Nagkahuyog ang balay! Ano ba? Ay! Wala na. Wala na ako sa nabatian nga gahod. Naghipos na si baby, Tay! Kagula naman sa nagagahod sa aton atop! Ano ba na natabo? Bisan nung mabaskog nga ulan, wala na. Naglinaw ng palibot. Apang hindi ako magsalig. Basi kung makibot lang kami karon. Kung hindi kami makapangaman. Hindi ako magtulog. Mabantay ako hasta mag-aga. Aga na. Masanag na sagwa. Nagkakatulog pang mag-iloy. Kaya si baby, wala na ako makabati nga nag-ibi siya rin sang nagtawhay ang palibot. Magwaabi ako. Wala ko sa makita bisan ano. Abang matag nga nabatian namon ang paglinagapok diri sa likod sang balay. Pre, naano ka kagabi man? Sinong kontra mo? Si Pripunsing. Pre, wala bala ka mo sang nabatian nga gahod kagabi? Ha? Gahod? Wala man? Hindi ba nga kabaskog sa hangin kag ulan kagabi?
Amo sining natabo, pre. Palambatinan mo lang to siguro, pre, ah. Wala gid ka mo sang nabatian? Pre, barbed wire lang ang ulot naton. Imposible nga hindi ko mabatian ang ginasiling mo kung may ara gid man. Paano natabo? Ang sulo ko lang nga nabatian, amo ang pagsinggitan mo. Kag aki ka katama. Abi ko gani anay kung nakainom ka, kag nagmaoy kay imo ya. Animal. Doon nasalaan pa ako sa nga nagbuang. Ano? Oo. Amoy nang siling ni Preponsing. Kag hindi lang ina. Nagsaka ako sa aton na top kag nagpangusisa, hindi bala? Apang wala ako sa nakita bisan jutay lang nga gintugas ang natabo kagabi. Wala sang lastro ang aton atop. Bay, ano ba lang buot silingon sini? May nagalahog bala sa aton? Nakahibalo na ako sang dapat kong abuhaton. Ano, Melchor? Makikita ko kay Lolo Simeon ang manugbulong diri sa aton lugar. Natublag ninyo ang ila pagpahuway. Gani nagpabatsyag sila sa inyo. Lolo Simeon? Ano ba lang ginbuhat ninyo kagabi? Nga nagtugas ang gahod? Wala, lo. Sa nadumduman ko lang, nagsagad sang hibi ang amon bagong tao nga lapsag. Wala untat ang ihibi. Kag wala namon mahibalaan kung anong kabangdanan. Kag may isa sila nga nasawayan. Ano inalo? May gintandog kamo nga bahin sang ila puloyan. Kabangdanan nga naakig sila. Ano? Ano nga puloyan? May gintapas kangas-angasang kahoy nga mo ang ila ginaistaran. Gusto. Nakadumdum na ako. Ginpang tapas kong mga sangasang dako nga puno sang kahoy sa kilid sang amon balay. Uy. Kabahin na to sang ila puloyan. Lolo Simeon? Kag sa wala pa sila nakahimo sang tikang. Agod magbalos sa inyo. Maghulag ka na. Kinahanglan mo nga magpangayo sang pasaylo sa ila. Buligan ko ikaw, Melchor. Magpamati ka. Amo sini ang buhaton naton. Hala? Nay? Tay? Tulo ka bala ninyong dako nga puno sang paho, ho? Ba? Melchor? Nakita mo ba lang nakita ko? Oo.
Hindi ko na makita ang agis ang tinapsan ko. Sa baylo, ang makita ko lang, amo ang paglambo sa mga dahon. Daw kasubong ba lang wala sa natabo? Busilingon, ginpasaylo nila ako sa ginbuhat ko. Kag tumanon kong ginsiling ko kay Lolo Simeon. Nga bisan anong matabo, hindi naton paghilabtan ang dako nga puno sang paho. Kung ini naton gusto, nga mabutang ang kabuhi naton sa katalagman, hindi kita maghimo sang butang nga makaistorbo sa ila malino nga pagpangabuhi. Bisan magkatuhay ang aton kalibutan. Magabiang, di natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod maninis. Sa mga kabyanan, kuha na natin ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ini may kang tanan si isa ka
ang report nga nabato nato ni daw ginharas ang police station sa Calatrava. Sa piyakilya Bumbo Grace Lynn Lubaton. Please come in. Bumbo Grace. Okay. Sige, kaya nga nabato naton nga report ng police station kuno ginharas sa mga armado. Sa piyakilya Bumbo Grace Lynn Lubaton. Please come in. Bomodan mera sang nagluntad nga ambush sa bahin sang Banwasang Calatrava kag ang mga kapulisan naton didto amo ang mga victim no og kun ang ilang mga kapulisan sang Calatrava nga responding team bala kay may ara sang enkwentro sa information nga nakuha naton may enkwentro didto nga natabo kag ini sila ma-respond tani di kaso gin ambush man sila kag still going on ang firefight Bomodan dito sa barangay minapasok sa Banwasang Calatrava. Bumbo Grace. So bali ambush gili ni sa mga katapo sa Calatrava PNP. Yes, Bomodan kay ambal. Yes, ang hambal ni Police Captain Jodeses Catalogo may ara kuno enkwentro no sa bahin abis ang mga kasudlan naton kag sa iya ka mga NPA sa side nila kag ti ma-respond ni kuno ang unit sang Calatrava Municipal Police Station kaso kay ti tangga pakadto siguro sa area mayara sang ambush or gin-ambush sila Bomodan no sa barangay pinapasok ni na sakop ang area sang pag-ambush Bomodan sa ila. Okay. Paano ang initial nga report subong gikan sa minapasok, ano may napatay? So, Bomodan, sa ibang nga detalye, wala pa sang may information nga mera sang napilasan o kung napatay Bomodan sa amo nga pag-ambush kay hindi mo matawagan subong ang Calatrava Municipal Police Station pati ng ilang hepe kay siguro kadto or nagkadto sila sa area para magbulig dito o mag-respond kay tapos na-alarm naman naton ang sa Toboso nga mga kapulisan San Carlos kag awaman ang Regional Mobile Force Battalion sang NOCPO or NOC PMFC Bomodan nga Mobile Force Company Bomodan. Okay, sige. Yes. So Bomodan, naman yung Bombo Flash Report. Ini si Bombo Grace, Lubaton Paras #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bantayan karon mga kabyanan sa palatuntunan bumbuhanay sa udto ang dugang nga detalye sa sining ambush nga nagaluntad dito sa may barangay Minapasok, Banwasang Calatrava. Do ang mga katapusan nga Calatrava PNP Station ang gin-ambush ini mga kabyanan. 46 minutos sa nakaligat sa tagnang alas 10. Pagabalik kita sa aton matahom nga drama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan,
Ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa isa man naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Bien. May nobya siya nga tawgo lang naton kay Helen. Si Bien, malumi nga sahay isang lalaki, gani madamo ang nagaduwa-duwa sa iya matuod nga pagkatawo. May nagasiling nga silahis siya. Kag iya gawi, nadala niya tubtob mo nagsoltero siya. Kag tungod sini, apektadong pagpangaluyag niya sa mga babayi. Isa ka adlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Bien, nga iyagin pasakop, kagaton manatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Para lang sa inyo. Life goes on, I know I will love someone new someday. Bien, I'm sorry. Apang hindi ang pareho mo. Ang gusto ko nga mangin nobyo. Wala man ko sa bisyo, Bambi. May man ang record ko. Anong nalainan mo sa ako now? Ang gusto ko gani, macho. Mabukod man ang lawas ko. Ay, kung mag-updanay kita, do pareho lang kita nga babayi. Man kahinhin niya sa imo. Nagaduda ka nga basi kung agi ako? Amo bala? Wala ako nagambas ang amo sina. Ate, okay lang. Hindi ko'y ka mapilit. Kung hindi mo gid ako mabaton, Bambi. Busted ka naman, Parts? Amo lang kagwapo mo. Daw agi ako sa panulok nila, Parts eh. Sa pangulag mo kag sa panghambal, maduwa-duwagin man ang mga tao sa imo eh. No offense lang ha. Anong dapat ko nga baton, Parts man? Para magbati sila nga lalaki gid ako. Upod bala pirmi sa akon. Tudluan ta kasang buhaton mo. Kulukad to kasamo sini nga klase sang lugar. Masyat-syat kagamay, dulo diskarte sa mga chicks day. Pagdo hindi ni Mayo, Patsaw? Para lang pala nga makasiling ang mga lalaki nga makakita sa imo nga maayo ka man gali magdiskarte. Kung makita kanila, basi kung makakumbinsi pa sila nga lalaki kagidya. Kinanglan ka pagagaling mo ni Pats? Damo kita sang schoolmates driven. Tulukad lang palibot mo.
Basi kung dire mo pa makilalang prinsesa mo. Dugalingin ulo ko, ha? Maigda ko. Kanami nagitulog ba? Kabudlay man na sa problema ko man. Kailangan gilibat siya kun. Kung duwa-duhaan ka sang pariyo mo sang pagkatao mo. Abang hindi lang ako mag-give up, ha? Sa pilakad daw, may maluyagid siguro nga babae sa akon. May haragid. Ben, ginapakilala ko gali si Imo si Helen. Schoolmate naman siya. Sa iba lang galing nga department. Hi, Ben! Hello, Helen. Can we play? Kwan? Hindi pa kayo kumayo magambang bilyar? Nagatuon pa lang ko. Tudluan ta ka Don't worry. Ha? Ara man ang gali. Ate Parts, itugyan ta kanay kay Helen, ha? Ate, sige. Sige, Parts. Kalayo pagli sa ginabantayan mo, Sanjit. Dito pa sonan. Pero anad naman ako Problema lang ko nagaulan. Len, okay lang si mo kung idulong ta kasi niyo? Ha? Ako lang mapliti. Sure Yodi, ha? Close na sila ni Helen ba? Panugod pala ni Pats, ha? Kabaytani nga ni matakan si Helen sa akon ba? Nakita kong komportable gid kayo si Helen sa pag-upod sa imo. Hindi siguro siyang tipo sa babae, nga nag-adjust dayon siya sa katao. Kaganti sa magusga, ginakilala na niya ini sa Mayo. Doon nag-close kami ni Helen ba? Sige lang ang matamatong ko lang ini. Pero ano na lang naman, basi pala kung pareso sa ibang mga babae, pero hindi. Ipakita ko sa iya nga lalaking lalaki ako. Nakita mo ba lang picture nga rin sa wallet ko? Aring lalaki nga ini, Abe? Ayo, sino ni siya? Si Arnold. Ang lalaki nga ginabuangan ko sadto.
Apang matapos niya makuha ang pinaka-importante nga bagay sa akon, gintalikda na niya ako. Ginbasura lang niya dayon ako. Anong mo silingon, Len? Ben, I'm not a virgin anymore. I'm sorry, ha. I'm sorry, Helen. Kung ano man ang natabo sa imo. Don't be sorry, Ben. Nagabangon na ako subong. Kagabi mo, nagapasalamat ako kay nakilala ko ikaw. May pautwasan ako sang kalain sang buot ko. Ari lang ko, ha. Ari lang ko basta kinanglan mo ako, Helen. Ari lang ako. May masakit kalingay nagihan si Helen. Parang nga nakabalakan ko. Basibla ko may tuyo sang magbalo sa mga lalaki, ho. Kag akong iya mabiktima. Kinanglan ko gigaling maghalong. Hindi ko pag-iubos sa iyang tanan kong atensyon. Hindi. Hi, Ben. Wala ka klase? Oo. Absent ang maestra namon mo. Timing gid eh. Wala man kami klase mo. O ti ano? Tanaw ta sini? Sige. Hindi ka magproblema ah. Sagot ta ka. Kuan Helen, nang... Ay, hindi na bala magbalibad. Lakata ah. Matanaw tiya sini. Ate, sige. Maupod ako. Di karaniwan ang sakit ng anak mo. Sampayan ay. Hindi masyadong madrama. Ang anak mo ay may ang kamot ni Helen. syndrome. Nagalakat ang kamot niya, ho. Nagalakat ini sa kundi niya bahay niya parte sang lawas ko. Electromagnetic hypersensitivity. In short, Kag-resibir sa babae niya ini. tablets, and laptops. Pero higit sa lahat, Okay ka lang, Ben? Importante gumaling ka. Kun? Dito walang stress. Oo, wala rin signal. Okay na ako, Len. Paano kami ninyo? Ben, pwede ba ako nga makakupo sa imo? Natugnawan ako eh. Ate, sige. Ikaw ang bahala. mas din naman siya ni Kuya. Ay, salamat. Nakapainit-init na ako. Ano naman? Lunod palang init ang lawas ko ba? Babae na nagapangangkat sa imo, ginpawalaan mo lang? Pats, kabalo ka gid sa ako niya. Di ko yung tipos ng lalaki nga maka-take advantage sa kahuyang sa mga babae. Wala man kuya nagasiling nga amo sina. Ang buot kuya silingon,
mapamatudaan mo na kung tani sa iya nga isa kagid katunay nga lalaki. Kagano dayon na matabo, Parts? Ay, hina kagid yapon sa diskarte ya, Parts! Naluyag ako kay Helen. Kag hindi ako gusto nga matula sa sakon. Apang basi kung ginapaluyag lang niya ako. Pagkatapos, bayaan mo lang niya ako sa ulihi. Oh, nahadlok ako. Ano ba lang mayo ko sa nangabuhaton man? Ano? Ben, nga nagalikaw ka sa akon, haw. Akig ka? Kwan, Helen, medyo masako ako subong eh. Sorry ha, kung wala na ako makapalapit dito sa bilyaran. Bah, dinuyatan niya ako sa kamot. Ari naman siya ho. Ginatintar niya ako. Ben, do you still like me? Helen? Handa akong ihatag sa imo ang tanan. Helen? Anong bot mo silingon? Ben, nabatyagan ko. May pagtamod ka sa akon. Nabatyagan ko man nga ginaduha-duhaan mo ako. Nga tungod sa mga inagihan ko sadto. Nga basi kung mabalos ako sa mga lalaki. Kag ikaw ang una nga timalusan ko. Nabatsagan mo ina? Ben, wala kasang dapat nga ikabala ka. Tungod, kinahigugma ko man ikaw. Oh. Nagadayaw ako sa pagkalalaki mo, Ben. Oh. Hindi ka parehos ang ibang dira nga nagapangalit. Helen? Makapila ka bisis ko ikaw nga gintilawan nga tintaron. Apang mabakod ka. Ginahalungan mo ginsang maayo ang dignidad naton nga duha. Ikaw ang lalaki nga may prinsipyo. Ikaw ang lalaki nga dugay ko na nga ginapangita, Ben. Helen? Ay, please, trust me. Helen? Matuod bala? Helen, salamat. Salamat, gid. Kag nagapangako ako. Ginapangako ko sa imo. Nga para lang ako sa imo. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Bien, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Para lang sa imo. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday, somewhere.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga pagpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibin man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibi man ang anghel. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Tito Andoy, may asawa ka na bala? Asawa? Aba, wala pa sa ni Boy. Sili ni Mami, basi may asawa ka na. Kani, hindi na pwede nga ikaw ang akon mangin daddy. Wala ako sang asawa. Kaga isiling mo na kay Mami mo ha. Nga wala ako sang asawa. Kag nagapangita baga ni ako sa babae nga gusto ko nga mangin asawa ko. Wala ka nakabutig, Tito Andoy? Wala ako nagabutig sa ni Boy. Matuod lang akong ginasiling. Isiling mo na kay Mami mo ha. Ate oo, Tito Andoy isiling ko na kay Mami Hindi ako makatulog. Siguro, natamaan ako sa pag-inom sang kape. Kag si Shalimar, wala diri. Nag-attend naman sa party sang amiga niya. Ani ka bala? Tawgon ko si Minya. Hindi madula sa akon kaisipan ang baraha nga ginahampang niya. Siling niya, ginapakot niyang kaugalingon niya. Mapapakot man ako.
Tawag mo kuno ako, Daybel? Hindi ako makatulog. Luyag ko nga malingaw ako. Hasta nga tuyhon ako. Kuha atong baraha mo. Kagpakta kung anong matabo sa palaabuton ko. Ha? Ay, kuan, Daybel? Basi, hindi maayong pagpakot ko sa imo kag maakig ka? Aba, hindi. Hindi ako maakig. Gusto ko lang nga may kalingawan ako. Wala akong ginatuyo eh. Ate, sige, day kuhaon kong akon nga baraha. Ari ang akon baraha, Daybel. Sugura na nato ang papakot sa imo. Sige. Sugurin na. Balasahon ko anay, day Sige. Ari na. Natapos ko na balasa. Katanay, day. Sige. Ara na, dakat na. Day, basta ang ara lang sa baraha basahon ko, ha? Kagdasun, hindi ko ya ansyano magpakot. Parehos ang akon nga lula. Pagusto ka lang kung anong basahon mo sa imo baraha. Wala man ako nagapati sina eh. Luyag ko lang nga malingaw. Sige. Hatagan ko ikaw sang 7 ka card, ha? Ari, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arang sa imo. Kag ako naman, makuha naman ako sang 7. Ari man ang sa akon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ara na. Unahon ko sa pagbasang imo baraha, day. Abi. Ay, aba. Dopi, man ang minya nga ini ko nagbasa sang baraha, ho? Ginakuha man niya ang 7 ka card na ginbasa. Ote, anong nabasahan mo dira, minya? Dali lang, day. Ginasugpon ko pang ginapakita sang baraha nga ini. Anong makita mo dira? Kabalo ka, day. May mga numero ini. Kag may katumbas nga meaning. Ginataod-taod ko pa, day, Ote, nataod-taod mo na? Oo, day. Hindi man ni amo. Hindi ko na lang siguro pag-isugid si imo, day, Daw hindi man ako makapati sini. Nga, anong ara dira minya? Day. Nabutang dire nga ikaw kuno may apo na. Ano? May apo na ako?
Oo, day. May apo ka na. Amuin ang ginasugid sa baraha. Pero, hindi man ako magpati, day. Kay wala ka man sang apo. Pero, base sa future, day, Base kung makapamana si Inday Salimar. Kag makabata siya. Di, kundi, may apo ka na? Husto ka. Kay kalabanan, sa future gimana ginasugod sang barahay. Amo giday. Te, ano day? Okay lang? Kung mag-abot ang apo mo, batunon mo siya? Hindi. Ay, huuman. Sa ano ka abi makaapo? Kay ti, wala ka man sang umagad mo. Sige na. Padayon ang pagpakot para nga malingaw ako. Hasta nga tuyhon ako. Oo, day Pero dali lang, day Kay balasahon ko liwat ang barahang Ay, abaw. Nalingaw gid si Inday Bel sang akon nga pagpakot sa iya ho. Ang matuod, hindi man gani ako makaibalo magbasa sang numero nga ginasugid sa baraha nga ini. Ang ginasugid kuya sa iya, lunsay matuod. Nga may apo na siya. May anak si Inday Salimar, kagin pahaboy niya sa akon. Pero gindala ko kay Inday Kari. Kag subong, dako ng bata nga ato. Kaginatawag na kay Sunny Boy. Tito Andoy, hindi git si Mami sa imo. Nga ako no, Sunny Boy? Hindi git siya magpati nga wala ka sang asawa. Kagason, basi may nobya ka pagid ko no? Aba, wala. Wala ako sang asawa, kag wala man ako sang nobya. Isiling mo na sa iya, ha? Hindi gani siya magpati. Kuna mo, hindi na ako magkadto diri Ngahaw? Hindi siya magpati sa akon Siguro nagadumdum gid siya nga nagabutig ako. Kag siguro, hindi na siya maluyag nga makita ako. Ganin din na ako magkadto diri sa inyo Hindi ka na magkadto diri. Masubuhan gid ako sina Tito Andoy Amo man ako, Sunny Boy. Pero hindi ka magbalibog Baklang kumangyapon ikaw sa bike. Hindi na kinanglan. Ha? Nga man? Wala naman sa may matudlo sa akon. Kay ti, hindi ka naman magbalik di. Kung batunon na ako ni Mami mo bilang bago mo nga daddy, mabalik ako diri. Kagdason, hindi na kita magbulagay. Kag kung magdako ka na, baklan ko ikaw sang eroplano. Hidlawon gid ko sinisimo, Tito Andoy. Din ka makadto kung magaling ka di, Tito Andoy. Makadto ako sa lain nga lugar. Mangita ko sa trabaho. Para ibakal ko sang matahom nga bike para sa imo. Tito Andoy, hindi ka lang bala magaling. Basi kung magpasugot man si Mami nga ikaw na mangin daddy ko, hindi ka na lang bala magaling.
Kay makita ay makita gyapon dito sa kalubihan. Abi ko anay kung nalipat ka na sa party sa kalubihan. Hindi ko ya malipat. Natultulan ko dito ya. Halin sa school, lakton ko lang ang dalan. Dason, maliko ko sa wala. Dason, makita ko na ang kalubihan nga nagatumpok. Dito ako makadto, kay ara kamanda mo. Kung malakat na ako, kag hindi na ako makabalik, panumdumon mo lang ha. Nga hindi ko ikaw malimtan sa ni Boy. Kapalangga ko ikaw. Kamu ni mami mo. Kaya kung hindi mo na ako makita, magpakabuot ka gihapon ha? Aya, inlaon ko si mo, Tito Andoy. Amo man ako sa ni Boy. Sige ha. Goodbye. Goodbye sa ni Boy. Goodbye, Tito Andoy. Aya, ato na si Tito Andoy. Hindi ko na siya makita. Hindi na. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kun kaisa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune